Ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Oras sa DYFM Bombo Radio Iloilo Philippine Standard Time, 46 minutos, makaligad sa takna. Alas 4 sa aga. Welcome sa Bombo Report sa first edition. Biyernes, petsa 6 sa bulan sang Pebrero, 2026. Hindi magkalipata sa pagpangamuyo pagpasalamat sa ining bago naman sa ining adlaw ginhatag sa aton sang kaitasan. Sa mga headlines, ang panay nagapabilin sa signal number 1 bangod sang Bagyo Basyang. Di may pilasin ni ka mga lugar sa Gapon no, nagapabilin sa signal number 1 diri sa may Western Visayas kag signal number 2 naman dito sa may northern part sang Mindanao. Di ang latest gani sa karon nga monitoring no nga naglandfall no ining bagyo dito sa may bahin karon sang Agusan del Norte. Diri sa aton sa nga pangalagad kag may pilaman sa ka mga lugar dito sa may northern part no sang Mindanao ang ginbaha naman kasukadungan sining pag-igo sang nasambit sining bagyo dito sa may Iligan. Baw grabe man ang mga salakyan todo mga traktarak lang nagalinutaw no kasunod sining mamunog sining pagbukbo sa ulan. Ibalon tani karon ang dugang sini nga mga update diri sa aton sini nga pagpangalagad. May kantanan sini ang klase sa tanan sini nga level pampubliko kon pribado suspendido diri subong sa may syudad. Subot sa lingon wala sang klase. Lakip man ang probinsya sang Iloilo, pila ka mga kabanuhana no ang nagdeklarar man sang class suspension kasunod sining epekto no sang Bagyo Basyang. I-plastar tani karon na kung ano nga mga lugar karon ang may ara sa class suspension subong adlaw. Hibalon tabi karon sitwasyon diri sa palibot sang syudad upod si Bombo Brian Gonzales kag pila sini ka mga residente ho kung kamusta ang ila sini nga kahimtangan na ilabinigid kon may mga ara na sang mga ginpang evacuate. Diri sa aton sini nga pagpangalagad check tani karon no ang sitwasyon man kag makatinguha man kita no makapakigangot karon sa Pag-asa Iloilo. 49 minutos makaligad sa takna alas 4 sa aga as of the latest heading again issue 2 AM nga Tropical Cyclone Bulletin number 14 no sang Pag-asa sa aton sa nga pagpangalagad ti na monitor nga nagalandfall ini dito sa may Agusan del Norte. Sa aton sa nga pagpangalagad ang sentro sang bagyo ang ara sa may Cabadbaran City, Agusan del Norte. No, nga may maximum sustained winds nga nagadangat sa 65 km per hour malapit sa sentro kag may pagbadlo sining nga nagadangat sa 90 km per hour. No? Ang iya sining hulag west northwest no subot sa lingon nagapawala nga nagapasaka no sa aton sining nga mga kabombo. May mga lugar na naging paidalom sa signal number 2 sa Visayas amo ni ang southern portion sang Leyte kay balamuti ang Leyte ni do masamigid ni basta ko ng bagyo halin di sa may eastern part no sa aton sa nga mga kabumbo ang bahin sang southern portion sang Cebu, Bohol, sa aton sa nga tagpalamati kag tumananaw ang parte sang San Fernando, Siquijor, Negros Oriental, ang Negros Oriental kag Negros Occidental kahapon signal number 1 pa lang no. Subot silingon samtang nagaparapit kali nagataas ang tsansa sini nga ma-change man ang kategory halin sa signal number 1 masaka sa signal number 2. Sa idalom sa Negros Occidental amuning kandoni
City of Sipalay, Ilog, City of Kabangkalan, Kawayan, Hinubaan, City of Maymaylan, Binalbagan, Isabela, Moises Padilla, La Castellana, Valladolid, Pulo Pandan, La Carlota, San Enrique, Pontevedra, kag sa bahin sa Hinigaran. Na? So, lakip man sa signal number 2 ang southern portion sa Dinagat Islands, sa aton sa mga kabumbo, San Miguel, Carmen, Agusan del Norte, no, mo to kinang na mention naton nga dito to naglandfall na sa aton sa karon nga pangalagad ang eastern portion sa Misamis Occidental, kag ang Iligan City, no, mo to ang sa may Iligan binaha na tuya. No, pakita tabla ko na no sitwasyon dito sa Iligan kasunod sining epekto sa Bagyo Basyang. Ang tropical cyclone wind signal number 1 gin raise man sa pila ka bahin sang Luzon. No, bitaga ni Mindanao kag Visayas lang subot silingon lapad gani ni sakop yaho. No, ang maghambal nga signal number 1 ang range sang wind, no, ang speed yabla nagadangat sa 39 to 61 km per hour sa aton sa nga mga kabombo. Ti ang sa Luzon na dalom-dalom na nga porsyon, no, ang southern portion sang occidental Mindoro, Romblon, northern portion sang Palawan, sa aton sa nga mga kabombo. Diri sa may Visayas, amo ni ang gina-raise karon sa signal number 1 ang eastern portion sa Samar, Giwan, Salcedo, Mercedes, ang portion sang southern Samar, sa aton sa nga mga kabombo, Biliran, Leyte, nabilin sila nga bahin sa southern Leyte, nabilin sila nga bahin sang Cebu, ang nabilin nga bahin sa Negros Occidental, Guimaras, Iloilo, Capiz, Aklan, kag Antique. Subot silingon tanan gid nga lugar sa Panay ang sakop sa niya, no? Ang Iloilo, Capiz, kag ang Aklan, no? Sa aton sini nga mga kabumbo, no? Ti kasunod sini may ginpagwa sini nga announcement, no? Ang tagsa sini ka mga local government unit diri sa aton sini nga pagpanglagad kay bala mo hindi man ni lahog-lahog, no, kay kunang taon mo dis mapa sang Pilipinas sa kuha sang pag-asa, sa aton sini nga mga kabumbo, malapad ang sakop sini, no, kag ang nanotisyaran naton do naga-develop pagid siya kay kahapon do hindi pa gani klaro ni ang do galapta-lapta pa gani ning mata niya mo, no, pero ti makita mo di subong ang markahan sini, no, tibot silingon amo ni ka damo sang volume sang ulan, dala sining bagyo kag may dala sining pagmadlos man sang hangin, diri sa aton sining pagpangalagad kag do nagalapad siya kay kahapon duwa ito gani madala to yang Luzon, no, ti sa latest sining alas 2 sa agang agin pagwa sa pag-asa, dala na ang southern part sang Luzon diri sa aton sini nga pangalagad sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Ti ang pila ka mga bahin ang Bohol, Negros Oriental, Occidental amo to ang signal number 2 na, no. So bot silingon sabta nagahilapit, no, nagasaka kag nagapersado pagid nagakusog pagid. Sa aton sini karon nga mga kabombo mo nang ti ang ibanto nga mga pagkabutang do husto lang nga nagkalaanod sang baha. Sa aton sini nga mga kabombo mo ning sitwasyon, no, dito sa may Iligan, no, bauti ano malaning makon mo sa salakyan malutaw mo, no, ti kabugat ni sang salakyan tibot silingon dalom ang tubig kag makusog ya ang current, no, sang tubig. Sa aton sini nga panglagad ti pila ihan ka kilos na ang kabugaton sa salakyan ti kun ikaw tawo, no, ti husto mo la siguro nga magpasunod-sunod da kay grabe ka kusog man niya ang dala sining volume sang tubig. Sa aton sini nga mga kabombo ti kabay pa, no, ang bagyo
madasig-dasig kag amat-amat na siyang hina, no, samtang nagapadulong diri sa may Western Visayas diri sa aton sini nga panglagad. Ti pananglitan kun umigo na kay base diri sa tracking karon, no, sang pag-asa sa aton sini nga mga kabombo, posible may experiencehanan siya karon alas 11 diri pa ni siya dapit sa may dapit na nag-approaching na siya dito sa may Cebu kag Negros. Alas 11 karon sang aga tubtob sa gabi, no, kay alas 11 karon sa gabi monitoring diri ni siya ang nga mata malapit sa may First District, no, sang Iloilo dumalapaw sa gani, no. Kay kahapon ang cone niya nibla, cone of uncertainty, lakip sini ang panay sa aton sini nga mga kabombo. Ti subong do nagnubo-nubo siya, do nagpaidalom siya sa aton sini nga pagpangalagad. Ti kun diri siya maigo sa kadagatan, laban-laban di mag-igo ning mata niya sa kalupaan, no, diri sa dagat. Pero kung may tsansa, hindi mo manimpaktan daan basta ang mga kalamidad nga kasubong sini, may pagbag-o, gisaga, lisag, gisaga, tupa man sa lupa, sa aton sini nga mga kabombo. Pero unta sigurado, makross gid ni siya sa may Negros, no? Sa aton sini nga tagpalamati, kag tumna na ang gimaras gani, medyo lapaw-lapaw na mo. Sa aton sini nga pagpangalagad, diri siya maigo, dapit sa may, mga San Joaquin na posible o kung pakadto na sa probinsya sang Antique. Pero ti ang ginapangabaylan naton nga hindi lang siya mag-igo, no, ang sentro sini, no, sa aton sini nga pangalagad, no, sa aton sini karon nga mga kabombo kay ti apisar nga medyo malayo pa lang sa aton, didto pala to naglandfall sa may sa may area karon sang northern part sang Mindanao. Pero mabatsagan ta na ang sining epekto diri sa aton sini nga panglagad. Ang tracing buwas sa aga mga takna alas 11 approaching na ni siya dito sa may Palawan, no, mga Domingo pagid ni siya ma-exit Domingo sa gabi o kun Lunes na sa aga ma-exit ni sa may o kun dito na siya sa may western part, no, sa West Philippine Sea. Sa aton sini nga mga kabombo, damo galing lugar ni halin sa dalom, no, halin sa Mindanao, Visayas, northern southern part sang Luzon ang sakop sini nga bagyo. Diri sa aton sini nga panglagad gin ubos gid cross ba, no, diri sa aton sini nga mga kabombo. Ti may kantanan sini, no, may mga lugar nga gin adjust o kung may mga lugar nga gin pa ilalom, no, sa class suspension subong sini karon nga adlaw kasunod sining epekto sa nga bagyo nga si Basyang, no. Diri sa may syudad sang Iloilo suspendido ang face-to-face classes sa tanan sini nga level, subot silingon pampubliko o kung pribado sining eskwelahan sa syudad, suspendido ang klase Pebrero 6 bangod sa bagyo Basyang. Amo ganining mensahe diri sa Facebook post ni Mayor Raisa Treñas. To ensure the safety sa pinalanggan naton nga estudyante, face-to-face classes suspended na February 6 and shift to alternative delivery mode all levels in public and private schools in Iloilo City. Please monitor updates from trusted weather and media pages kag maghalong ang tanan, na si Mayor Raisa Treñas sang syudad sang Iloilo. So what klase diri sa syudad ang face-to-face suspendido, ma-shift anay sang alternative delivery mode ang tagsa sini ka mga estudyante. Nilakip sini hindi lang man mga estudyante kundi mga pumuluyo man sa barangay, na kung paano nga makamonitor sa dalagan sa nga panahon subong sini nga adlaw. Oras, 1 minuto makaligad sa takna nga alas 5 sa aga diri sa aton sa nga pagpangalagad. Dugang nga balita kag impormasyon batay matapos ang pila ka mga panumdom.
Mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladtuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka element. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sang COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa Zuwala di Iloilo, Bill Board of Activities for February 1 to 7, 2026. Ang Pebrero 6 among first Friday of the month. Ang 3 sa 12 ka mga promesa ni Jesus nga ginhambal pinaagi kay Sister Margaret Mary Alacoc para sa tanan nga mga devotees sang Sacred Heart of Jesus. I will establish peace in their homes. I will bestow abundant blessings upon all their undertakings. I promise you, in the excessive mercy of my heart, nga akon all-powerful love ang igahatag sa tanan nga magabaton sang Holy Communion sa first Fridays sa 9 ka consecutive months. Ang grasya sang final perseverance. They shall not die in my disgrace nor without receiving the sacraments. Ang akon divine heart amoy lamangin safe refuge in this last moment. In line with this, ginaagdang tanan nga mag-attend ang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa El Puente or the Bridge sa Pebrero 6, 2026. Mag-aumpisa alas 5:30 sa hapon. Ang Technocrats Band ang liwat nga maghahatag sa inyo sa One Great Musical Show sa Concert at the Plaza, kicking off alas 6 ng gabi sa Pebrero 7, Sabado. Sa tion sa musical show, napuno ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, Valentine's Edition mugs kag madamo pa nga iban ang igaparapol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa February 8, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa El Puente or the Bridge sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga padayon niya nga tandugon ang kasing-kasing sa mga tawo nga involved sa anomalous flood control projects nga pamatian ang panawagan angot sa restitution. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkata
Philippine Standard Time, 6 minutos makaligad stock ng alas 6 saga o kung alas 5 saga. Balik din sa pagpangalagad sa Bobo Report sa first edition. Standby! Oy, good morning ha sa mga kumumbo natin bago yung monitor drio sa aton sa ring pagpangalagad sa mga vendors, no, sa mga drivers, kag sa mga ara sa ila sa ring puluyan, bauti halong-halong gid kita, no, matugnaw nga kagahon. No, ilabi na gid ko naga-ulan-ulan sa karon nga panahon, no. Bangod sang sining Bagyo Basyang diri sa aton sa nga pagpangalagad. May nagapamangkot ang province may klase. Hindi magabalaka, no, kaya riho ang mga lugar nga mga may ara sa class suspension subong sa ning adlaw kay kinatingilawag naton sa city mo, no, ang tanan sa ning klase level, tanan nga level sa pampubliko kag pribado suspendido diri sa syudad. Ari ang mga local governments units nga nagdeklarar sa suspension sang klase subong nga adlaw Pebrero 6. Iloilo Province, ari, no, ang masunod ang preschool, kindergarten to senior high school suspendido ang klase sa Amiagaw kag Banwasang Alimudyan, no. Ang pila sini kabang banuhanan nga may suspension in all levels, no, both silingon halin elementary, high school, no, sa aton sa nga mga kabombo in all levels. Amo ang masunod, Banwasang Kabatuan, Dumangas, Putotan, San Joaquin, Tigbawan, Saraga, Gimbal, Igbaras, Leon, New Lucena, Oton, Pabia, Dueñas, Badiangan, Barutak Nuevo, kag Banwasang Haniway, Iloilo. Sa aton sa karon nga pagpangalagad ti amo ni ang mga lugar, no, inunahan ta nga daan kay basi karon mga kabataan bla mangayo balon ka manghambang nga may klase, no, sa aton sa nga mga kabombo. Unless lang ti kun way ma-mention kag kun may mga importante basi kun may mga announcement pagid yang ila sining alkalde, no, sa aton sa nga mga kabombo, pero ti dapat subong alas 5 na pasado. Mabalaan na kung may klase gid man o kung mabalik sa eskwelahan may mga importante sining kinahanglanon, no, budlay sini basi tulog pa inyo sining mayor blaw or ano sining matabo karon, no, sa aton sining mga kabombo basta gani ko na morning kalamidad, na much better gani kung kagahon announce na dayon mo di na pagulaton mga alas 5 kay bala mo alas 5 ni bugtaw na ni iban gahimos na ni, no, ga pabukal na ni ka ininito sa dapog. Sa aton sining karon nga mga kabombote kung ma-delay ni karon ang announcement tapos ma-announce mo lang wala sang klase, no, timbudlay sila nakahimos na nakasakay na to kundi otro naman kag usik naman sa tiyempo. Sa aton sining nga pagpanglagan so mas lang temprano pala kung mag-declare na dayon, no, way niya sa damo sining pangduha pa kung ano sining mga plastada sining karon kay di ang concern man naton, no, ang safety kag siyempre time no, sang mga ginikanan kay bala mo ti okay lang na kun isak bilog bata mo pero parang kun limak bilog kag tanan sinig eskwela elementary kag high school pa ti karamaal kag gid karo sang obra sini. Sa aton sini nga pagpanglagan so standby diri ha kay plastar naton ang mga lugar sini nga mga may ara sang suspension subong sining adlaw, no, pwede ka mo makalantaw sa aton sining Facebook ang Bombo Radio Iloilo 837 kHz, no. Makita niyo ang pinaka-latest sa karon nga mga pagwa sining information. Kada same time diri man sa Bombo Radio Iloilo 837 kHz no, sa lisuan sang inyo sining maradyo agod nga ti updated, no, sa nagkatabo subong ilabinigid sa tining epekto sang bagyo nga si Basyang diri sa may bahin sang Western Visayas sa aton sa nga tagpalamati kag ato man naka-mention ta kina kay sa iban sa nga lugar grabe na tong pagbinaha ang mga salakyan to nagalutaw-lutaw na dito sa may Iligan City, no, ti hibaloon tabi ang report, no, direkta sa may Bombo, no, Cagayan de Oro, no, kung anong latest nini nga monitoring kay naglandfall na dito sa may northern parts ng Mindanao ang bagyo nga si bagyo nga si Basyang.
May report direkta si Bomboan. Please come in. 4 na katao ang nasawi sa pagguho ng lupa sa loob ng Guadalupe Compound, Zambulawan, Zone 1, Barangay Agusan kagabi sa lungsod ng Cagayan de Oro. Unang na-recover ang bangkay na mag-asawang sina Paul at Rufa Lariosa, dead on the spot, habang 4 pang biktima ang nailigtas ng rescue team ng Agusan BDRMO at CDRMC na agad dinala sa hospital. Gayunpaman, hindi naisalba ng mga doktor ang isang sanggol at 13 anyos na bata na idineklarang dead on arrival. Samantalang nasa kritikal na kondisyon ang 2 pang sugatan. Kinumpirma ni Barangay Chairman Andrew Miliesa na pinaalalahanan nilang naturang pamilya na lumikas dahil ang kanilang pamamahay ay nakatirik sa isang flood-prone area. Sa kasalukuyan, 9 na pamilya na binubuo ng 118 individuals ang nanunuluyan sa gymnasium ng barangay. Nagpahayag naman ng Office of the Civil Defense na hindi dapat mag-atubili ang mga residente na sundin ang utos ng mga otoridad dahil sila ang higit na nakakaalam sa posibleng epekto ng mga kalamidad. Mga disgrasya normally associated with weather events like tropical depression. So, as our local DRRM officers are monitoring the situation around the clock, ang atong mga kaigsunan, kanunay po silang mga handam ug mosunod kung sa may mga pahimangno gikan sa atong mga local chief executives. Ang tinig ni OCD-10 Regional Director Antonio Sugarol. Gikan diri sa Bombo Radio Cagayan de Oro. Bombo and Caleste, sa the #1 and most trusted source of news and information, Basta Radio, Bombo! Nabatian ng report direkta dito sa may Bombo Radio Cagayan de Oro, si Bomboan. Ati may mga nagkalatampukan ganito sang lupa kasunod sining epekto sang maulanon sa ni karon nga panahon, no, sa aton sini nga pagpanglagad. Wala mo ang Cagayan nga ni sa aton sa ni karon nga pagpanglagad ang sentro sini ang Cagayan City, no, Cagayan de Oro City. Kilid man ni ka baybay. Sa aton sa nga pagpanglagad duplo pareho man di sa syudad la. Sa aton sa nga pagpanglagad ti ginapalibutan man isang dagat, no, ang area sang CDO ang Cagayan sa aton sa nga pagpanglagad. Amo man, no, ang sa may Iligan sa aton sa nga mga kabumbot ito paday lan sila mo to ang nakita to sa video ta kinahangin plastar ang nagalinutaw na to ang salakyan kasunod sining sige-sige nga pagbukbo sang ulan kadungan sining pag-igo ni bagyo nga si sang bagyo nga si Basyang, no, sa aton sini nga pagpanglagad. Di way pa ni, no, kay subong lang nga aga nag-landfall ang ining nasambit sini karon nga bagyo, subot siningon ang posible sini nga ti mahimo sa gihapon sila maka-experience sa mga lugar nga ni nga kalabahaan pa, no. So amo ning isa sa mabudlay karon, no, sa aton sini nga pagpanglagad. Di makross ni siya, no, halin diri sa may Cagayan, lapos diri sa may sa may Dumaguete, no, ang Cebu gani Dalaman. Sa aton sini nga mga kabumboti pag lampuwas mo da sa may Sikihor pagli, no. Ang Sikihor kay bala mo ang Cagayan ginatabok-tabok na lakbarko da mo, no, patabok dito sa may bahin sang no, sang Dumaguete. No, sa aton sini nga pagpanglagad ti pag-abot mo das Dumaguete, Bayaland Cao, lapos ka na sa may Negros, no, Negros Island Region, o kundra ka lapos man sa may Bacolod, no, ti kun lang tawon ni ang truck sini igoon nya giding Negros, kag based diri sa monitoring ti kun magbag-o sining hulag sini magpasaka-saka ti laban-laban igoon na ang Gimaras, ang syudad, kag ang part sang first, no, kon second kag third district, no, mo ning posible sini nga maigo. Anyway, hibalon ta nibe, no, kay basi makapakigangot kita sa Pag-asa Iloilo. Liog ko Bombo Cres kun ano ang
latest sa karon no nga monitoring sa aton sa nga pagpanglagad kay kun hindi sa magbag-o sang iya sini nga tracking ang iguod niya nati ang syudad kag probinsya sang Iloilo. Ang mata sini ti ang mahimo sini posible didto gid umigo ni sa may ano sa may Tobias Corners may pinakpunta na bla kun halin ka dis may Banos may Ag-aw mapa first district kaw baya coastal ikaw ti pinakpunta gid ato muning Tobias Fournier no sa may probinsya sang Antique sa aton sini nga panglagad ti kilid banik baybay sa aton sa nga mga kabombo ti baloon tani karo kung ano ang latest ni nga monitoring direkta sa may Pag-asa Iloilo sa aton sa nga mga kabombo. 16 minutos makaligad sa takna ng alas 5 saga i-check taban karon magluwas sa Pag-asa ang linya ni Bombo Brian sitwasyon diri sa palibot sa syudad sang Iloilo subong maulanon sa nga panahon. Ano bala ang dapat sila nga kinahanglanon sa tion sang kalamidad? Sa aton sila nga mga kabombote magluwas ni sa mga pagpatigayon sang evacuation mayo man na at least nga ang iban sina temprano pa lang ara na sa evacuation center kay tiyan mo man isang problema nga nakita naton kung diin may bagyo kung diin nga do matumba ng balay amo pa ng palagyo kung pagkanto sa mga evacuation center tigay sa challenge man sa mga LGU kung paano nga mag-evacuate sila. Sugpunan tani kay naka-standby sa piyakalinya si Sir Rolly Cuenca direkta sa may Pag-asa Iloilo. Sir Rolly, good morning. Kamusta ang panahon sa buong adlaw ng monitoring na naton sa kay Bagyo Basyang? Yes sir, good morning sir. Kag sa aton man nga mga tagpalamati. Amo naton latest so the update sa subong nga adlaw, February 6 year 2026. So medyo naghina ini si Basyang sa nga naglandfall ini siya no kagabi sa may Bayabas, Surigao del Sur no and sa karon base sa aton nga latest bulletin as of alas 5 uli nato na siplatan ining sentro ni bagyong Basyang yara sa vicinity sang Habonga, Agusan del Norte. So may maximum sustained wind ini siya nga 65 kilometers per hour malapit sa sentro kagasine sa pagmadlos sa galabot up to 90 kilometers per hour. Nagahulag ini siya west-northwest sa kadasigon nga 25 kilometers per hour. Bangod kay bagyong Basyang no diri sa aton sa Western Visayas so still yara sa gyapon kita sa tropical cyclone wind signal number 1. So ang the whole province of Iloilo, Capiz, Aklan and Antique is under sa gihapon sa wind signal number 1. Kaga bangod man no kay bagyong Basyang aton sa may Western Visayas expectaron naton nga magulog-alumon aton nga panyempo kag may mga pagulon-ulan kita as well as may mga pagmaddos kita nga posible may eksperyensyahan tuga sining si bagyong Basyang. Makusog aton nga hangin gikan aminhan na sidlangan paminhan magadala ini sila sa mabalod ni mga pagbalod sa aton kadagatan. Ang forecast temperature naton yara sa 23 to 29 degrees Celsius. Adlaw naton magabutlak alas 6:12 kag magatunod ni siya alas 5:55 karon sa hapon. Kagamo naton latest to the update talindi sa Iloilo Pag-asa, Rolly Cuenca. By the way, Sir Rolly, no, din gid nga mga lugar ang mahimo agyan sang sentro sang bagyo diri sa may abahin sang Panay. Yes sir, when it comes sa sa may Panay, kuglataw nato ng aton nga forecast track. Ang sentro sining bagyo base sa aton nga pinaka-latest nga bulletin is posible maglabay ini siya sa may kadagatan no sa southern portion sang Panay no. So kung sundon niya ang iyang forecast track, medyo mas fair kita sa landfalling scenario. Pero ang ginamonitor natin subong isang timing sining amihan no ay posible mag-influence ini siya sa track no sang bagyo kay posible niya ibutong itulod panaog palayo sa Panay or posible man nga magsaka-saka pa ining bagyo kung mag-delay ang sulod sining amihan sa aton. So sa karon may mga posibilidad sa gyapon wala sa gyapon naton gina-ruled out ang tsansa sa mga landfalling scenario naton sa may southern Iloilo as well as sa Antique if ever nga magsaka-saka ining bagyo. Pero kung sundon niya lang ang aton nga latest forecast track, so ang pinaka naton ng sentro niya is malabay sa kadagatan. Amo gani pero
lang taon tani kay may mga changes pa ni gali si Rolly, no? Kung ma-maximize sa gid pababaw-baw lakip gid gali ning gimaras kag syudad sang Iloilo igoon na gid. Yes sir, sakto na sir no. So from Dumangas up to the sa San Joaquin no. So ano na gid ang amo nang mga areas ang posible ma-cover sang landfalling or agyan sang mata sang bagyo no. So any part da sang yara sa sulod no sang cone of uncertainty naton is posible agyan sa bagyo. So muna sa gyapon mag-monitor lang sa gyapon kag mag-antabay sa mga advisories and updates nga and bulletins no nga ginapagwa di sa pag-ano. Lastly Sir Rolly, no, ano kalapad ning ano niya ang sakop yun kay kahapon Luzon, Visayas kag Mindanao subong dala na Luzon ho. Yes sir, so medyo kung when it comes sa may rain bands, so medyo malapad ang sakop sining bagyo no. So naga-epekto na ni siya from Mindanao up to sa southern Luzon no ang iyang nga trough or rain bands niya. So amo na isa man sa ginabantayan nato no kay ang ginexpectan nato na bangod sa kalaparon sang rain bands niya. So ang the entire Western Visayas is posible maka-experience sang mulanon nga panahon subong adlaw kag until tomorrow. Sa imo assessment ang bagyo ba siyang more on sa ulan or sa hangin? Kung lantawan naton sir no, sa karon ang ginamonitor naton ang hangin kag ang ulan no kay bagyong Basyang although mahina man siya nga bagyo pero malapad ang iyang cover, so mas damol ang ulan no compare sa hangin, pero hindi man naton pa dapat ipag-neglect no ang hangin or pagmadlos nga dala, especially sa mga coastal areas nato no kay ara gyapon ang threat sang storm surge no sa mga coastal areas, particularly sa the whole province of Iloilo, particularly na gid na sa southern Iloilo no sa kag sa Antique sa kung sa diin mas malapit sila sa bagyo kag sa alagyan sa bagyo. So still sa gyapon magaligmat sa gyapon when it comes sa hangin kag sa mga pagulan natin. Okay, Sir Rolly, thank you gid. Good morning. Yes sir, thank you kag mayong aga. Nabatian si Sir Rolly Cuenca direkta sa may Pag-asa Iloilo. Nga aton sini weather specialist no diri sa aton sini nga mga kabumboti sakto to no amo to ang hambal ni Sir Rolly ho nga ang bagyo kung sundon subong ang latest sini kay may nimo may truck no nga gin plastar sining Pag-asa sa aton sini nga mga kabumbo kundi ni sa magbag-o no ang sentro sini diri na sa Umigo sa Baybayon no pag-cross sa Negros sa aton sini nga mga kabumbo. Pero kung ang sentro sini no magsaka-saka at laban-laban ni goon nga gining gimaras kag ang syudad no moto ang Dumangas na mention to kina ni Sir Rolly man no pasaka pababaw no lapos to sa may Antique kag ang lakip sini Aklan man ang igoon ina kun i-maximize sa paibabaw no ang sentro nagkublabang Bukres na no so mo nang isa sa mga mo nang isa sa gin plastar diri sa Pag-asa Iloilo kabalan mo hindi mo man impaktan mo no ang sentro gid sining nasambit sining bagyo no sa aton sining pagpangalagad ti kun amo na ang sundon no ang may letter D na blang may kurets to nga naga pabilogan no ginalibutan sang cone no ti mo nang sentro niya kun i-maximize niya ang pinakaidalom ti dagat ng tutupan niya maglapaw sa Negros no pero ti sigurado igoon niya ginigilang Negroso sa aton sining mga kabumboti kun mag-steady siya, hindi siya maghulag sa truck niya. At pasalamat kay ang igoon sina dito na sa kadagatan. No, sa may southern part na to sang Aninii sa aton sining mga kabombo. Pero kung nang pag-truck sini kung magsaka-saka siya, magluwas to sa Negros ti ang Bacolod, ang area sang Guimaras kag ang first district kag ang syudad sang Iloilo no sa aton sini nga mga kabumbo second kag third lakip sini sa aton sini nga tagpalamati kag Tumananaw ti kabay pa no nga mag-us-us sa dalom ho kag hindi na siya mag landfall diri sa aton
ang bagyo nga si Basyang ang masubo-subo sini, no? Bisan na no mamatabo, maka-experience kita gihapon sang pag-ulan. Kay balan mo ang rain band amo ning hambal ni Sir Rolly. Tatlo gid yak lugar dalayo mo, Mindanao, Visayas kag ang Luzon, subot silingon maka-experience gid kayo sang pag-ulan-ulan. Tamo ning balantayan karon na, no, sa aton sining mga kabumbokag mas maayo nga makapreparar kita, no, sa sining epekto sang bagyo diri sa aton sining pagpangalagad. Ang pila sini ka mga local government unit, no, kung anong mga anunsyo dra sa ila sa aton sining mga kabumbo kung kinahanglanon nga mag-evacuate na dayon, no, sa aton sining tagpalamati kag ano ba lang kinahanglanon sa tion sining kalamidad. Una, tinabutang gid riyo magpamati sa balita, kag abiso sang pag-asa. Bauti number 1 gid gali yang radyo, no, ti diris Bombo Radio pamati kamo da kung anong mga dapat sini nga mga anunsyo sa aton sini nga mga kabumbugay. May malamo may mga local government unit nga hindi naman makalabot sa mga kabaranggayan ang mga impormasyon, no, kangay sila ti kung may mga bagyo kaluguluba mga connection, no, way signal ti ang radyo isa na sa means of information dra, no, kung paano nga makapahatag sang abiso sa mga pumuluyo. Ang ikaduwa, mag-ready sang emergency kit. Muning tubig, pagkaon, no, pagkaon nga hindi balik mapanos bla. Ngay ka na sa mga dilata, mga easy open can, mga madasig, no, nga maluto, mga noodles, o kung ano sila nga mga bagay, magpreparar man sang flashlight, no. Di siguro dohon man ng flashlight, no, masanag man, basi kung makiraw-kiraw, may mga extra nga battery, power bank, first aid kit, ang bulong, sa aton sila nga mga kabombot, yung power bank, importante gid na, kay ang isa na, for example, basi kung mag-burn out, no, kundi may ara kamo da sang gamiton sini nga pang-charge sa inyo sini nga cellphone. Ang ikatatlo is secure man ang inyo sini nga puluyan, no, ang ay sinabla makaluwas man ikaw sa bagyo pero sa kawatan hindi ka gidyak luwas, no, ang ito natabo sa may banwas ang pabiya bauti sinulod gito ya sang kawatan ho sa sang kawatan dito sa Santa Barbara sa kung saan na to, sa pabiya, no, kagahon. Sa aton sini nga pangalagad, isaraduhan ang bintana, ang kayuhon ang mga bubong, kag kung ano sini nga mga bagay, sini nga mahimo malupad sang hangin. Sa aton sini nga pagpangalagad, mag-charge sang mga devices nyo da, no, kag at the same time, hibaluon ang evacuation center, kag kung ano, kinanglanon nga mag-evacuate sa palibot. Siguro ang report ni Bobo Brian na lang ala ng Gabombo Chris basta itong gantan na isiban nga public affairs program, no, kay medyo maulano na ang palibot sa syudad sang Iloilo subong sining adlaw kag ti may mga stranded to sa Bayparula ho tigin tagaan naman to sang bulig sang local government unit. Sa aton sini karon nga mga kabombo diri sa aton sini nga pangalagad. 29 minutos makaligad sa taknang alas 5 sa diri sa aton sini nga pagpangalagad. I-check tabi anay, no, kay do lang alang pang sister station ta, no, pasiplatan tanay linya ni Bombo Brian Gonzales, no, sitwasyon diri sa may palibot sa syudad. Bombo Brian, sa report please kamin. Jomar, live kita diri karon sa Maya area sa Yapon sa nga Parlo Wharf. Sa diin na nabulubanta 20 tugtub 30 no ka mga pasahero sa karon ang na-stranded na diri Bombo Jomar kagati nagahulat kani pala makutanon numero 1 gid no sa mga pasahero diri Bombo Jomar nga ari diri ang may biyahe bala no sa subong adlaw pero sa latest advisory no nga ginpagwa sang Coast Guard Station Iloilo Bombo Jomar ang biyahe siguro ma-resume alas 6 ang aga kaya 50% sa gyapon ng fiber boats kaga 75% sa gyapon ng mga ro-ro vessels naton. Bombo Jomar siguro mahulat-ulat lang diri no ang mga na-stranded kaya nakatulog-tulog man diri nga area sa may Parlo Wharf no Bombo Jomar alas 6 no sa nga aga. Pero pipila ka mga operators diri no nagapreparar naman
sa nga ilang mga fiberboard. Sitwasyon lang no, gamay no sa aton yung mga kabombo. Makanay pa man no Bombo Jomar ang sitwasyon sa nga aton kadagatan kagati wala man ni siling makusog nga ulan sa hangin. Medyo may purpanalit hilang gamay kagati may pagalom lang no sa subong aga Bombo Jomar. Ti amo ni ang balantayan. Siguro titio naman niya. At least nga makapreparar kita Bombo Brian. Kay mas mayo dabla na nga preparado kita mo kaysa nga ti solihi basi mamurot kita sa mga toplas dalan. Di tampaktan ang dalagan sang panahon although nga tiyang bali sa pag-asa nga may tsansa ni nga magpanaog-daog nga hindi mag-igo ding mata pero ti maka-experience kita sang pagulan-ulan bangod kalapad ni sang sining rain band pat sa tion nga mag-igo diri sa aton Bambubara. By the way, may mga napang evacuate na sa syudad. Yes, sa aton yung paglibot-libot no Bombo Jomar ang aton yung mga evacuation centers wala sang tawo no Bombo Jomar naglibot kita sa pila ka distrito diri sa syudad sang Iloilo dira particularmente abi sa may Arevalo sa may barangay Soo. Bombo Jomar wala sang nag-preemptive evacuate kumbaga. Sige. Bombo Brian sugpunatan na ni karon ating gyud. So far no ining latest diri sa may palibot sa syudad sang Iloilo ini si Bombo Brian Gonzales and this is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo. Madamo salamat kay Bombo Brian Gonzales. 32 minutos makaligad sa taknang alas 5 sa aga. I-check tada ang aton sining sister station ang Bombo Radio Bacolod Rojas kag Kalibo. Naka-standby ang Bombo Radio Bacolod. Welcome and good morning Bacolod. Siyempre sa ilang mga local government units ang klase suspended man. Yara na sa piyak nga linya ang aton mga sister stations. Welcome and good morning. Good morning Bombo Mia May. Yes, Bombo Jomar diriya sa syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Mayong aga sa inyo Bombo Radio Western Visayas. Yari na ang mga nagapanguna namon nga mga balita. Nagpasara sa inyo sa resolusyon ang sangguniang panlungsod sang Bacolod City na tinaga-request sa kay Bacolod City Lone District Congressman Albi Benitez nga usisaon ang pagpasaka sang overnight parking fee sa Bacolod Silay Airport. Sunod din sa pahayag ni Councilor Romer Bais nga nakabaton inisang madamo nga reklamo Bombo Radio Western Visayas angot sa mahal nga overnight nga parking fee. Kag di sunod sa konsehal nga gikan sa 200 pesos nagsaka sa 600 pesos ang bayad kung ibilin ang salakyan sa sulod sang isa ka gabi. Sunod diri sa kay Councilor Bais nga wala man sang may ginimprobar sa parking space kaangay na lamang nga open ini sa gihapon amo nga maulanan kag mainitan ang salakyan kung i-park didto nimo. Kadugang pa sini nga mayara sang nakita o kung makita nga notice sa pagsulod sang airport nga may increase sa overnight parking fee apang hindi maayo no nga na-disseminate o kung napahibalo sa publiko. Kag mayara man sang patigayunon nga dialogo ang sangguniang panlungsod sang Bacolod kaupo ng Civil Aviation Authority of the Philippines o kun kaap para ma-justify kung anong rason nga atuman kamahal sang overnight nga parking fee dira sa may Bacolod Silay Airport. Sa ibang bagay nga balita, nag-issue na sang red alert status ang Office of the Civil Defense Negros Island Region para sa kabugusan nga rehiyon bilang preparasyon para sa Bagyo Basyang. Sunod diri sa pahayag or santo rather sa weather forecast nga ti ang bagyo magalabay gid no sa southern portion sang Negros Occidental kag magwa sa northern portion sang probinsya. So kagabi pa lang niya Bombo Radio Western Visayas napaidalom na sa signal number 2 ang southern portion sang Negros Occidental kag Negros Oriental. Kag kalabanan diri sa mga local government units ang nagdeklarar na sang suspension sang klase kag trabaho sa gobyerno kasubong man nga ginkansela na ang biyahe sang barko. Samtang may mga pila naman kay LGUs nga nagmando na sa preemptive evacuation sa mga lugar nga makabig nga high risk area. Kag suno man diri sa pahayag sa ang OCD NIR Director Sir Donato Sermeno III nga padayon sa karon ng ilang monitoring kag coordination sa mga government agencies. Ginalauman man Bombo Radio Western Visayas ang pagbubo sa madamol nga ulan
bisan sa mga areas nga ti indi malabyan sang sentro sang bagyo. Kag naghatag magini sang abiso sa mga LGUs nga magpatigayon nga daan sang preemptive evacuation kung kinahanglan. Kag wala pa naka-recover ang probinsya sa halit sang Bagyo Tino at pang sa karon may bag-o na naman nga bagyo. So kanselado ang klase kag trabaho diri sa syudad sang Bacolod kag ginahulat-hulat mga kabombo kag ti Bombo Radio Western Visayas nga mayara man sang patigayonon nga preemptive evacuation sa pila ka mga barangay nga ti ayara sa low-lying areas kag mostly nagakaapektuhan sang mga madamol nga pag-ulan ilabi na gid ang yara-iya sa mga coastal barangay. Mayara man diri sang abiso ang head sang Disaster Risk Reduction Management Office ng Bacolod City, Dr. Maria Laarni Pornan, nga ti maghalong gid ang tanan kag magpreparar na lang mamati sa update sa mga legit nga mga social media pages kaya ang iba nagapanik abi Bombo Radio Western Visayas kay ti syempre lapnagon man ang pagbaha diri sa Bacolod City kada mayara sang pag-ulan. Amoy na mga reports nga natipon diri sa syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental kag Oriental. Balik sa imo, Bombo Jomar. Madamong salamat Bombo Mia May sa Bombo Radio Bacolod. This time i-check tang linya sa Bombo Radio Rojas. Welcome, good morning Rojas. Welcome and good morning, Bombo Jomar, Bombo Radio Bacolod, Bombo Radio Kalibo, sa amon diri ang mga nagapanguna nga balita sa may syudad sang Rojas, kag probinsya sang Capiz. Nagdeklara man diri sang suspensyon sa klase ang pila ka mga local government units diri sa amon sa probinsya sang Capiz, bangod sa Bagyo Basyang. Ang probinsya sang Capiz di sa latest nga weather bulletin sang Pag-asa. Ara kami sa gyapon man sa Tropical Cyclone Wind Signal number 1 kag ang mga LGUs nga nagdeklara nga wala sang klase amo ang banwasang maayon pati ang trabaho sa eskwelahan suspended man subong nga adlaw ang Rojas City, Panitan, Banwasang Dao, Cuartero, Dumaraw, Sigma, Pontevedra, Sapian, Panay, Hamindan, Pilar, Mambusaw, Tapaz, Ibisan kag Dumalag. Kag tinabatyagana diri namon ang Bagyo Basyang may pag-ulan-ulan nga nabatyagana diri sa may syudad sang Rojas. Samtang sa dugang panamon diri nga balita, Bombo Radio Western Visayas, ginpaidalo man diri sa blue alert status ang Banwa sang Hamindan Capiz bilang preparasyon man sa posibleng epekto sang Bagyo Basyang. Napakigangutan diri namon si Mayor Donna Valdemar kag iyagin pahayag nga tina-activate na ang mga evacuation centers sang Banwa sa nagkalain-lain man nga mga barangay para sa mga posible nga mga evacuees. Kag padayon man ring pagbantay sa local government sa tiyempo kag nakahanda ng mga kagamitan para sa rescue operations kon mayara sa mga biktima sang bagyo. Kag may ara man gin panghanda nga mga food packs nga ti sarang makaakomodar sa mga pumuluyo nga ti maapektuhan sa Bagyo Basyang. Gani nga nagpanumdom dari ang alkalde sa publiko nga maghalong kag padayon gid nga magmonitor sa mga opisyal nga abiso ilabi na dari sa aton sa Bombo Radio. Samtang sa katapusan namon dari nga balita, Bombo Radio Western Visayas, naka-heightened alert man dariyo ang status sang Philippine Coast Guard Capiz bilang kabahin man sa pagpahanda para sa Bagyo Basyang. Kag sunod dari ni kay Senior Chief Petty Officer Arnel Nisola, ang Chief Master at Arms, nga wala sang biyahe sa tanan nga sakayang pandagat. Samtang ati napaidalom ang Capiz sa Tropical Cyclone Wind Signal number 1, agod syempre masiguro man ang seguridad sa mga pasahero. So may mga may 12 ka mga employable responsive ang PCG nga tihanda nga mag-rescue sa mga posible nga mabiktima sang sining bagyo. Kag napanumdoman ini sa publiko nga ti magsunod gid sa mga abiso kag magpabiling nga alerto ilabi na yang mga residente nga ti malapit sa coastal areas kag mga manugpangisda nga hindi lang anay maglayag sa mga kadagatan. Amoy na mga balita namon diri sa may syudad sa Rojas kag probinsya sang Capiz. Balik sa imo, Bombo Jomar.
Madamang salamat Bombo Lensi sa Bombo Radio Rojas. This time i-check na linya sa Bombo Radio Kalibo. Welcoming, good morning Kalibo. Welcome and good morning, Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas. Sa babalita man namon diri sa may banwasang Kalibo kag bilog nga probinsya sang Aklan, gina-suspindi man diri sang Philippine Coast Guard o kon PCG Aklan ang tanan nga mga biyahe sa dagat sa bilog nga probinsya subong or kahapon nga adlaw Webes kag matapos matapos ini no nga ang lugar or matapos ginpaidalom ang lugar sa tropical cyclone with signal number 1 bangod sa bagyong Basyang. Ini man sandig sa ilagin pagguwa nga sea travel advisory. Sa pinakauli diri nga weather bulletin sang DOST Pag-asa ulihingan na sa Puan ang sentro sang tropical storm Basyang sa kalayuan nga 440 kilometers na sidlangan itinatuan Surigao del Sur dala diri nang kabaskog sang hangin nga nagalabot sa 65 kilometers kada oras kag pagbugso hasta sa 80 kilometers per hour. So diri bango diri hugot nga ginalaygayan man ang tanan nga mga mangisda kag pasahero nga hindi anay magpalawod no hasta nga way pa diri ginakuha ang paandam sang bagyo kag magulat lang gid no sang dugang abiso alin sa mga otoridad. Nagpadumduman diri ang Philippine Coast Guard nga magpabilin anay nga magapabilin nga alerto kag makipag-angot sa mga lokal nga talatapan para man sa anunsyo angot sa dalagan sang panyempo kag seguridad sa kadagatan. Bombo Radio Western Visayas. Sa dugang panamon diri nga balita, temporaryo man diri nga ginsuspinde ang tanan nga mga water sports activities sa isla sang Boracay. Sugod kapon diri nga adlaw sang aga alas 8 February 5 bangod man sa sining nga tropical storm Basyang kon sa diin gani ara sa storm signal number 1 ang amon diri nga probinsya sang Aklan. Samtang padayon man diri ang sakop diri sang suspension ang sikat nga island hopping, scuba diving, helmet diving, paraw kag iban pa nga mga sports activities. Samtang padayon man diri ang operasyon sang mga motorbangka nga nagabiyahe sa may isla kag ginsaylo anay ini no sa alternatibo nga dalan sa Tabon Tambisaan Port sa idaloman sa Memorandum Circular Number 02-10 nga ang mga special areas nga may matagod lang gid no nga biyahe apang sugod or umpisa sunrise to sunset lamang ang operasyon sang 50% no sang pasahero ang ginpasugtan nga makasakay Bombo Radio Western Visayas kag ginpasiguro man diri sang PCG nga mag-issue sang dugang abiso sa pagbalik no sang aktibidad or posibleng extension sang suspension depende pa sa kondisyon diri sang panyempo. Bombo Radio Western Visayas. Samtang suspendido man diri ang klase no diri sa amon nga may bilog nga probinsya sang Aklan base man sa tropical cyclone bulletin number 10 sang Pag-asa, rekomendasyon no sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council ako sa diin dako diri ang posibilidad no nga ang mabaskog nga pag-ulan kag hangin diri sa amon nga may probinsya dalaman sa bagyo diri nga Basyang. So suspendido tanan ang klase sa mga estudyante tanan nga level, mga pampubliko kag pribado man nga eskwelahan diri sa amon nga may probinsya sang Aklan. Bombo Radio Western Visayas. Samtang sa katapusan namon nga balita naglabot sa 204 million pesos ang ginbayran sa Philippine Health Insurance Corporation Region 6 sa mga animal bite cases sa bilog diri nga Western Visayas sang nagligad nga tuig. Ini man base sa payag ni Janime Halbuna, ang Public Relation Officer sang PhilHealth Region 6 or PhilHealth Region 6 no sa ila diri nga record mayara nga 35,910 nga mga animal bite cases sa nasabitan diri nga tuig ginpatag diri no nga maskin nga madamo ang kaso hindi tanan nga nabakunahan ay pwede nga mabayaran sa Philippine or sang PhilHealth sandigman sa ila diri sulundanan. Ang pag-avail diri sang insurance suno sa iya ay mayara nga 3 kategory. Ang duha diri sa nasabitan nga kategorya ay ang ila lang diri pagabayran. Ginabayran ang una sa category 3 kung sa diin nakaangkon sa ninato gaman sa akagat no sang ido no ang pasyente o kon na-expose sa ila diri rabies patient. Lakip man sa ginabayran diri ang category 2 kung sa diin
ang pasyente hay kalos no lamang kagwaay sang nina apang kinahanglan ini baydan diri Bombo Radio Western Visayas. Sakop man diri ang mga pasyente nga yara no or uman nga kagat sang ido o kon repeat expose Bombo Radio Western Visayas. Amo ni so far Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas sa mga balita namon magaling diri sa may Barwas sang Kalibo, Isla sang Boracay kag bilog nga probinsya sang Aklan. Balik sa imo, Iloilo. Madamo salamat Bombo Welp sa Bombo Radio Kalibo. Mga dalagwan sa nga balita diri sa syudad kag probinsya Bombo Radio Western Visayas nagamando sa nga preemptive evacuation ang Office of the Civil Defense Region 6 bangod sa posibleng halit nga dala sa nga Bagyo Basyang sa may Western Visayas base sa memorandum nga ginpagawa sa ahensya ilagin manduan ang tanan sini nga leader, munisipalidad, syudad kag local disaster risk reduction and management councils nga mag-conduct gilayon sang preemptive evacuation sa tanan nga high risk area no sa ila sini tagsa ka mga lugar. Gin-abisuhan man ang tanan sini nga pumuluyo nga kon nga mag-evacuate no ilabinigid sa mga nag-establish sa mga coastal area no kon dako na gid ang tsansa sini nga maapektuhan sila no nga mag-evacuate gilayon agud malikawan ang insidente sang pagkalumos o kon mga ma-record sini nga mga apektado sang pag ulan-ulan kag pag pagdapya sa dalagko sini nga mga balod nagpanugyan man ang hensya nga sikyaron no sang husto ang mahimo sini nga dalon nga pagkaon no kon may ara mga tubig kag bulong kada evacuation center sa may Western Visayas sa karon tinaka-standby ng tanan sini nga katapos sang local disaster risk reduction and management council sa bilog sa rehiyon bilang pagpanghanda sa bagyo nga si Basyang. May kantanan sini Bombo Radio Western Visayas nag-anunsyo man diri nga amon sa alkalde sa syudad Mayor Raisa Triñas sang suspension sa klase no sa tanan sining level pampubliko kung pribado diri sa syudad sa Iloilo suspendido ang face-to-face classes. Bangod man sa sining nasambit sini karon nga bagyo magluwas sa syudad may declaration man diri ang probinsya sang Iloilo no pila sini ka mga lugar sa probinsya sang Iloilo sa tanan sini nga level suspendido ang klase sa Banwas sang Kabatuan, Dumangas, Putotan, San Joaquin, Tigbawan, Saraga, Gimbal, Igbaras, Leon, New Lucena, Oton, Pabia, Dueñas, Badyangan, Barutak, Nuevo, kag Banwas sang Haniway, Lakipman ang may class suspension halin preschool, kindergarten, tubtob, senior high school, among Banwas sang Miag-aw kag Banwas sang Alimudyan. Di ginapanawagan ang pamati la diri sa Bombo Radio no good nga ti mahibaluan kung anong mga latest ding monitoring kag kung anong mga anunsyo pagidugang sa tagsa ka mga LGU Bombo Radio Western Visayas. Sa ulihing balita padayon man ang preparasyon no sang Philippine Coast Guard sa syudad kag probinsya kasunod sining mahimo nga epekto ni bagyo nga si Basyang sa bahin sang Iloilo Port Terminals no tinagpagwa sang travel advisory ang hensya kung sa dintigin na kanselar ang biyahe no sa probinsya sang Iloilo. Lakip man ang mga sea travel Dumangas, Ahoy, Estancia kag Banwas sang Carles. Padayon ang pagmonitor sang Coast Guard sa nagapadayon nga biyahe no sang fiber boats sa Iloilo pakadto Guimaras and vice versa sa diin 50% lang capacity nga ginapasugtan no so dapat di na maglapaw makabos-kabos lang wa gid problema. Sa interview sa Bombo Radio sa spokesperson sang Philippine Coast Guard ginpahayag nga tidayon no nga ginpanguntat man ang biyahe sa mga fiber boat sa bahin sa Parula Wharf kon magbaskog ang balod sa nasambit sa nga area kag gid no monitoring gid ang gina implement gid ni sang maayo dapat Amoy adto mga dalagkuan sa nga balita diri sa syudad kag probinsya Bombo Radio Western Visayas. Bauti grabe man ni ang epekto gali sa nga bagyo nga Basyang didto sa pila ka lugar ilabi na dito sa may northern kag central Mindanao bla. Bombolin si Bombo Radio Rojas kay tikita tato sa may Iligan no ano man ni ang mga salakyan do mga tarak-tarak no nagalinutaw ti makon mo ka dako sa salakyan kagabugat lutaw pa mo ti ayhan pa ni karukon tawo ang anoron
No, ti kita dire mas mayo damla na ang mas sobra kitas preparasyon kaysa nga bla sa dohe basi mag hinulsol kita bla kun ano kadako sining epekto mano sang bagyo basyang kag the same time ti ang panawagan sang OCDE nga dapat kun mag-evacuate dayon kay sabing mindset naton no kun why sang tubig ang imo sining balay kundi pa masudlang ka tubig hindi pa magkadto sa evacuation center Bombo Radio Rojas. Insakto kagidira di makon mo na ang galing kay bisan nga kon kay isang iba naton nga mga residente bisan gani nga ara na tunga-tunga na sa balay nila ang tubig baha hindi pa sa gihapon maghalin Bombo Jomar kay bangod nga ginambot anong ginabantayan nila ni sila tagsa ka mga panimalay pero mas maayo gid kun tani actually liwat-liwat na malang ini nga abiso sang aton nga mga concerned agencies, mga local government units, pati mga barangay official nga kun ara ganing inyo nga balay, dra nahamtangan sa mga vulnerable areas, mga flood prone, kag landslide prone areas, mas maayo nga mas temprano pa lang nga wala pa bala sang wala pa bala magtupang ulan o galing kay tiara nakita sa idalom abi sa tropical cyclone wind signal number 1. Mas maayo na lang gid siguro Bombo Jomar nga mag-evacuate na lang kita. Total, ready naman ang mga evacuation center naton, Bombo Jomar. Amo gani, no? Ti sigurong iban gid na bana-bana man kung anong sitwasyon nila sa evacuation center. Ti basta kung evacuation center, expect mo na limited ang mga pagkaon. No, siyempre di ka na gid nga kapag gusto di ka makapag-gusto paligo kay limitado man kag ang mga ilimnon nga tubig pero ti ang importante malasin ang safety naton mo Bombo Radio Rojas ti magluwas na no kun mag-evacuate kita dapat i-secure man naton no ang aton sining puloy-an ti sakto na hindi man makawat imo sining balay pero ti ang mga pagkabutang mo bla basi kun pagbalik mo wala na mga malahalon sini nga mga pagkabutang Bombo Miami mga figurine mo to mga malahalon mo to nga mga gamit to i-secure gid ilakan gid ang imo sining partahan Bombo Radio Bacolod. Sakto gid Bombo Jomar kay nga akon kes ti ang iba niyang nagabaka-baka didto pang hakot sang ilang nga mga gamit abi nga ti pwede pa nila madala sa evacuation center mayara man gali nagabaka-baka pang hakot sang gamit sang iban nga ti hindi ilay ara iya nga mga tawo do wala na gid na iya sang pasunaid nga ti mayara na gaya sang kalamidad mangawat pagid pero Bombo Jomar diri sa Bacolod City actually nagpahanumdom naman nga ti i-insure or i-lock gid ang ilang mga balay kag syempre ang mga gamit bala Bombo Jomar nga ti possible mabasa itungtong na lang nila sa mataas abi nga area sa ilang balay kung may second floor mas mayo gid kung wala i-secure na lang gid nila Bombo Jomar kay sa na-mention gani naton kina may mga iban gid nga mga laing ginhawa nga may lain man nga tuyo Bombo Jomar. Sakto da basta mo namang kawatan mga all weather na sila no gisa gani sunog gapangawit pa yan pa ni karon na ulan-ulan lang no Bombo Radio Bacolod ang aton malasan niya no ti mayo man kay may mga raise na nga mga suspension sang klase ho Bombo Radio Kalibo temprano pa lang no pero ti may mga banwa pa nga mga wayman siya sa nakadeclare Bombo Radio Kalibo ti mga mo sani nga kalamidad no dapat mga opisyal naton temprano pas la ning magbugtaw kung mahimo pala gani alauna pala sa aga announce na sila nga daani nga kung may suspension bla kung wala Bombo Radio Kalibo mo gid Bombo Jomar no dapat sa mas temprano may ara na sila confirmation bala kung may klase gid man dira sa ila karon nga lugar kay kung kaysa gid man abi may ara gid nga mga LGUs nga dira pa lang sa or wa ibala sa eksakto nga oras ang pagpagawa nila sang ang suspension of classes ang mayo lang diri ang provincial government right after dira nagapagawa man sa mga suspension of classes that's why ang iban updated man dira Bombo Jomar amo lang mas mayo nga maghalong na lang gid kita especially although matuod nga hindi pagid naton mabatyagan ini nga hagupit sang bagyo nga basyang but so far ang importante lang diri preparahan naton kay sa managligad to nga mga bagyo Bombo Jomar lesson learned naman siguro ina sa mga hindi man gid hindi man gid alerto sa mo sini nga mga butang kay man balan man naton
amo nang ginasiling naton nga ang mga ginapaligban bala, ang mga isipan nila nga iban nga mga propiedad nila ma-replacean pa ina, pero ang kabuhi naton isa lang gid dapat aton nga bligan kagalungan Bobo Jomar. Insakto. No, ti kabay pa no nga mangin alerto ang pamuluyo karon sa bilog sini nga Western Visayas kag expect naton nga maghina na laning bagyo nga si Basyang oh. Hindi ko na pagbalik madamong nga salamat Bombo Radio Bacolod Rojas kag Kalibo. 56 minutos makaligad sa takna nga alas 5 sa aga standby na sa dalagwan sini nga balita sa Bombo News and Views Morning Edition kag sa Bombo Report sa Second Edition. Maghalong ang tanan magpangamuyo agod makalikaw sa insidente. Ini si Bombo Jomar Consumo Villa. This is Bombo Radio Philippines, the number one most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo, isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa guwa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayo na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang Level up your future with USA. Be an Augustinian. The University of San Agustin is now ready for admissions for pre-elementary to junior high school. Visit our USA Sambag campus for senior high school. Visit our main campus on General Luna Street for college, law, or graduate school. Apply online anytime at usa.edu.ph. One choice, endless possibilities. Be an Augustinian. Mag-enroll na sa USA. Viva San Agustin! Naga-subscribe alay ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na wala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang lipatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps kag wala ka lang nakadipara ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscriptions agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras sang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snack, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Yari ang mga fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay.
Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani, aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o kan clean-up events. Likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic. Hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay. Kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Masobra 90% sang populasyon sa Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio! Bombo! And the Golden Glove for Best Newscast Provincial Program goes to Bombo News and Views Morning Edition. DYFM 837, Uganda News FM Manila, TBS Incorporated, Bombo Radio Philippines. Ka-Bombo! Welcome sa Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw kita sa buong isang Biyernes, Pebrero 6, 2026. Sa aton sa mga headlines sa top story of the day, Baguio Basang naglandfall na sa Surigao del Sur. Western Visayas naman nagapabilin sa signal #1. Klase sa syudad sang Iloilo kag pila ka mga kabanuhanan sa probinsya sang Iloilo suspendido subong adlaw bangod sa Baguio Basang. Sa balita national, United States President Donald Trump ginimbitahan si President Ferdinand Marcos Jr. nga mangin kabahin sang Board of Peace. Sa balita international, Pope Leo XIV ginalauman magbisita sa Peru kung sa diin siya nagtener sang masobra duha ka dekada bilang missionary. Sa balita naman sa negosyo, restaurants, lakip ng cafe, karinderya, kag mga fast food shops nagapanguna nga nagtulod sang pagsaka sang inflation sang Enero. Sa hinampang, Alex Iyala nagtakop ng kampanya sa singles sa Abu Dhabi Open matapos naluto sa quarter-final match. Apang, nagabanta naman sa semifinal match sa doubles tournament. Sa balita naman sa entertainment, beauty queen actress nga si Michelle D. ginfiliwat ang kaso nga qualified theft batok sa driver sa Yabian nga si Rian Ramos. 4 minutos makinig sa lasay sa agad detalye bantayan makinig na importante nga mga panumdom. Hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga naga-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sang amo nga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute.
para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pa Oras sa Bombo 6 minutos maginigad sa alas 6 sa aga pa rin ikaw nga nagalantaw ka nagapamati sa Bombo News and Views Morning Edition. Bombo Weather Update. Napabili ni Bagyo Basang ang kabaskugon siniisam ta nagatabok ini sa Agusan del Norte. Ini matapos ka naglandfall las 11:50 kagabi o con 10 minutos antes magtungang gabi sa Bayabas, Surigao del Sur. Sa alas 5 sa kagahon nga weather bulletin sa State Weather Bureau, uli nakita ng sentro sang bagyo sa vicinity sa Ngabunga, Agusan del Norte. Dala sining kabaskugon sang hangin nga 65 km per hour malapit sa sentro kag pagmadlo sa man nga tubdob sa 90 km per hour. Nagahulag ini panakatundan namin hanakatundan sa kadasigon nga 25 km per hour. Napasaka ang pila ka area sa Mindanao kag Visayas sa tropical cyclone wind signal number 2 lakip na ang southern portion sang Negros Occidental. Nagapabili naman sa signal number 1 ang bilog nga western Visayas o kunang Guimaras, Iloilo, Capiz, Aklan kag Antique. Sa idalom sang wind signal number 1, may maeksperiensahan nga mabaskog nga hangin apang ginahatagan ng mga tawo sang warning lead time nga 36 ka oras. May dalaining minimal to minor nga pamahog sa kabuhi kag sa propiedad. Sa forecast track kinalantaw nga padayon nga magahulag ang bagyo para katundan namin katundan sa bilog nga forecast period. Padayon nga magatabok ang bagyo sa Agusan del Norte kag sunod nga magatuhaw sa Bohol Sea subong nga aga. Halin subong nga aga tubtob karon sa hapon, magalabay malapit o kon magalandfall mismo ang bagyo sa Bohol kag sa southern portion sa Cebu kag sa Negros Oriental. Sunod din nga magatuhaw sa Sulu Sea, magalabay malapit sa Cuyo Islands kag magatabok malapit sa northern portion sang Palawan. Magapabilin si Basang bilang isa ka tropical storm kung maglaslas na ini sa Central kag Western Visayas. Posible suno sa Weather Bureau nga maghina ini kag mahimo nga tropical depression karon sa gabi o kung buwas sa aga kag ipanabo sa low pressure area sa Domingo sang aga. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 8 minutos na nakaligad sa alas 6 sa aga. Sa iban pang nagapanguna nga balita, suspendido ang klase sa tanan nga level sa mga pampubliko kag pribado nga mga eskwelahan sa syudad sang Iloilo subong adlaw Pebrero 6. Sandig ini sa ginanunsyo ni Iloilo City Mayor Raisa Trañas kagabi, agud nga maproteksyonan ang mga kabataan sa mga inepekto ni Bagyo Basang. Ginmandoan ang mga eskwelahan nga magsaylo lang anay sa alternative delivery mode samtang malain pa ang tiyempo. Sa probinsya naman sang Iloilo, yari ang mga local government unit nga nagdeklarar sang suspensyon sang klase subong adlaw. All levels o kung wala sang klase sa tanan nga level sa mga eskwelahan sa Cabatuan, Dumangas, Pototan, San Joaquin, Tigbawan, Zaraga, Gimbal, Igbaras, Leon, New Lucena, Oton, Pavia, Dueñas, Badjangan, Barotac Nuevo, Haniway. Samtang wala man sang klase sa preschool, tubtub sa senior high school sa Miagao, kag sa Alimudjan. Kabombo padayon nga mag-monitor diri sa Bombo Radio, kag sa tanan nga digital platforms ini sa Facebook, sa YouTube, kag sa aton nga website, that's www.bomboradio.com para sa update sa suspensyon sa mga klase samtang nagalasla si Bagyo Basang. 10 minutos na magregad sa alas 6 sa aga sa kagot sa gihapon nga balita
Naka-heightened alert na subong ang Philippine Coast Guard Station Iloilo bilang preparasyon sa Bagyo Basang. Sa interview sa Bombo Radio kay NCNL John Gang, spokesperson sa Philippine Coast Guard Station Iloilo, iyagin pahayag na naka-alerto kag naka-standby ang mas sobra 200 ka mga personnel, ilabi na ang ilang deployable response team o kung DRT. Sunod kay GA, 24 oras ang pagbantay sa mga Coast Guard personnel agud masiguro nga marespondihan galayon ang mga kinahanglan sa bulig. Subong nga ginpatumanas ang Office of Civil Defense 6 ang preemptive evacuation. Mayara man sa koordinasyon ng Philippine Coast Guard sa mga Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office agud mas mapadasig ang pagmonitor sa mga pumuluyo nga nagakinahanglan sang bulig. Standby ma'am aton nga deployable response teams. So para nga mag respond ma'am sa ini nga mga incident nga mga trabo. No aton nga mga personnel naman sa Coast Guard, 100% naman kita ma'am nga ready sa pag-responde sa kung ano man ma'am nga mga emerhensya ang mga tabo nga kinahanglan sa aton nga bulig ma'am. Nabalian si NCNL John Gang, spokesperson sa Philippine Coast Guard Station Iloilo. Sa kaangot sa gihapon nga balita, nagmando sang preemptive evacuation ang Office of the Civil Defense Region 6 bangod sa posible halit nga dalon sang Bagyo Basang kung magabot na ini kag maglaslas sa Western Visayas. Base sa memorandum nga ginpagwa sang opisina, ilagin manduan ang tanan nga mga lider, munisipalidad, syudad kag local disaster risk reduction and management councils nga mag-conduct gilayon sang preemptive evacuation sa tanan nga mga high risk area sa ilatag sa kalugar. Ginaabison man ang tanan nga mga pumuluyo nga ukon nagaestar sa coastlines ukon malapit sa mga baybayon. Amo man ang mga lugar nga masami ginaluntaran sang landslides nga mag-evacuate sa masilway nga mga lugar ukon sa mga designated nga evacuation center sa ila lugar. Nagpanugyan man ang ahensya nga i-check nga mayara sang husto nga pagkaon, tubig kag bulong ang kada evacuation center diri sa Western Visayas. Sa karon ginapasigurado nga naka-standby na ang tanan nga mga katapos ang local Disaster Risk Reduction and Management Council sa bilog nga rehiyon bilang pagpanghanda sa Bagyo Basang. Yari si Regional Director Raul Fernandez ang Office of the Civil Defense Western Visayas. Yung mga incident management teams ng ating mga local government units activated na rin, nakaposisyon na rin ang kanilang mga tao no, sa mga critical areas and even yung kanilang mga food packs naka-prepare na rin. Those are just parts of preparation sa ginagawa natin kay Basya. So continuous yung ating monitoring sa movement niya. And every day mayroon tayong kinakandak na weather update. So kasama yung ating SRR, so ano rin natin sila, i-preposition din natin sila sa mga areas no na identified natin na mga flood prone. Yan. Katulad ng parati nating sinasabi no na wag nating ipawalang bahala or maliitin yung magiging epekto nitong bagyo nito kasi nga based sa ating mga previous experience kahit nakasagsagan ng bagyo may mga naliligo pa rin sa mga ilog. Si Director Raul Fernandez sang Office of the Civil Defense sa OCD Western Visayas. 14 minutos makinig sa lasay sa aga. Sa aton nga mga kabombo siniman nga kagahon la 5 kaina sa nagpagwa sang panibagong Sea Travel Advisory ang Philippine Coast Guard Station Iloilo may kang tanan sa gihapon sa epekto sang Bagyo Basang. Sa Sea Travel Advisory number 4 sang Philippine Coast Guard as of 5 a.m. sa mga adlaw ang tanan nga mga sea trips sa sulod sang area sa Iloilo Province ang temporaryong suspendido until further notice. Apang pursuan taman sa Memorandum Circular number 2-10 ang mga sea vessels ginagabiyahe naman sa ruta nga Iloilo-Guimaras and vice versa ang pahanugutan nga magkabiyahe sa buong nga adlaw apang mayara lang sang pila ka mga kondisyon ang mga passenger vessels or motorboats ang dapat hindi magkarga sa masobra sa 50% sang authorized passenger capacity base man ina sa nakasaad sa Marina isod nga passenger ship safety certificate. Ang mga ro-ro vessels naman nga may gross tonnage nga masobra sa 300 gross tonnage ang ipahanugutan nga magbiyahe sa kondisyon nga hindi maglapaw sa 75%
sa ilang authorized cargo capacity as per Marina issued tonnage measurement certificate. So sa liwat, wala sang mga sakayan nga pahanugutan nga maglayag sa palibot sang Iloilo Province, magluwas lamang sa mga ruta nga nagabiyahe Iloilo, Guimaras and vice versa. Oras sa Bombo Philippines Standard Time, 16 minutos, makarigad sa alas 6 sa aga. Iban pang mga balita, bantayan, makarigad lang importante nga mga pahanumdom. Nga magbiyahe agod mangin hassle free ang bakasyon. Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduho na nga may nagagana nga mobile phone ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tiod nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduho na nga may backup nga emergency plan nga may 17 minutos na makarigad sa alas 6 sa aga para ikaw ka bombo nga nagalantaw ka nagapamati sa Bombo News and Views Morning Edition. Sa Likitasbong sa nagapangunang balita lokal, aprobado na sang konseho ang resolusyon nga nagapahanugot kay Iloilo City Mayor Isa Tranias nga magpirma sa loan agreement nga 300 million peso sa diin maghautang ang syudad sa Development Bank of the Philippines. Ini ang gamito na good mangina budget sa pag-umpisa sang construction sa Iloilo City Community College Campus sa bayan sang Fort San Pedro, Iloilo City proper. Sino kay Iloilo City Councilor Rex Marcos Sarabia, ang chairman sa Committee on Appropriations, iagin pahayag ang kinahanglan nga mag-upgrade sang pasilidad sang eskwelahan agud nga hindi madulang ilang accreditation sa Commission on Higher Education o CONSED. Pahayag man ni Sarabia ang importante nga mag-loan ng syudad bangod man nga napainang 2026 budget sa tagsa ka mga galastuhan. Ibaruan nga iniman ang labing unang utang sang syudad sa idalom sang administrasyon ni Mayor Isa Tranias. Kinanglan ang 300 million loan sa DBP kay bangod sa kinanglan i-fund ang construction sang relocation campus sang Iloilo City Community College na i-construct sa sa Fort San Pedro area nabla sa Barangay Concepcion. Ang necessity sina kay ang ginakakulbaan sa kay base madula ang accreditation sang ICCC kun same campus gyapon kag kay ang facilities dito deteriorate na. Nabarion ang pahayag ni Attorney Rex Marcos Sarabia, konsehal sa Iloilo City. Sa iban pa nga mga balita lokal, ginaduso ni Iloilo City Councilor Nene De La Liana ang duha ka mga ordenansa nga may tinutuyo nga makalikaw sa mga road accidents diri sa syudad sang Iloilo. Iniamo ang Anti-Traffic Counterflow o Counterflow Ordinance kag ang Pedestrian Right-of-Way Protection Ordinance. Sa interview sang Bombo Radio kay De La Liana, iyagin pahayag nga dapat nga mapinahan ang mga motorista nga mahilig mag-counterflow nga mas minagatugaman sa mga aksidente. Suno sa iya nga sa una nga offense, mayara sang 1,500 pesos nga penalidad, 3,000 pesos sa ikaduha nga offense, kag mayara naman nga 5,000 pesos sa masunod nga mga offenses. May tinutuyo man ini nga protektahan ang publiko sa idalom sang ginaduso nga Pedestrian Right-of-Way Protection Ordinance. Ilabi na sa mga eskwelahan kag ospital kung sa diin madamo ang mga tawo. Pahayag ni De La Liana, pabantayan sa Iloilo City Traffic and Transportation Management Office ang mga prone areas agod nga mas maayo nga mapatuman kag badakpan ang hindi magsunod sa ginaduso nga mga ordinansa. Sang last session, nagpa-file ako sang duwa ka proposed ordinance. Ang isa ka anti-traffic counterflow ordinance, kag isa ang pedestrian right-of-way protection ordinance. Dapat ipinahanta ang naga-counterflow sa mga amuna nga mga alagyan nga bawal bala in case lang gid siguro kung emergency. Kung may pedestrian, i-give way kagid sa mga manugtabok maski hindi wala pa ganit pedestrian, dapat kung may gatabok nga kabataan butangan ta sa pedestrian din kag siguraduhon ta nga give way ka kay hindi kinaya paghulaton nga may madisgrasya. Si Councilor Nene De La Liana. Oras sa Bombo, 20 minutos na makiligad sa alas 6 sa aga.
Sa iban pang balita lokal, magkahatag sang negative experience sa mga pasahero kung ibalik ang inisal nga screening sa Iloilo International Airport sa Department of Tourism. Sa interview sa Bombo Radio kay Crisanta Marlene Rodriguez, Regional Director sa Department of Tourism Region 6, iagin pahayag nagakabalakang ahensya kung ibalik ang initial screening bago naghatag ini sang inconvenience sa mga pasahero, ilabi na kung hindi paborable ang tiempo. Dugang pasang natungdan, antes pa man madugangan ang mga flights kag kung destinasyon sa Baluparan, maramo na mga pasahero nga nagagwa kag nagasulod sa airport. Ginatagman sini nga ginarespeto sang ahensya ang mandato ka otoridad sang Airport Security Group kag nakadepende ini sa risk assessment sa nasabit nga grupo kung kinahanglan nga ibalik ang initial screening kung sa diin handa man ang ahensya nga magsuporta sa mga desisyon para sa seguridad sa mga pasahero. Una nga ginpahayag sang Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP nga nagmando ang Department of Transportation nga kakaso ng initial screening bago nagatugay ini sang malaba nga pila rason nga madamo sang pasahero nga nagapalabot sang reklamo. Madumduman nga naglunta ng isa ka shooting incident sang Enero 28 sa sulod mismo sang Iloilo International Airport. Matapos nga nagpamalibad ang 54 anyos nga pasahero sa security inspection kag naghandos pa ini sa iyadala nga kutsilyo. We somehow worry kung ibabalik yung initial screening because as we have discussed exhaustively earlier during the hearing, it gives a negative experience to our tourists. No? Mahaba ang pila upon entering the airport. This was prior to the increase pa ng flights through Iloilo International Airport. Nasa kanila naman yung assessment whether it's necessary or not. On the part lang of the tourism, looking at it from the tourism lens, it provides inconvenience to our tourists, especially if the weather is not very favorable. Nabalian ang pahayag ni Crisanta Marlene Rodriguez, ang Regional Director ng Department of Tourism Region 6. 22 minutos na nakaligad sa alas 6 sa aga. Nagapanawagan sa publiko ang Iloilo Provincial Health Office nga istrikto gid nga sundon ang mga pamaagi nga ginapanugyan agod nga malikawan ang anuman nga sakit ilabi na ining ginakaalarma subong nga Nipah virus. Suno kay Dr. Maria Socorro Quinion, ang Provincial Health Office Head, iagin pahayag nga ang Nipah virus isa ka zoonotic nga balatian nga halin sa kasapatan nga mahimo makalaton sa tawo. Nagahalin ini sa isa ka kulunaknit o kun kabog nga amo mismo ang ginahalinan sang virus. Ini ang mahimo man matransmit o kung maglaton paagi sa kontaminado nga pagkaon o kung direkta halin sa tawo pakadto sa isa man ka tawo. Base sa World Health Organization, ang sintomas ng Nipah virus amo ang hilanat, pagsakit sa ulo, pag-ubo, pagbudlay sang paginhawa kag posible man nga magtuga sang encephalitis sa mga malala na nga kaso. Ang nasambit nga virus mayara sang case fatality rate nga nagalabot sa 40% tubtob sa 75% base sa mga nagligad nga mga outbreak sa South Asia. Ang Nipah virus infection isa kasahi isang virus nga nagaapekto sa sapat nga kabog o kon mga fruit bats. Sila ang nagadala sang virus kag nagahatag sang dako nga risgo sa ikaayong lawas sang aton publiko. Mahimo ini makakuha or makuha paagi sa ginatawag nga animal to human or pwede man human to human transmission. Si Dr. Maria Socorro Quinion, base sa Department of Health o DOH, wala pa sang kumpirmado nga kaso sa Nipah virus diri sa Pilipinas. 25 minutos makinigad sa alas 6 sa agadugang pang mga balita bantayan, makinigad lang importante ng mga pahanumdom. Ang paghambalan, apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo!
Yari ang mga simpleng nga paagi agud makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Nga ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest. 6 minutos makinigan sa alas 6 sa aga pa rin ikaw nga nagalantaw ka nagapamati sa Bombo News and Views Morning Edition. Sa kita sumong sa detalye sa nagapangunang nga balita nasional, nanindugan si Senadora Loren Legada nga wala sa sang ihibalo kangot sa proposal nga himuon sa nga Senate President antes magtakop ang 20th Congress. Suno kay Legada, wala man sa sang ideya sa nagalapta nga impormasyon nga may term sharing o kon power sharing arrangement sa tunga nila ni incumbent Senate President Vicente Tito Soto III. Una na ginpahayag ni Soto nga napunggan sa majority block ang tuyo nga kakason siya sa pwesto. Wala sila gin detalye kung paano nila napunggan ang kodita. Apang ang naminsyonan sila nga plano amo nga iileher si Legada bilang unang nga babae nga Senate President pagkatapos ang 2027 budget. Gindugang sila nga wala ini nagkakahulugan nga mag-share sila sang termino bangod hindi man pata sa ila tiempo sa pagpungko bilang leader sang Senado. Depensa naman ni Legada, wala sa nagakomento sa mga impormasyon nga wala manapahibalo sa iya. Una naman nga nagdistansya mga senador sa mga pamangkot. Una naman nga nagdistansya ang senador sa mga pamangkot kung gintanyagan gidman sa sang minority bloc nga magbulos bilang Senate President. Apisar nga parte sa subong sang majority. Siyang nagpreside antes nagtakop ang plenary session sang Miyerkules. Gintawag pa sa ni Majority Leader Miguel Zubiri bilang Madam President nga mo pa nagpatunog sang huring-huring sang kodita. Sunod naman kay Zubiri, nagapahambol o kung nagapaubos lang si Legada apang nakahibalo na ini sang arrangement. We will elect the first woman Senate President in the history of this Congress. So, and I believe he has confirmed that with several of you guys. And I think it's an exciting time. Better that way so that the majority remains solidly behind each other, the majority. But it is not a... Siyempre, she has to be humble. Hindi naman pwede sabihin na mangyari yun. But she knows. Yes. She was informed. I mentioned it to her kasi she asked me if it was a joke. And I said, I don't think it's a joke. I think we mean it. And I think the members of the majority that were there did not object. There was no objectable language, walang resistance. Nabarian si Senador Juan Miguel Mig Zubiri. 28 minutos na nakaligad sa alas 6 aga. Ginkumpirma ni Philippine Ambassador to the United States, Jose Manuel Babes Romualdez, nga ginimbetar ni United States President Donald Trump si President Ferdinand Marcos Jr. nga manginkabahin sang Board of Peace. Suno kay Romualdez, ginpadala ang imbitasyon paagi sa isa ka personal nga sulat halin kay Trump. Wala pa sang deadline nga ginhatag kung saan makakumpirma o kung makasabat ang Pilipinas sa among imbitasyon. Apang suno sa ambasador, posible nga makahatag na sang commitment si President Marcos sa masunod nga semana. Ang kada founding member sang Board of Peace gina-require nga maghatag sang $1 billion o kung katumbas sang 58.74 billion pesos kada isa para sa pondo. Ginklaro naman ni Romualdez nga bukas lamang ang Pilipinas sa paghatag sang non-monetary contribution o kung hindi kwarta kaangay sang human resources. Ini nga board amo ang isa ka multinational body nga gintukod ni President Trump sang Enero kadungan sang World Economic Forum sa Switzerland nga nagatuyo sa pagduso sang kalinong sa mga lugar nga apektado sang giyera sa tunga sang Israel kag sang Hamas. Ginalauman nga ini nga board makahatag sang strategic oversight kag makahulag sang international resources samtang nga ginatukod liwat ang Gaza. Mayara ini subong sang 26 ka mga founding member state. 29 minutos na makarigad sa alas 6 sa aga. Sa ilagay subong sa balita na sa negosyo. Bombo Business News.
Nagapanguna nga nagtulod sang pagsaka sang inflation sang Enero amo ang restaurants, rakipiraan cafe, ang mga karinderya, mga fast food shops kag mga pagkaon sa ludera. Sunod kay Undersecretary Dennis Mapa, National Statistician kay Civil Registrar General, mayara sang bastante nga pagsaka sa presyo sang ginluto nga mga pagkaon. Ilabi na ang mga sudan kaangay sang karne, kahiman sa mga adobo kag pork sinigang. Ini nga pagkaon mayara sang 4.1% nga inflation sa Enero nga mas mataas ang 2.6% sa December 2025. Sunod kay Yusek Mapa, ang behavioral change mahimo nga nakatulod sa mga consumers nga magbakal na lamang sang pagkaon sa mga karenderya kag fast food chains. Halimbawa, dira amo ang mga tawo nga nagtrabaho na kag nakapoy rason nga hindi na makaluto pag-abot sa balay. Ginpanugyan nga magluto na lang bangod mas manubo sa gihapon ang presyo sang raw materials. Yung possible, but also possible nga for behavior. Like for example, you don't have time to cook your meals sa bahay. So there are a lot of factors. Pwede na it's convenient, and then you have the resources to purchase food outside the household. Right now kasi what we're seeing are prices. Hindi pa natin nakikita talaga yung value. So the value kasi is being collected from other surveys like revenue ng mga restaurants, so doon natin makikita. Si Undersecretary Dennis Mapa, ang National Statistician. Sa ato na nga reference rate. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Kabombo ini nga exchange rate basa sa closing transactions ang Bankers Association of the Philippines sa CONBAP kag Bangko Sentral ng Pilipinas sa CONBSP kahapon sang hapon. Magabalik liwat ang transaksyon subong nga aga. Sa ato nga latest nga reference rate, 58 pesos and 69 centavos baylo sang US dollar, 7 pesos and 55 centavos para sa Hong Kong dollar, 46 pesos and 35 centavos sa Singapore dollar, 15 pesos and 72 centavos sa Saudi Real, 69 pesos and 63 centavos baylos ng euro. 31 minutos makinig sa alas 6 sa aga sa ilugitan sumang sa balita sa Hinampan. Nagtakop ng kampanya sang Filipina tennis star nga si Alex Ayala sa singles sa Abu Dhabi Open. Apang buhi pa ang paglaom sini sa doubles tournament. Matapos ginagabante na sa semifinals sa singles, ginluto siya sang world number 11 nga Russian player nga si Katerina Alexandrova sa score nga 6-3, 6-3 sa ilang quarterfinal match. Antes sini ginluto sana isang 20 anyos nga Pinay, sanday Zeynep Sonmi sang Turkey, kag Alexandra Chasnovich sang Belarus sa nauna nga duwa ka mga rounds. Sabi nga bahin nagdaog naman si Ayala, kagang kaupod sini nga si Janice Chen sang Indonesia sa quarterfinal match sang doubles tournament. Ginlutos nila sanday Zhang Shuai sang China kag Cristina Buxa sang Spain. Nagdakop ang hampang marapos sa 1 ka oras kag 6 ka minutos. Sunod nila nga tubangon sanday Teresa Mihalikova sang Slovakia kag Olivia Nichols sang Great Britain. Kasunod sa Abu Dhabi campaign para yun sa World number 45 nga Filipino Pride ay kampanya sa Middle East pagi sa Qatar Open. Kag sa ato na nga balita sa entertainment. Gin-file liwat sang beauty queen actress nga si Michelle D ang kaso nga qualified theft batok sa driver sang iya abyan nga si Rian Ramos. Magluwas diri gindugangan pa niya ini sang panumbungon nga libel kag perjury. Kasunod sa mga akusasyon batok sa iya kaangot sa ginaalegar pagpanakit sini kag detention. Enero 19 sang unang ginpasaka ni Michelle ang reklamo apang gin-dismiss matapos ang ginrekomendar sang Office of the City Prosecutor sa Makati nga i-file ini sa regular preliminary investigation proceedings kag hindi paagi sa inquest investigation. Sa iya bago nga complaint nagbutang na si Michelle sa mga laragway kag pula nga envelope nga nagaunod sa mga laragway nga ginaalegar ginkawat
sang driver ni Rian. Matandaan nga nagpabulig sa otoridad ang driver ni Rian nga si alias Totoy. Kag nag-akusar bato nga day Michelle, Rian kag isa pa ka beauty queen nga si Samantha Panlilio bangod sang ginaalagar pag-torture kag pag-detain sa iya. 34 minutos makinig sa alas 6. Kabombo na barian kag nalantawan mo ang kabugusan nga pagpalagad sa Bombo News and Views Morning Edition. Sa liwat adlaw kita subong sa Biyernes, Pebrero 6 na 2026. Magasunod ang Bombo Report Second Edition. Kami ang imo naging newscaster. Ako si Bombo Gisa Padio. Ini si Bombo Ayan Gahete. This is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo ukon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo ukon hose ang nakalubong sa duta ukon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool ukon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agod mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kun sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso ukon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice ukon yelo, indi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon ana ini sa balde agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masaming ginatunaan sang bunggo anay.
Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espaso. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo, agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahinas ang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kalatuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Sa eskwelahan, ang pag-practice ng good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss sang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang, ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Oras sa DYFM Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 43 minutos, makaligad sa taknang sa Saga. Welcome sa Bombo Report sa second edition. Biyernes, sa 6 sa bulan sang Pebrero, tuig 2026. Sa mga headlines, ang Bagyo Basyang nagapabilin sa gihapon nga signal number 1 ang bilog sining bahin sang Panay. I-check naman dugay-dugay report ni Bombo Brian Gonzales kay ang biyahe sang mga fiber boats nag-resume na subong sining adlaw pero may limitado sa gihapon sa mga capacity Iloilo to Guimaras and vice versa. Lakip man ang gipatigayon sining drug bypass operation sang police station number 6 sa may distrito sang Arevalo. Ibalong tani karon ang latest sining development. 44 minutos makaligad sa takdang alas 6 sa aga. Santo diri sa latest nga pagwa nga advisory sang pag-asa
Tropical Cyclone Bulletin number 15 as of 5 a.m. Ang next naman sining karon nga bulletin alas 8 ka kagahon o kon karo sa alas 8, no? Ang Bagyo Basyang ginati maintain sini ang iya sining persa dito sa bahayin sang Agusan del Norte, no? Matapos ini siya nga nag landfall, no, sa aton sining mga kabumbo. Sa gihapon nagpabilin sa signal number 1, no? Ang bahin karon sang Western Visayas, ilabinigid karon sa bahin sang Negros Occidental, amuning kanduni, Sipalay, Kabangkalan, Hinubaan, Himamaylan, Binalbagan, Isabela, Moises Padilla, La Castellana, Valladolid, Pulupandan, La Carlota, San Enrique, kag Pontevedra, rakip sini ang hinigaran, no, sa aton sini nga mga kabumbo. Signal number 2 gali na. Ang signal number 1 amuning masunod, sa aton sini nga mga kabumbo. Ang Leyte, nabilin sini nga bahin sang Cebu, Negros Occidental, Guimaras, Iloilo, Capiz, Aklan kag probinsya sang Antique. Diri sa aton sini nga pagpangalagad, Sanbay Bombo Brian Gonzales. So kon lantawon naton ang track sini nga nasambit sini karon nga bagyo, do wala sang pagbag-o, no? Sa aton sini nga mga kabumbo, pisar nga tinanga-mention kay nasang pag-asa sa pagpagakangot sa Bombo Radio kay sa aton sini nga mga kabumbo, may tsansa nga likaw, no, ang sentro sining bagyo. Duha man na mapasaka pa ibabaw kon manaog, no, sa aton sini nga mga kabumbo. Ti kon sundon ang track sini, lapaw ni siya sa may southern part, no, sang Iloilo. O kung sa may pinakpunta na to dito sa may Anini sa probinsya sang Antique. Ina kung hindi magbag-o, no, ang sentro sining bagyo, pero kung lantawon ang iya sining kalapadon, no, sa aton sining mga kabumbo, bisan hindi man niya mag-igo ang sentro sang bagyo sa may bahin sang Panay o kung sa may southern part, no, sa aton sining mga kabumbo kung dito sa Antique. Pero sa kalapadon sini, kita ang mahimo sa gihapon nga maka-experience ang pag-ulan sa aton sini nga pagpangalagad kag madlos man isang hangin sa aton sini nga mga kabumbo. Ti ko lang tawon kag basihan para niyo ang tracking sang pag-asa. Way pa ni gani makalabot sa Negros ang yasin nga sentro, pero may mga lugar na to nga ginpaidalom sa signal number 2 sa aton sini karon nga pangalagad matapos nga nag-landfall ini dito sa may Agusan o dito sa may northern part sang Mindanao alas 2 sang kagahon. Ti karon alas 2 sa hapon diri na ning sentro niya sa may tunga-tunga gid sang Negros Island, no, sa aton sini nga mga kabumbo. Kag mahimo maka-experience kita mga pasado na karon alas 2 no, alas 2 sa hapon kag alas 2 sang kagahon amo gid na ang time nga magtabok siya, no, halin sa Negros pakadto sa Panay. Sa aton sini nga mga kabumbo, ti kun hindi magbag-o nga sini nga track, ti dagat ang igo, pero kun magsaka-saka siya laban-laban ti laboton niya gid ni ang sentro yan ni ang southern part, no, sang Panay sa aton sini nga mga kabumbo. Pero ang isa lang ding sigurado, no, hindi man siya mag-igo ang sentro sa southern o kung mag-igo, mahimo kita gyapon maka-experience ang maulanon sini karon nga panahon. Diri sa aton sini nga pagpanglagad, ti secure ha nga aton sini nga mapuloy-an kung may mga kamuda, may mga bagay kamo nga mahimo nga mabasa, no, ti taguon secure gid, no, kung may mga buho ng inyo sini nga mga atop pangkapulan, no, para at least kun tigana sa maulan-ulan abi, no, kay tibudlan na karon kun gaulan na mo panay mo sini nga pagtaklas na sa atop mo da. Sa aton sini nga mga
kabombo. Ang actually ang dumduman ni gani sa mga kaprobinsyahan na ng iban sining ginapang why man nila ginatapas, ginakuha na nila na yung mga sangasang kahoy bla. Na kasi isa delikado man mo, na kung maghangin kag hindi umpaktan basi ko mautod kag tumupa da sa imo sining balay. Sa aton sining mga kabombo, hindi man niya pag-utdon gid nga why na isabilin na kay bala mo ang kahoy tama ang importante ning sining mabulig sa aton sining palibot, no? Ilabi na gid karon ti sa sining epekto sang no, sa mga natural sining kalamidad kaangay sining bagyo nga mahimo nga posible magbaha, no, kag maglandslide kun wala sang mga kakahuyan. Amo na nga importante ti kun sa pabla triman nyo lang para at least nga nga hindi man magsagabal kag hindi man mahimo nga makaepekto sa inyo sini karon nga mga puloy-an kun may mga marabong sini nga mga dahon sang kahoy. Sa aton sa nga pagpanglagad. At the same time, monitor gid diri sa Bombo Radio Iloilo, kung anong mga latest sa karon nga mga development, no, sa dalagan sang panahon sa aton sa nga pagpanglagad kung bala may mga anunsyo ang LGU o kung local government unit, no, para at least madasig nga hatag, no, sang impormasyon sa tagsa kung kinahanglanon sa aton sini nga mga kabombo. Ti check taman ni karon no, ang pila sini ka mga evacuation center kung kamusta ang pagtatap ni sa mga kung may mga napang-evacuate na kamusta sila, no, sa aton sini nga pagpanglagad. Pero ti diri sa syudad, no, medyo malinong-linong paman yang palibot. Way paman gid sang do makusog ulan na mula na, no, medyo medyo malawig-lawig lang nga pagulan-ulan halin man ka gabi kag hasta sa kagahon pinabinigid sa syudad o kung lakip man sa bay probinsya sang Iloilo. 51 minutos makaligad stock ng alas 6 i-check ta na report ni Bombo Brian Gonzales sitwasyon sa may Parula Wharf. No, so sa ning aga sa aton sa pagpangalaga. Bombo Brian sa report please come in. Live kita diri karon na Bombo Jamra sa may Parula Wharf sa gyapon sa diin. Nagapamangkot gid no kagati nagaulat sa latest nga update ang aton yung mga kabombo diri no nga halin pa kagabi na stranded no kagati diri ganing iba nagtulog Bombo Jamar sa nasambitan iya nga terminal no Bombo Jamar kagati sa karon yari nga no ang latest update nga madulong sa Bombo Radio magikan man no sa aton yung Philippine Coast Guard station Iloilo. Bombo Jamar nag-resume na lasay sang aga ang biyahe no sa karon sang mga fiber boats kagat isang mga roro vessels sa diri no sa maya area sang Parola. Sa gihapon no sa aton nga mga kabombo pahibalong alas 6 sa aga hasta alas 6 ang gabi ang biyahe sunrise to sunset nga ginatumod sa aton nga mga Philippine Coast Guard mga katapo no Bombo Jamar. Napakigangutan natin din no si Philippine Coast Guard Iloilo Station no spokesperson El Janga nga sa karon mo naghatag sa aton sang latest update Bombo Jamar na hanungod kay tungod aware man sila nga ti sa karon sa mga terminals naton diri sa Mayo Port San Pedro diri sa Mayo Parolo Wharf kagati sa iban pang terminals no sa probinsya man sa Iloilo mayara sa mga na-stranded Bombo Jamar. Latest sinino as of 5 a.m. no February 6, 2026 nga ginpagawa nga travel advisory sa Coast Guard Station na Iloilo Bombo Jamar sa gihapon nga ang sea trips within the area of Iloilo province are temporarily suspended no dira sa may Dumanga sa may Awi kaga sa iban pang kabanunghanan Bombo Jamar. Pero diri ang sa may area sa Parula Wharf nga nagapabili no Bombo Jamar nga 50% para sa aton nga mga fiber boats ang capacity nga pwede mapasakay yung mga pasahero kag sa roro vessels 75% no sa gyapon Bombo Jamar kagati padayon nga nagapahamdam ang mga katapos ng Philippine Coast Guard kung ano kailag o kung ilang nga ginapasan yung pa Bombo Jamar kagati gina-item pa no ang ilang mga operasyon kagati pagpahibalo sa aton nga mga kasimanunga diri nagalibot no Bombo Jamar sa syudad sa probinsya sa Iloilo nagahatag sa mga impormasyon nga timely Bombo Jamar
amo man dapat ang aton nga mga kabombo dira nga nagapalamati magtutok din no, sa mga latest advisory kag weather updates no diri lang sa Bombo Radio Iloilo agod aware sila Bombo Jomar kagati para mas safety ginalikawan o kung ginapahanumduman sige po nga maglikaw ang aton nga mga fisher folks dira Bombo Jomar ilabi na sa mga coastal areas nga magpalawod no Bombo Jomar kung pananglitan nakita nga dalago ng balod kag malain ang tiyempo. Bombo Jomar sa luwat no pahanumdom sa aton nga mga kabombo ang biyahe 6 a.m. to 6 p.m. pero depende kung nagkaroon sa udto lain no ang panyempo naton depende sa gyapon sa circumstances Bombo Jomar nga makita sang aton nga mga otoridad ilabi na sa Philippine Coast Guard pwede gid no nga temporarily again isuspended ang biyahe gani sa mga kabombo naton nga magatabok haling Gimaras to Iloilo to Gimaras ginapahanumduman gid nga as much as possible manimprano samtang wala pa sang ulan makanay pa ang sitwasyon sa kadagatan kagati ang aton nga kalangitan medyo matawhay pa Bombo Jomar ang sitwasyon. Pamatian naton ang pahayag ni Coast Guard Station Iloilo spokesperson Ensign L. Janga. Nagkandak sang assessment ang aton nga mga personnel, medyo nagatulog-tulog pa nga kanya kalangitan sa tubong sir. Okay. Pero in a while sir no kung makita naton nga tawhay ng ang tanan, maga-resume na kita dayon sir. Sir, probably ang schedule sa aton nga roro vessel. Probably ang schedule ng biyahe, sir, 6 a.m. to 6 p.m. sa Quiapo. So, muna ang iba. Yes, sir. Kung magnami ang atong nga team po sa Sugong, sir, 6 a.m. until 6 p.m. gihapon, sir, ang atong nga biyahe. Pero usually, sir, no, kung magdulong ang team po, kaga medyo magdako ang balot, so naga-temporary staff lang kita, sir, and kung namit na naman ang team po, sir, mag-resume na naman ang atong biyahe. Sir, so far, ang sa province na doon, ang suspended yapon, sir, no? Yes, sir. Kung sa ato naman nga province, sir, no, diri sa may Dumangas Port, sa may Apoy, ang ato nga mga fast trap, sir, no, nga nagabiyahe pa Bacolod. As of now, sir, wala pa kita gyapon tugot na magbiyahe sila, sir. Okay. Bombo Brian. Si Coast Guard Station Iloilo spokesperson L. Janga. Alright, so but sa lingon ang mga long distance, ayan isang biyahe, pero ang short distance, Iloilo Gimaras, may ara, pero stricto ang monitoring. Sini dapat mabantayan kini sang Philippine Coast Guard nga nasunod ning mga capacity Bombo Brian, ho? Bado ko labos, naging tiyempo tayo, iban siguro sila, plus start to sa iban nga public affairs program. Thank you, Gid. So far, ina ang latest ng madulong sang patrol diri sa may area sang Paraluar. Ini si Bombo Brian Gonzales and this is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of digital information. Basta Radio, Bombo. Madamo salamat kay Bombo Brian Gonzales. 57 minutos makaligad sa takna nga lasay saga kulabos na gidaton sa nga tiyempo standby nas dalakon sa nga balita sa Bombo Network News kag pagasundan sang Bombo Hanay Big Time. Ini si Bombo Jomar Consumo Villa and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gawa sang inyo nga balay, pero hindi gid magigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemtar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!
Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Magandang umaga, Luzon, Visayas at Mindanao. This is Bombo Network News Morning Edition broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon ay araw ng Biyernes. Thank God it's Friday, ika-6 sa buwan ng Pebrero taong 2026. Sa ulo ng ating mga nagbabagang balita, bagyong Basyang napanatili ang lakas sa habang itong mga pag-ulan naman sa Visayas at Mindanao. Asahan na ho ngayong araw. Ito pa rin bagyong Basyang, nag-iwan ng isang patay at libu-libong evacuees sa Caraga Region. Mga local government unit naman ng Metro Cebu handa na sa pagtugon sa sakuna laban sa epekto ng nasabing bagyo. Samantala, ito hong petisyon para sa pag-asa publiko ng leak flood control report, hindi muna pinagbigyan ayon yan kay Senate President Soto. Ang pag-upo naman ni Ligarda bilang Senate President sa 2028 ni posible pero hindi term sharing ayon yan sa leader ng Senado. Mga din mamaya sa ating international news, ang Russia at Ukraine nagkaroon ng palitan ng mga bihaga sa United States sa President Donald Trump. Nais naman ang pangmatagalang nuclear treaty sa Russia. Sa ating sports update, si Alex Ayala bigong makausad ho sa women's single pero pasok na sa semis ng doubles sa Abu Dhabi. Live nationwide via satellite, dako na tayo sa detalye ng ating mga balita. Bombo Weather Update. Para ho sa ating ulat panahon, napanatili ng bagyong Basyang ang kanyang lakas habang tinatawid ho ang kalupaan ng Agusan del Norte. At huling namataan nga ang sentro ng naturang tropical storm sa bisinidad ho ng Habonga, Agusan del Norte. Taglay nito, lakas ng hangin na umaabot sa ngayon sa 65 km per hour, malapit yan sa gitna, at may pagbugsong umaabot naman sa 90 km per hour. At patuloy ho ang pagkilos ng naturang bagyo pa west-northwestward na direksyon sa bilis naman na 25 km per hour. At dahil nga sa pananalasan ng bagyo, nakataas na ang Tropical Cyclone Wind Signal number 2 dyan ho sa bahagi ng Visayas, kabilang hurian ang southern portion ng Leyte, southern Leyte, Bohol, central at southern portion ng Cebu, Siquijor, Negros Oriental at southern portion naman ng Negros Occidental. Sa Mindanao, Tropical Cyclone Wind Signal number 2 rin ang nakabandera sa Dinagat Island, Surigao del Norte, northern portion ng Surigao del Sur, Agusan del Norte, northern portion ng Agusan del Sur, Camiguin, Misamis Oriental, northern portion ng Bukidnon at eastern portion naman ng Misamis Occidental. Nasa ilalim man ng Tropical Cyclone Wind Signal number 1 ang ilang lugar dyan ho sa may bahagi ng Luzon, kabilang dito ang southern portion ng Occidental at ito hong southern portion ho ng Oriental Mindoro, Romblon at northern portion ho ng Palawan, kabilang ang Calamian, Cuyo at Cagayancillo Island at southern portion naman ng lalawigan ng Masbate. Sa Visayas, parehong signal number 1 ang umiiral ho diyan sa may bahagi ng southern portion ng Eastern Samar maging sa southern portion ng Samar, Biliran at nalalabing bahagi ho ng Leyte, nalalabing bahagi ng Cebu at nalalabing bahagi ng Negros Occidental, Guimaras, Iloilo, Capiz, Aklan at Antique. Sa Mindanao, nakataas rin ang signal number 1 sa nalalabing bahagi ng Surigao del Sur, nalalabing bahagi ng Agusan del Sur at northern portion ho ng Davao Oriental, northern portion ng Davao de Oro, northern portion ng Davao del Norte, maging dyan ho sa may bahagi ng central portion ng Bukidnon, Lanao del Norte
nalalabing bahagi ng Misamis Occidental, Lanao del Sur at Tropical Cyclone Wind Signal number 1 rin ang umiiral sa eastern at central portion ho ng Zamboanga del Norte, maging dyan sa northern at central portion ho ng Zamboanga del Sur at northeastern portion ng Zamboanga Sibugay. Asahan na ngayong araw ay magiging mabibigat na pag-ulan at malalakas na hangin sa mga lokalidad na nasa loob ho itong landfall point at forecast confidence cone. Patuloy naman natatahakin ng tulang bagyo ang west-northwestward na direksyon sa loob yan ng forecast period. Habang patuloy natatawarin ng bagyo ang Agusan del Norte, saka naman ho ito lulusot dyan ho sa may Bohol Sea ngayong umaga. Ngayong umaga rin ay inaasang magla-landfall itong muli sa Bohol at southern portion ho ng Cebu at Negros Oriental, habang lalabas naman ito dyan ho sa may bahagi ng Sulu Sea at dadaanan ito hong Cuyo Island, habang tatawirin naman ito ang northern portion ho ng Palawan at posibleng manatiling tropical storm si Bashang habang tinatawid nga itong central at western Visayas. Hina naman ang bagyong at sa tropical depression mamayang gabi o bukas naman ng umaga, habang inaasahang bababa pa ito sa low pressure area of responsibility sa linggo naman ng umaga. Pinag-iingat natin ang lahat ng mga kababayan natin, mga kabombot ka Star Nation, sa mga insidente ho ng pagbaha at mga pagguho ng lupa, lalong-lalo na yung mga nasa vulnerableng lugar. Samantala, hindi pa maaaring pagbigyan ng Senado ang hiling na isapubliko ang draft of partial committee report ukol sa kontrobersyal na flood control anomaly. Ito ang naging tindig ni Senate President Vicente Tito Soto III bilang tugon sa petisyong inihain sa Senado na nag-uudyok na ilabas ang dokumentong kumalat o nag-leak noong araw ng Martes. Paliwanag ng Senate President, maituturing na unofficial ang nasabing papel dahil hindi pa ito nababasa, nasusuri o nalalagdaan ng ibang miyembro ng Senate Blue Ribbon Committee. Sa hiwalay na panayam, nilinaw ng senador na ang kumalat na draft ay gawa lamang ng staff at hindi pa pinal na produkto ni Committee Chairman Ping Lacson. Babala pa ni Soto, delikadong ilabas ito ngayon dahil posible umanong may mga input doon na kulang, mali o sobra. Sa ngayon, nagpulong na ang komite upang plansyahin ang nilalaman ng ulat bago ito tulugyang isalang sa plenaryo. Samantala, inamin naman ni Senate Majority Leader Senador Mig Zubiri na siya ang nasa likod ho ng panukalang iluklok sa Senador Loren Legarda bilang unang babaeng Senate President kapalit ho ni Senate President Vicente Soto III, ngunit ito ay sa taong 2028 pa. Ayon kay Zubiri, nagsimula bilang biro ang ideya, ngunit pumayag itong si Senate President Soto basta't mangyari lamang ang transition matapos mailipat ang Senado sa bagong gusali nito sa Taguig, inaasahang sa huling bahagi ng 2027. Nilinaw pa ng senador na layon ng panukala na manatili sa majority block ang kontrol sa liderato ng Senado. Pinabulaan na naman ni Legarda na may alam siya sa umunoy term sharing, bagamat iginit ni Zubiri na naipaalam na ito sa kanya. Sa kaugnay na balita mga kabombo ay iginiit rin ni Senate President Vicente Soto III na maling tawagin na term sharing nga ang napipintong plano ng mayorya na iluklok itong si Senador Legarda bilang pinuno ng mataas na kapulungan sa hinaharap. Paliwanag ni Soto, ang tunay na term sharing ay ang pagkakaroon ng pantay na hatian sa kapangyarihan gaya ng tig-isang taon o isa't kalahating taon na panukalang bagay na malayo sa kanilang napag-usapan. Nilinaw ng Senate President na ang diskusyon ay nakatuon lamang sa pagbibigay daan kay Legarda na maging kauna-unahang babaeng Senate President sa bansa bago ito magtapos sa kanyang serbisyo. Target itong isagawa sa taong 2028 matapos maipasa ang 2027 national budget o sa huling 2 hanggang 3 buwan ng termino ng senadora. Ayon kay Soto, nagsimula lamang ideya sa biruan ng imungkahinga ni Senate Majority Leader Juan Miguel Zubiri na bigyan ng historical na pagkakataon itong si Senador Loren Legarda. Sa kabila ng mga ugong-ugong sa liderato, kampante pa rin si Soto na mananatili siya sa pwesto, lalo't hawak pa rin niya ang solidong suporta ng 15 senador. Tiniyak din ng opisyal na walang magaganap na pagpapalit ng liderato ngayong sa ilang araw habang ibinabahagi ho na may ilang miyembro ng minority bloc ang kasalukuyan nilang inaanyayahan na lumipat sa mayorya.
Sa bahaging ito, mga kabombo Star Nation, kuha pa tayo ng mga karagdagang balita na tinutukan ng ating news team, si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na nawagan na nagkakaisang aksyon para naman yan sa internet access sa mga liblib na lugar sa ating bansa. Si House Majority Leader Sandro Marcos naghain naman ng panukalang batas para alisin ang travel tax. Yan ang mga balitang tinutukan ni Bombo Annalise Subirano. Nananawagan si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ng pagtutulungan ng pamahalaan, pribadong sektor at lokal na pamahalaan upang matugunan ang kakulangan ng internet services sa mga geographically isolated and disadvantaged areas o GIDA sa bansa. Sinabi ng Pangulo na habang naaayos ang internet sa mga lungsod, patuloy namang nahuhuli ang mga rural at malalayong lugar na nakakaapekto sa edukasyon, kabuhayan at pambansang kaunlaran. Ayon kay Pangulong Marcos, kabilang sa mga hadlang sa maayos na koneksyon ay ang pagkaantala sa permits, right-of-way issues, fiber cuts at power interruptions. Kaya't iginit niya ang kahalagahan ng magkakaisang aksyon ng lahat ng sektor. Una nang sinabi niya na ipinatupad na rin ng pamahalaan ang mga reforma tulad ng Konektadong Pinoy Act upang gawing mas mabilis at abot kaya ang internet sa bansa. Pakinggan natin si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Implemented this with direct access for our people. Under the Free Public Internet Access Program, we now maintain over 9,500 active free Wi-Fi access points in 5,057 public places, bringing opportunity closer to where Filipinos live and learn. And because connectivity must promote inclusion, we launched the Bayanihan SIM Card Project. Through this initiative, we distributed over 89,400 subsidized SIM cards, each with monthly data allocations to public school students, to teachers, and to indigent communities. Samantala, sa ibang balita, naghain si House Majority Leader at Ilocos Norte Representative Ferdinand Alexander Sandro Marcos ng panukalang batas na naglalayong tuluyang buwagin ang travel tax na ipinapataw sa mga Pilipinong umaalis ng bansa sa pamamagitan ng eroplano. Ayon kay Marcos, ang travel tax ay isang luma at pabigat na singilin na nagpapamahal sa biyahe ng mga ordinaryong Pilipino, kabilang ang mga OFW, estudyante at pamilyang bumabiyahe para sa trabaho o personal na dahilan. Dagdag pa ni Marcos, hindi na ito akma sa kasalukuyang panahon kung saan mahalaga ang malayong paggalaw para sa kabuhayan at oportunidad. Sa ilalim ng panukala, aalisin ang travel tax na kasalukuyang nagkakahalaga ng 1,620 pesos para sa economy class at 2,700 pesos naman para sa first class. Ang pondong kinokolekta mula rito ay napupunta sa turismo, edukasyon at kultura. Iginiit ni Marcos na ang pag-alis ng travel tax ay makakatulong upang mas maging competitive ang Pilipinas kumpara sa ibang bansa sa ASEAN na wala o mababa ang katulad na singilin. Pakinggan natin si House Majority Leader Sandro Marcos. Higher education ay hahanap sila ng ibang source. Nag-usap din kami ni Majority Leader Nick Zubiri kaninang umaga, and he will be my counterpart in the Senate to file the bill also, I believe today or tomorrow. And next week, next Tuesday, him and I will both push for the inclusion of the bill abolishing the travel tax in the LEDAC priorities. So hopefully magiging prioridad na yan ni Pangulo, and we will make sure to pass it as soon as possible, because I mean, honestly, again, it's outdated, it's a hassle for traveling Filipinos. We need to boost local and international tourism, and travel tax is not the way to do it. So hopefully, makakatulong po to sa ating mga kababayan, and of course, to all our visiting. Si House Majority Leader Sandro Marcos. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Oras 13 minuto makalipas ang ikapito ng umaga. Sa pagpapatuloy ho ng ating mga balita, iginiit ni Representative Leandro Leviste
Nailalantad niya ang ebidensya ng umano'y kickbacks ng Department of Public Works and Highways project sa tamang panahon kahit pa magbabiyahe siya o bebiyahe sa ibang bansa batay sa hiling ng kanyang ina na si Senador Loren Ligarda. Ayon kay Leviste, pinayuhan siyang huwag munang ilabas ng ebidensya dahil hindi pa nagasalita ang iba pang makapagpapatunay, ngunit may handa na siyang video at dokumento upang masiguro na lalabas ang katotohanan kahit ano paman ang mangyari sa kanya. Aniya ay kapag nailabas na ito, may intindihan ng publiko kung bakit siya patuloy na inaatake. Binanggit din ng neophyte lawmaker na ang ebidensya ay kaugnay sa mga anomalous DPWH project na dating hawak ni dating dating Undersecretary Maria Catalina Cabral at may kaugnayan sa umano'y pre-assigned project sa ilang mamabatas at kontraktor bago pa man pagdebatehan ang budget sa Kongreso. Nananawagan siya sa publiko na suportahan ang mga kasalukuyan at dating opisyal ho ng Department of Public Works and Highways na may kaalaman ho sa kickbacks upang maging whistleblower at siniguro niyang sanay walang ibang saksi ang mapatahimik o mapahamak sa prosesong ito. Samantala, tiniyak naman ni Senate Blue Ribbon Committee Chairman Panfilo Ping Lacson na hindi maapektuhan ng substance o laman ng kanilang partial committee report ukol sa flood control anomaly kahit pa man baguhin sa mga ginamit na lingwahe. Ayon kay Lacson, kasalukuyan pang working progress ang naturang ulat matapos mapagkasunduan sa pulo ng mga miyembro ng komite kahapon na ayusin ang ilang termino of phraseology. Gayunman, nilinaw ng senador na ang rebisyon ay para lamang maging mas katanggap-tanggap ang pagkakasulat nito at hindi para baguhin na resulta ng investigasyon. Sa oras na maayos na ang mga terminolohiya, agad na itong paiikutin para makakalap ng sapat na mga pirma. Kailangan ng Blue Ribbon Committee na makakuha ng lagda mula sa 11 miyembro para formal na maihain o ma-report out ang mga dokumento sa Senate plenary at masimulan na ang debate. Oras 16 na minuto makalipas ang ikapito ng umaga. Sa puntong ito ng ating balitaan, kuha tayo ng mga balitang tinutukan ho ng ating mga kasamahan. Ang Department of Justice nilinaw na walang itinakdang deadline para ho sa pagsasauli ng pera sa flood control. Ito hong restitution money ng mga state witness. May buong detalye dyan si Bombo Grant Hilario. Binigyan linaw ng Department of Justice na wala itong itinakdang huling araw o deadline para sa mga nais magsauli ng nakaw na yaman mula sa manumalyang flood control projects. Ito mismo ang inihayag ng kaguran sa pamamagitan ni Justice Spokesperson Attorney Polo Martinez kung saan kanyang sinabi na walang ganitong panuntunan sa naturang kaso. Aniyaya, hindi magtatakda ng petsa o panahon sa pagsasauli ng pera sa kaguran ng katarungan ang mga nasasangkot na individual sa kontrobersyal na proyektong flood control. Git kasi ng tagapagsilita na ang gawain ito ay voluntaryo o kusang loob na ipinakita at ginagawa ng mga nais makapagtulungan sa pamahalaan sa pagresolba ng kaso. Mariin naman niyang paglilinaw na ang restitution o pagbabalik ng perang nakuha sa anomalya ay hindi otomatikong katumbas na maipapasok na agaran sa Witness Protection Program. Kung kaya't hindi raw maaaring magtakda ng deadline ang kaguran hinggil sa plano o voluntaryong pagsasauli man ng pera ng mga ito. Wala pong deadline, no? Because the memorandum of agreement is something that they agreed between among themselves. So as long as the case is proceeding, they have all that period of time to give back the amount. Let's take note po na hindi po kasi precondition ang magbalik ng pera to be admitted into the program. So we cannot impose deadlines on that. A voluntary commitment po yan. So being voluntary, we cannot impose deadlines on that. Kusang loob po nila binibigay yan. Sa kasalukuyan, umabot na sa 316 million pesos ang kabuang halaga ng mga isanauling pera mula sa maanumalyang mga proyekto ng pamahalaan. Ayon kay Justice Spokesperson Martinez, 181 million pesos rito ay mula kay former Department of Public Works and Highways Engineer Henry Alcantara, 80 million pesos galing kay Gerard Opulencia, 20 million pesos sa kontratistang si Sally Santos at 35 million pesos naman kay former Public Works Undersecretary Roberto Bernardo. Habang wala pang panibagong impormasyon ang Department of Justice hinggil sa kung may nadagdag pang nagsauli ng pera. Well, as we know po, no, for Sally Santos specifically, yes,
At ano po yan, as total na binigay niya ay 20 million na. As to how much more she will be giving, that's under the terms of the MOA. As far as we know, currently 20 million na po ang current standing niya, and there will be nothing added to that. For Sally Santos specifically, no? 316 million pa rin po lahat-lahat. Let's take note. The breakdown, that's 20 million for Sally Santos. 80 million was given by Engineer Opulencia. 180 million was given by si former District Engineer Henny Alcantara. And Yusek Bernardo gave the remainder. I'll have to do the math, but yun po. 316 million in total ang bigay ng lahat. Magugunit ang inihayag ng Kagurana na inaasa na posibleng umabot sa lagpas 1 bilyon at kalahating piso ang halagang pera na isasauli ng mga testigo ng Estado o State Witness sa kaso ng flood control. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Grant Hilario, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Sa iba pang balita, mga kabombo at Star Nation, hinamon ng simbahang katolika ang mga mambabatas at opisyal na gobyerno na huwag itali ang kanilang interes sa partido politikal o apelyido ng mga pamilya. Sa banal na misa na idinaos sa Kamara, pinaalahanan ni Tarlac Bishop Emeritus Most Reverend Florentino Sinense ang mga lawmakers na ang mga bayani ng bansa ay nagbuwis na buhay para sa isang vision ng makatarungan at malayang Pilipinas at hindi para sa politika. Ayon sa obispo, sa paggawa ng batas at pagpapatakbo ng gobyerno, hindi sapat ang talino lamang, kailangan itong sabayan ng puso. Binigyan diin ni Sinense na ang tunay na legacy ng isang opisyal ay hindi nasusukat sa taas ng titulong hawak nito, kundi sa kung gaano karaming pasanin ng taong bayan ang kanilang napagaan. Ani ang bawat tulong na inaabot ng gobyerno para iangat ang kapwa ay lumilikha ng positibong epekto o alon ng kabutihan. Sinusugan naman ni Father Michael Angelo Lubrin as Special Assistant to the Speaker na ayon sa kanya ay kinikilala ni Speaker Faustino Boje III ang mahalagang papel ng simbahan bilang moral compass sa paggabay sa ating bansa tungo sa tamang direksyon. Samantala, itinuro naman ng Federation of Philippine Industries o FPI ang anilay calm and focus na estilo ng paumuno ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. bilang pangunahing dahilan sa muling pagsigla ng Philippine Stock Exchange. Ayon kay FPI Chairman Emeritus Dr. Jesus L. Aranza, ang naranasang market resurgence mula sa matamlay na galaw nito noong mga nakalipas na linggo ay patunay na nanunumbalik ang kumpiyansa ng mga investors sa gobyerno. Partikular na pinuri ng grupo ang hindi pagpapadala ng administrasyon sa ingay sa politika, lalo na sa gitna ng mainit na usapin sa flood control anomaly. Batay sa datos, pumalo ang PSE Index o PSIN Index sa 6,401.96 nitong Pebrero at 3, matapos may talaan naman ang pagtaas na 104.88 points o katumbasuyan ng 1.67%. Ito na pinakamataas ang taso ng merkado mula pa noong Enero 19 ng taong ito. Para naman sa business sector, ang naturang robust performance ay indikasyon na mas nangingibabaw pa rin ang matibay na economic fundamentals at governance ng bansa kaysa sa mga batikos politikal. Samantala, nanawagan naman si Attorney Nery Colmenares ng pagbaligtad sa plenaryo ng desisyon ng House Committee on Justice na ibasura ang 2 impeachment complaint laban kay President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ayon kay Colmenares, kailangan ang boto ng isang 3 ng mga miyembro ng Kamara upang maungkat sa plenaryo ang usapin, kabilang ang umano'y paggamit ng public funds. Noong Miyerkules nga, 39 na mambabatas ang bumoto na dineklarang insufficient in substance ang reklamong inendorso ng Makabayan Bloc. Sinabi naman ni Committee Chair Representative Jervil Luistro na maaari pang maibasura itong committee report kung sapat ang tutol na boto sa plenaryo. Samantala, sinabi naman ni Kabataan Party List Representative Rene Co na bukas ng iba pang hakbang para sa accountability, kabilang ang muling paghahain ng impeachment sa taong 2027. Sa iba pang mga balitang tinutukan ho ng ating mga kasamahan, itong binuong Independent Commission for Infrastructure Technical Working Group, kinumpirmang may mga nadiskubring mga water asset ang marina na may kaugnayan yan sa flood control anomaly.
Ang Bureau of Customs naman minamadali na ang forfeiture ng nasa 145 million na luxury cars na konektado sa dating kongresista na si Elizalde Co. May buong detalye dyan si Bomboy sa Cotoner. Bombo Victor Bombo Jai, inihayag ng Technical Working Group ng Independent Commission for Infrastructure na may mga nadiskubring ari-arian ang Maritime Industry Authority o Marina na konektado umano sa mga personalidad na sangkot sa maanumalyang flood control projects. Ayon kay Technical Working Group Chairman Yusek Renato Aboy Paraiso, kabilang sa mga natukoy na assets ang ilang yate at bangka na nagkakahalaga ng daan-daang milyong piso. Kasalukuyan pang pinapavalidate sa Anti-Money Laundering Council o AMLAC ang eksaktong halaga ng mga ito. Sinabi rin ni Paraiso na biniberipika pa ng Independent Commission for Infrastructure ang posibleng ugnayan ng mga nasabing water assets kay dating Congressman Zaldico na itinuturang sangkot sa mga issue. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni Yusek Renato Aboy Paraiso, ang nagsisilbing chairman ng Independent Commission for Infrastructure Technical Working Group. To customs, they're processing the documentation for these vehicles. Nagiging problema ho kasi ni ICI is the custody of these vehicles being exposed to the elements. Baka nadidevalue and some of it are showing signs of damage. So we talk to the Bureau of Customs with regards to these vehicles in front. They're looking to expedite their investigation of forfeiture proceedings against these vehicles. Forfeiture on, forfeit yung mga vehicles na to. Samantala, minamadali naman ng Bureau of Customs ang investigasyon o forfeiture proceedings sa mga nakumpiskang luxury vehicles ng mga kumpanyang konektado kay Co. Kapag hindi umano sumagot ang mga rehistradong may-ari, maaaring tuluyan ang kumpiskahin at ibenta ng gobyerno ang mga sasakyan. Noong ineresyam na kumpiska ng Bureau of Customs at PNP Highway Patrol Group ang 8 luxury vehicles sa isang condominium sa Bonifacio Global City o BGC na tinatayang nagkakahalaga ng 145 million. Kabilang dito ang Rolls-Royce, 3 Cadillac Escalade, 2 Lexus, 1 Mercedes-Benz at 1 Toyota Sequoia. May 4 pang karagdagang sasakyan na nauna nang nasamsam dahil sa alarma sa Land Transportation Office. Tiniyak naman ng Independent Commission for Infrastructure na daraan sa tamang proseso at due process ang lahat ng may-ari ng mga ari-arian habang nagpapatuloy ang investigasyon. Mula sa lungsod ng Taguig, ito si Boris sa Cotoner and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Komisyon ng Elections o COMELEC na hindi nauubrang isagawa ang kauna-unahang Bangsamoro Parliamentary Elections o BARM Elections sa buwan ng Mayo ngayong taon dahil sa kakulangan sa oras at mga teknikal na restriksyon. Sa pagdinig ng Senado, inihayag ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia na sa halip na buwan ng Mayo, bukas ang poll body na ituloy ang halalan sa Setyembre nitong kasalukuyang taon. Paliwanag ni Garcia, kailangan ng komisyon ng sapat na panahon para makapaghanda, lalo na may mga naging amendments sa ilang probisyon ng election code na nagdulot ng mga restrictions sa orihinal na target na petsa. Gayunpaman, tiniyak na opisyal na nananatiling top priority ng komisyon ang Bangsamoro elections at kaya itong isagawa bago matapos ang taon. Samantala, iginiit naman ni Senate Majority Leader Juan Miguel Zubiri na dapat nang matuloy ang halalan at huwag nang ipagpaliban pa. Binigyan diin ng senador na hindi nakatanggap-tanggap ang paulit-ulit na delay matapos ang 4 na pagkakataon ng postponement at nagbabalang maaari itong magresulta sa kaguluhan at frustration sa rehiyon. Sinusugan naman ito ni Senate Deputy Majority Leader J.V. Ejercito na nanindigang ang susi sa tunay o kapayapaan ay ang boses ng taong bayan sa pamamagitan ng balota. Nangako rin ang senador ng suporta sa mga panukalang magsisiguro ng lasting peace sa Bangsamoro Region. Sa iba pang mga balita, ibinunyag ho ni Interior Secretary John Vic Remulla na 2 politiko mula sa Northern Luzon ang lumalabas na nasa likod ho ng nadiskubring iligal na paggawaan ng sigarilyo dyan ho sa Mexico, Pampanga. Sa naging inspeksyon ni Remulla sa warehouse na nirentahan ng Samyong Global Corporation, kinumpirma nito na hawak na nila ang intelligence report na nag-uugnay sa nasabing mga politiko sa operasyon ng kontrabando. Na kasabay nito ay nagbabala ang kalihim na hindi titigil ang operasyon dahil nasa 10 pang pabrika sa iba't ibang panig ng bansa ang target ngayong salakayin ng Philippine National Police at ng Bureau of Customs.
Sa naturang raid sa Pampanga, timbog ang 6 na Chinese nationals na nagpapatakbo ng pasilidad habang nasagip naman ang nasa 65 na workers na pawang Pinoy at umunid biktima ng pang-aabuso. Sa tansya ng mga otoridad, pumalo na sa 10 bilyong piso ang kabuang halaga ng mga nasabat na smuggled at illegal na yosi simula pa noong Disyembre, bunsod yan ng pinaigting nilang kampanya. Sa iba pang balita, mga kabombo, Star Nation, na tinutukan ng ating news team sa labas ng ating himpilan ng National Bureau of Investigation, nilinaw na isang courtesy call lamang ang naging pagbisita ni Chinese Ambassador Jing Kuan. Yan ang mga balitang tinutukan ni Bombo Bea Piniza. Nilinaw ng National Bureau of Investigation na walang ibang ibig sabihin ang naging pagbisita ni Chinese Ambassador Jing Kuan sa kanilang tanggapan sa gitnaya ng mga kamakailang World War sa pagitan ng Chinese Embassy at the Philippine Coast Guard spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore J. Tariela. Ayon kay National Bureau of Investigation spokesperson, Attorney Palmer Malyari, isang courtesy call ang naging pagbisita ng Chinese Ambassador na siyang tumalakay sa mga previous efforts ng kanilang himpilan na may kaugnayan sa mga kasong nirefer ng Chinese Embassy. Kabilang din anya sa pinag-usapan ng mga opisyal ang iba pang bagay na may koneksyon sa mga concern ng National Bureau of Investigation at sa kanilang counterparts para sa pagsasagawa ng mga trainings at iba pa. Ang pagkakaalam ko po ay nag-courtesy call lang ang Chinese Ambassador. Meron po kasi mga previous efforts ang NBI on cases referred by the embassy at napag-usapan din po ito briefly, pati po ang mga ibang bagay na pwedeng that would be relating to concerns of the Philippine NBI, tsaka po yung aming counterparts para sa mga trainings and everything. Ganun po ang napag-usapan lang. Paglilinaw naman ni National Bureau of Investigation Assistant Director Romel Vallejo na pagpulungan din ang iba pang mga bagay na may kaugnayan naman sa pagpapaigting pa ng law enforcement ties ng China at Pilipinas. Ilang mga kaso kasi ng kidnapping ng mga Chinese nationals na kinidnap ng mga kapwa Chinese citizens ang naitala ng mga otoridad na naganap sa bansa na siyang naging malaking problema rin ng China. Inaasahan naman na mas mapapalakas pa umano ng courtesy call na ito ang pagpapatibay sa law enforcement cooperation at coordination sa pagitan ng dalawang bansa. More on law enforcement cooperation and coordination tulad ng mga Chinese citizens na nakidnap dito ng mga kapwa Chinese citizens at yung mga paano mapalakas ang mapagtibay ang kooperasyon ng China and sa Philippines sa law enforcement aspect. Samantala nanindigan naman ang himpilan na ang naging pagbisita naman na ito ni Kuan ay walang naging ibang layon kung hindi pagpapatibay lamang ng koneksyon ng China at Pilipinas at hindi sumasalamin sa kahit anumang pagpapakita ng suporta sa naturang bansa hinggil sa nagpapatuloy na tensyon sa West Philippine Sea. Dito sa Pasay City, ito si Bombo Bea Peniza, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Sa iba pang balita, mga kabombo, Star Nation, nag-issue naman ang Commission on Audit ng 84 million pesos notice of disallowance mula sa 289 million pesos na pondo ng umano'y substandard na flood control project sa Nauhan, Oriental, Mindoro. Ayon yan kay Commission on Audit Region 4B Auditor Victoriano Acosta. Sa bail hearing ng mga dating opisyal ng Department of Public Works and Highways na nakaharap sa kaso malversation, sinabi ni Acosta na ang proyekto ay hindi na isagawa ayon sa plano at specifications. Iginiit naman ng depensa na appealable ang notice of disallowance at hindi pa pinal na kinumpirma naman ng nasabing komisyon. Samantala, pinagmulta ng Sandigan Bayan 6th Division ng 1,000 pesos ang mga prosecutor dahil sa late na pagsumite ng mga ebidensya. Babalik naman sa witness stand si Acosta sa Pebrero 9. Samantala, iniulat naman ng Human Rights Watch na patuloy ang drug-related killings sa Pilipinas kahit na nailipat na si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa International Criminal Court at hindi mananagot ang mga salarin. Binanggit ng grupo na kakaunti ang ginawa ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. noong 2025 para tugunan ang harassment at pagpatay sa mga kritiko ng gobyerno kabilang ang mga mamamahayag at aktivista at nagpapatuloy ang isinasagawahong red tagging. Nanawagan naman ng grupo, partikular na ang kanilang deputy na si Deputy Asia Director Brony Lau na kumilos ang gobyerno at papanagutin ang mga responsable anuman ang ranggo nito.
Samantala, pinabulaan na naman ni Philippine National Police Chief Melencio Nartates ang ulat at iniit na nakatuon ang Philippine National Police sa proteksyon ng karapatang pantao habang ipinagpapatuloy ang kanilang isinasagawang anti-drug operations. Samantala, ipinag-utos ng Department of Education na pabilisin ang pagtatapos ng libu-libong unfinished classroom sa buong bansa kasabay ng paghahanda na palawakin ang opsyon sa school building delivery simula ngayong taon upang matugunan ang kakulangan sa pasilidad ng basic education. Ayon kay Education Secretary Sonny Angara, nakikipag-coordinate ang Department of Education sa Department of Public Works and Highways na inatasan sa mga nakaraang taon sa konstruksyon ng pampublikong paaralan para mapabilis ang turnover ng delayed projects. Batay sa pinakahuling datos, lagpas 8,000 classroom projects ang sabay-sabay na tinatrabaho para yan sa taong 2024 at taong 2025. Nasa mahigit 3,000 classrooms naman ang natapos ng Department of Public Works and Highways at ang natitira ay patuloy na tinututukan para agad na magamit ng mga mag-aaral. Sa iba pang mga balitang tinutukan ho ng ating mga kasamahan, itong solusyon sa pagbaha sa Metro Manila, tinalakay ng mga Metro Manila mayors at ibang mga ahensya. May buong detalye dyan. Si Bombo Jovino Galang. Pay ang pagpupulong ng mga kinatawan ng 17 lungsod at munisipalidad sa Metro Manila para tugunan ang problema ng pagbaha sa isinagawang off-plan kontrabaha ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA ay tinukoy ng mga dumalo ang ilang mga solusyon para matugunan ang pagbaha. Tiniyak naman ni Public Works Secretary Vince Dizon na hindi sila titigil sa paglilinis ng mga kailugan at kanal sa Kamaynilaan. Bago tayo gumawa ng proyekto, sisiguraduhin natin na talaga makakatulong yung ginagawa natin. At the same time, gusto ko din ma-emphasize na marami din tayong pwedeng gawin na hindi kailangan bilyon-bilyon ng gagastusin nating pera. No, kamukha ngayon. Yung ginagawa natin ngayon sa OKB, yung simpleng paglilinis lang ng mga estero natin, tsaka ng mga waterways natin, yung dredging natin, equipment lang ang katapat niyan. May mga ugnayan din ang bawat local government unit sa Metro Manila para ngayon pa lamang ay masolusyonan na ang nararapat sa paglaban sa pagbaha. No, so, but we have to do it quickly. No? Kasi in 5 months, tag-ulan na naman. No? And we cannot allow the months to pass na wala tayong ginagawa. Kaya nga, itong OKB natin, tuloy-tuloy. No, we're already in 3 cities. We're going to launch Naga, Tuguegarao, Cotabato in the Rio Grande River Basin very soon. Ito si Bombo Jovino Galang and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Sa puntong ito ng ating balitaan na sa linya na ho ng ating komunikasyon, walang iba si Baguio City Representative Mauricio Dumogan. Siya ho ang Vice Chairman ng House Justice Committee at tatalakayin ho natin sa umagang ito ito hong merito ho ng impeachment complaint. Nauna nang inihain kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Magandang umaga po, Representative Dumogan. Si Bombo Victor ho ito together with Bombo Jai. At unang-una, matanong lamang namin, Representative, no, kasi ibinasura na ng House Justice Committee ito hong 2 complaint against PBBM. Kumusta na ho ang naging butuhan sa komite? Nabigyan din ba ng sapat na oras para matalakay ho ang reklamo laban kay Pangulong Marcos? Go ahead, Representative. Kaya yung Committee on Justice, yung 2 impeachment na na-file kontra kay President Bongbong Marcos Jr. Opo. Yung isa, yung dehisos complaint, at saka yung ikalawa, yung Lisa Masa et al. Complaint. Kami, kagaya ako, we condemned and continue to condemn corruption. Ngunit, yung impeachment complaints na pinile kay Apo Presidente, base sa aming rules na dapat yung complaint, the complainant must execute a verification with affidavit na attesting that the allegations in complaints
are true and correct of his or her personal knowledge or based on authentic records. So, ganon yung aming rules under Section 3 of the Rules of Impeachment of the House. Inisa-isa namin yung aligasyon sa mga complaints dalawang complaints na ito. At nakita namin talagang totoo nga na nangyari ang massive corruption. Talagang dapat lahat tayo, we should continue to condemn it. Ngunit, to link the President sa itong nangyaring korupsyon, hindi talagang sapat yung sinubmit nila sa aligasyon nila na reason of facts that will link the President to an impeachable offense pursuant to the definition of impeachable offenses of our Constitution. Representative, any comment on the merit ng kaso ho, lalo na doon sa unang impeachment case na inosponsoran mismo ni Representative Nisay na unahong tinalakay? Yung dahilan na talagang yung decision ng Committee on Justice sa De Jesus complaint, iisa lang yung bumoto na sufficient informed. Lahat more than 40 ang bumoto na hindi sufficient informed. Yung Lisa Masa complaint et al, may 7 na bumoto na sufficient informed at I think 39 members ng committee bumoto na hindi po sufficient informed. Now, kung tingnan mo yung sa De Jesus complaint, yung unang ground, sinasabi na diyan na for kidnapping former President Duterte at pinayagab na nadala sa of course jurisdiction ng International Criminal Court. Yon. So binibintangan si BBM na he surrendered somewhat Philippine sovereignty. Bakit inalaw na ma-arrest si former president? Yun na naman yung ginamit, yung unang premise for kidnapping, yun yung ginamit eh. So, alam naman natin, talagang hindi pwedeng ground to impeach the president kasi unang-una, may warrant of arrest na inisyo ng International Criminal Court covering an offense na nangyari noong yung Pilipinas membro pa ng ICC. At yung warrant of arrest, kinostro nila sa Interpol. Membro naman yung Pilipinas sa Interpol. So, yung Interpol, yung talagang pumunta dito na that of course ask the Philippine government to implement the warrant of arrest. Obligado naman yung Philippine government under its duty under the Interpol agreement. So, walang basihan yan. Representative Dumogan, may katanungan rin ho dito ang aking kapartner, si Bombo Jai. Bombo Jai, go ahead. Representative, paano naman yung ground na si Pangulong Marcos ay gumagamit raw nitong illegal drugs? Ano po yung nakikita ninyo dito? Lalo na isa ito sa pinaka-common na ibinabato sa ating Pangulo. Wala namang ebidensya na siya drug addict eh. So far, he is doing what he can to address yung ang daming problema ng ating bansa. Yung isang ginamit na ebidensya, yung salita ni kanyang kapatid na si Senadora Amy Marcos, ay yun, hindi pa authenticated. At yun nga, that's why hindi pwedeng grounds to impeach the president on that point. Yung sabi nila na bakit daw hindi niya binito ang insertion na ginawa ng
inaprubahan ng Bicameral Conference Committee. In short, both houses of Congress approve yung 2025 budget. Ay, bakit hindi daw binito ni Presidente? Well, granting na nakaligtaan ni Presidente to veto that one, tingin namin hindi sapat to impeach the President on that point. So, then yung pang ninakaw na flood control budget projects, totoo naman na talagang mayroon. At his own instance, dahil sa kanyang suna na an investigation had been done, well, as we all know, some are already facing plunder cases, graft and corruption cases sa Sandigan Bayan, and ongoing pa ang investigasyon. So, tingin naman namin, walang ebidensya that will link the President na talagang yung budget na yan ay i-instructed na kukuha siya ng kickback. Wala naman eh. So in short, hindi in all of those talagang sabi ng committee, walang sufficiency in form. Representative, yung Liza Maza complaint et al., as you have mentioned earlier sa ating unang katanungan, alleging na may mga ninakaw na pondo under flood control. Nagkaroon na ng mahabang serye ng investigasyon dito. Hindi niyo po ba ito nakitaan ng sapat na grounds, Representative? Yung Liza complaint, betrayal of public trust na naman. Yung grounds niya, halos magkapareho din sa De Jesus complaint. Yung talagang pinagbasihan yung unprogrammed appropriation na nakalagay dyan. Again, inaprubahan ng both houses of Congress yan. Yung bakit daw pinarelease yan ay obligado na magpirma under the administrative code na ma-release yan, at yun, unprogrammed appropriation na naibase yan sa priorities ng mga line agencies of government bago ma-include sa General Appropriation Act at na-include. Isa yan na pinagbasihan. And then yung sinasabi nila na may BBM parametric formula daw na institutionalizing corruption. Hindi naman policy yung BBM parametric formula. Kung kaluko-luko na may some officialis ng public works with contractors and some congressmen and senators na that made foolishness of this one, wala namang ebidensya that will link the President. Yung sinasabi nila na may yung confession daw ni Yusek Bernardo na nag-deliver ng billions sa yung tinukoy niya sa Undersecretary Bersamin, yung hindi naman si Presidente yan So, in short, kulang talaga. Thank you so much, Representative Bombo Victor. Bombo Jai, thank you. Lastly na lamang, Representative Dumogan, na isa pa ho sa mabigat ho na grounds ay ang paggamit ho sa allegation nitong si dating Ako Bicol Party List Representative Elizalde Co na nag-deliver umano siya ng pera sa Office of the President, at lahat ng mga nangyaring anomalya ay sa pagitan ho ng taong 2024 at 2025 budget ay dahil nga sa utos ni Pangulong Marcos umano. Ano ho ang nakita nyo rito during the deliberations? Amit niya na justifying betrayal of public trust yung confession ni Saldico. Unang-una hindi pa authenticated yan at fugitive from justice naman si Saldico, ay talagang dapat harap siya so that he should be placed under oath and mag-testify kung gusto niya. So sa tingin ng committee, hindi hindi decent to impeach the President on that ground. And then of course, meron pa yung binanggit nila dyan, but inisa-isa namin yan. In short, as I said, matapos lahat ang habang debate, na-close yung debate, and then nagbotohan yung members of the committee. So diyan nga,
na yung resulta, the committee through its collective decision declared that both complaints are not sufficient informed base sa rules of impeachment of the House of Representatives. With that, Representative Dumogan, maraming salamat to sa mga impormasyon na ibinahagi mo sa panayam na ito at maraming salamat to sa pagpapaunlak sa aming imbitasyon. Mga kabambot ka Sir Nation, nakapanayam ho natin walang iba si Baguio City Representative Mauricio Morris Dumogan. Siya ho ang Vice Chairman ng House Justice Committee. Kaugnay pa rin ho dito sa ilang mga mirito doon ho sa inihaing complaint laban kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Sa puntong ito ng ating balitaan, kuhanaw tayo ng mga balitang tinutukan ng ating mga kasamahan sa lalawigan. Kaugnay pa rin ho na itong pananalasa ng bagyong Basyang. Ito hong naturang bagyo, nag-iwan na raw ho ng isang nasawi at libu-libong bakwit naman dyan ho sa Caraga Region. May buong detalye dyan ang Bombo Radyo Butuan. Nakapagtala na ng isang patay at libu-libong nagsilikas sa iba't ibang lalawigan sa Caraga Region dahil sa gupit ng bagyong Basyang na naglandfall sa bayan ng Bayabas, Surigao del Sur kagabi. Ang naitalang patay ay isang ginang na natagpuang nasabit matapos matangay ng tubig baha sa Andanan River sa Purok 9, Barangay Nuli, Bayugan City, lalawigan ng Agusan del Sur. At ngayon ay nasa kustodiya na ng kaniyang pamilya habang nakapagtala rin ng daan-daang evacuees ang mga bayan sa mga lalawigan ng Surigao del Sur at Norte, Agusan del Sur at Norte, pati na sa Dinagat Islands. Samantala, inihayag naman ni Coast Guard Station Surigao del Norte Ensign Roy Christopher Aurelianida na nakapagtala na sila ng 171 na mga stranded na pasahero mula sa mga Surigao at Lipata ports ng Surigao City at sa 69 naman na mga rolling cargos matapos suspindihin ang biyaheng pandagat sa lahat ng uri ng mga sasakyan upang matiyak ang kaligtasan ng lahat. Provide yung Coast Guard ng sariling initiative na magpakain. Ganon din naman po yung ibang ahensya, kagaya ng PPA sa Global Port at meron din po yung sa LGU din po, sir. Mula rito, sa Bombo Radio Butuan, ito si Bombo Benz Berasan and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! Diyan naman sa bahagi ng Central Visayas, mga local government unit ng Metro Cebu handa na sa pagtugon sa sakuna laban sa epekto nitong bagyong Basyang. May report ang Bombo Radio Cebu. Handa na ang plano sa pagtugon sa sakuna at mga tauhan ng local government units ng Metro Cebu laban sa epekto ng bagyong Basyang. Sa Cebu City, inanunsyo ni Cebu City Mayor Nestor Archival Sr. na inayos na ng gobyerno ang mga kagamitan at tauhan ito sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office kung saan noong Webes ay nagsagawa sila ng send-off briefing upang ipadala ito sa mga iba't ibang barangay ng lungsod upang matiyak ang kaligtasan ng publiko bago at pagkatapos ng bagyo. Bukod pa rito, mula kahapon, nag-deploy na ang gobyerno ng libreng sakay sa bus mula sa downtown Cebu patungo sa mga hilaga at timog na barangay sa lungsod. Patuloy ding suspindido ang mga klase sa lahat ng antas upang protektahan ang kaligtasan ng mga estudyante. Tiniyak rin ni Archival na ang mga utility company tulad ng Metropolitan Cebu Water District at Visayan Electric ay handa na rin laban sa mga pagkaantala sa kanilang mga operasyon tulad ng pag-install ng mga power generator. Sa kabilang banda, nasa 65 locally stranded individuals naman ang naitala sa Barangay Tinago. Kagabi, Pebrero 5, 2026, ito ay matapos sa suspendehin ang lahat ng biyahe sa karagatan dahil sa paparating na bagyong Basyang. Kaya naman kaugnay nito, patuloy na pinapayuhan ng pag-asa ng ang mga probinsya ng Cebu at Bohol kung saan nakataas na ang signal number 1 at signal number 2 sa mga posibleng mga dilubyong dala ng bagyo, lalo na sa mga coastal area sa mga malalakas na hangin at malaking alon sa karagatan ngayong araw hanggang sa paglikas ng bagyo. Possible po yung sentro ng bagyo po lumalapit doon sa Bohol, Southern Bohol area at saka Cebu. Bukas po ng umaga at saka hapon dito po sa Cebu, and then sa Negros po possible yung landfall niya. Hapon din sa Friday. Mula rito sa lungsod Lawigan ng Cebu, Bombo Jonah Cañete, and this is a Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! Ang Office of the Civil Defense Region 6 naman iutos na ang preemptive evacuation sa Western Visayas dahil sa banta ng bagyong Basyang.
Itong klase naman dyan ho sa Iloilo City at mga bayan ng Iloilo Province suspendido ngayong araw. May buong detalye dyan ng Bomb Radyo Iloilo. Iniutos ng Office of the Civil Defense Region 6 ang preemptive evacuation dahil sa posibleng panganib na dulot ng bagyong Basyang sa Western Visayas. Batay sa memorandum na inilabas ng ahensya, inatasan ng lahat ng mga lider, munisipalidad, lungsod at local disaster risk reduction and management councils na magsagawa agad ng preemptive evacuation sa lahat ng mga high-risk area sa kani-kanilang lugar. Partikular na binanggit ang mga high-risk barangay sa Katimugang Iloilo at Katimugang Antique. Pinapayuhan din ang lahat ng mga residente na nakatira sa mga coastal area o malapit sa baybayin. Gayon din ang mga lugar na madaling tamaan ng landslide na lumikas patungo sa mas ligtas na lugar o sa mga itinalagang evacuation center sa kanilang lugar. Ayon kay Regional Director Raul Fernandez, mahalaga ring tiyakin kung may sapat na pagkain, tubig at gamot ang bawat evacuation center sa rehiyon. Sa kasalukuyan naka-standby na ang lahat ng miyembro ng Local Disaster Risk Reduction and Management Council sa buong rehiyon bilang paghahanda sa bagyo. Ngayong araw suspendido rin ang mga klase sa Iloilo City at maraming bayan sa lalawigan ng Iloilo bilang pag-iingat laban sa epekto ng bagyo. May nakapreposition na rin tayo mga NFIs at food packs no sa mga posibleng mapektuhan mga communities, lalong-lalo na doon sa mga island barangays no. Na tayo ng mga preposition goods doon. And yung mga incident management teams ng ating mga local government units activated na rin, nakaposition na rin ang kanilang mga tao no sa mga critical areas. Si Director Raul Fernandez ng Office of the Civil Defense Western Visayas. Para sa Bombo Network News mula sa Bombo Radio Iloilo, ako si Bombo Gisa Parios. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Samantala, ito hong ilang lokal na pamahalaan dyan ho sa lalawigan ng Capiz isinailalim na sa Blue Alert status dahil yan sa banta pa rin itong bagyong Basyang. May buong detalye dyan ng Bombo Radio Rojas. Isinailalim na sa Blue Alert status ang bayan ng Hamindan, Capiz bilang paghahanda sa posibleng epekto ng bagyong Basyang. Sa panayam ng Bombo Radio Rojas kay Mayor Donati Valdemar, sinabi niyang ina-activate na mga evacuation center sa iba't ibang barangay para sa posibleng paglikas ng mga residente. Ayon pa sa alkalde, patuloy ang pagbabantay ng lokal na pamahalaan sa lagay ng panahon at nakahanda na ang mga kagamitan na gagamitin sa rescue operations sakaling may mga maapektuhan ng bagyo. Dagdag pa ni Valdemar, handa na rin ang mga food packs na ipamamahagi sa mga residenteng posibleng maapektuhan ng sama ng panahon. Nagpaalala naman ang alkalde sa publiko na mag-ingat at patuloy na makinig at mag-monitor ng mga opisyal na abiso lalo na mula sa Bombo Radio Rojas. Yes, handa na po kami sa posibleng bagyong Basyang. We have preparation for whatever happens starting this time we are expecting for the critical situation. Mula rito sa impila ng Bombo Radio Rojas, para sa Bombo Network News, ito si Bombo Jamelus Deli and this is Bombo Radio Philippines, the #1 in most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Para ho sa palitan ng piso kontra foreign currencies, ang US dollar katumbasungin mga kabombat kasarnison ng 58 pesos 0.69 centavos. Ang Hong Kong dollar katumbas ng 7 pesos 0.55 centavos. Ang Singaporean dollar katumbas naman ng 46 pesos 0.35 centavos. Ang Saudi Arabian Rial katumbas ng 15 pesos 0.72 centavos. Ang euro katumbas naman ng 69 pesos 0.63 centavos. Mga kabombat ka nation, manatiling updated sa mga kaganapan sa loob at labas ng ating bansa sa pamamagitan ng pagsubaybay sa ating 32 fully digitalized AM at FM stations. Maaari nyo kaming i-follow sa aming Facebook page, TikTok account o X o kaya naman i-subscribe na ho ninyo ang YouTube channel ng Bombo Radio Philippines o kaya naman maaari nyo ma-download ang Bombo Radio mobile app sa pamamagitan pa rin ng Google Play Store at Apple Store. Maging una sa mga balitang lokal, nasyonal at internasyonal sa pamamagitan ho ng ating mga istasyon sa lalawigan, partikular na ho dito sa bahagi ng Luzon, maaari nyo mamasubaybayan ang mga programa ng Bombo Radio Philippines. Siyempre sa pamamagitan ho
ng Bombo Radyo Kawayan. Nariyan rin ho ang Bombo Radyo at Star FM Dagupan. Nariyan rin ang Bombo Radyo at Star FM Baguio. Diyan naman ho sa may Southern Luzon o kaya naman sa may Bicol Region. Nariyan ang Bombo Radyo Legazpi at dito naman sa Metro Manila. Narito ang Star FM Manila. Para pa rin sa ating mga listeners and viewers sa bahagi ng Northern Luzon, mapapakinggan at mapapanood ang Bombo Radyo Tugigaraw. Nariyan rin ang Bombo Radyo Lawag, ang Bombo Radyo Vigan at Bombo Radyo La Union. Sa Southern area naman, nariyan ang Bombo Radyo Naga. At bago tayo magtapos, narito ang ating orasyo, Imperata for Deliverance from Calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kabuuan ng ating mga balita para sa pang-umagang edisyon ng Bombo Network News, ang back-to-back winners sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. Mula rito sa Bombo News Center, Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Ang Oras Philippines Standard Time, 1 minuto na nagkaligad sa tag ng alas 8 saga. Welcome sa Bumbuhanay Big Time. Kagkaroon sa aton nga mga talalupan doon, diri sa aton nga pagpangalagad, hibalaon naton ang pinakauli sining alakad sang panahon nagikan sa aton sining local forecasting center sang Pag-asa. Update ali kita sa sining bagyo basyang ginabantayan kag ginapreparahan man naton karon diri sa bahinya sang Western Visayas. Una na nga naka-landfall dito sa may area sang Surigao del Norte ang ining si Bagyo Basyang kag padayon pa ining nagahulag pa nakatungdan kag gina-expectar gani nga makatabokman diri sa aton sa area iya sang Western Visayas sa southern portion sang aton sining riyon ang iya sining direksyon so far ang padulong sa may or dito siya mangin malapit gid sa may southern Iloilo kag sa may area sa Antique before ini siya magtabok dito padulong sa may area iya sa Palawan. So standby kay ato ni karon nga ibaloon na diri sa aton sining pagpangalagad ang pinakauli sining kalakad sang panahon. Kag at the same time ang mga pagpanghanda man sa mga kabaranggayan partikular diri sa may syudad sa Iloilo kay ma-experience naton subong maulanon ang tiyempo no halin ka gabi although hindi sang mamunogid ang pagulan may puro paralisik lang pero hindi kita sin makapulong no kun ano ang mangin development pa sa sining ni Bagyo Basyang sa masunod sini nga mga inoras kagabi may 10 minutos antes ang las 12 sa tuong gabi na monitor nga naglandfall ining si Bagyo Basyang sa may Bayabas sa Surigao del Norte
kag subong aga ti didto panigyapon sa may area sa Mindanao but approaching approaching Visayas sa may Cebu and Negros Oriental. Check naton aton nga koneksyon sa aton sining local forecasting center sang Pag-asa. Nakasanbay ang aton sining weather observer si Mama Leonor Silvestre. Ma'am, good morning. Welcome sa Bombo Radio Iloilo. Kaupod mo si Bombo Doni. Hi, hello everyone. Good morning. Manya aking latest weather update para sa subong adlaw nga Friday, February 6, 2026. As of for pagdating agang ginamonitor natin nga si Bagyong Basyang, estimate natin base sa mga data nga ang iya sentro ay nasa vicinity of Hapon na Agusan del Norte. May maximum sustained winds ng 65 km per hour ni Richter, kag gustonas na up to 90 km per hour. Ang iya hulag ay pa west-northwestward at 25 km per hour. So, may ara ka na din pasaka ang tropical cyclone wind signal. Number 2 is southern portion of Negros Occidental, which includes Candonay, City of Sipalay, Ilog, Nagkabangkala, Kawayan, Hinubaan, Binalbagan, Isabela, Moises Padilla, La Castellana, Valladolid, Culabandan, La Carlota City, San Enrique, Pontevedra, Hinigaran. And then signal number 1 sa the rest of Negros Occidental, province of Guimaras, Iloilo, Capiz, Aklan, Cag, Antique. And then base sa atin nga sa Cananca City Outlook, si Bagyong Basyang mag-continue traverse sa Agusan del Norte, then mag-emerge niya sa may Bohol Sea, subong nga aga. And then between this morning and afternoon, si Bagyong Basyang posible magpalapit or mag-landfall sa may Bohol, and then sa southern portions of Cebu, kag sa may Negros Oriental. And then mag-emerge niya sa may Sulu Sea, then magpalapit sa may Cuyo Island, and then mag-cross sa may northern portion of Palawan. And then the Bagyong Basyang will likely remain as tropical storm while traversing the central and western Visayas. Pag further weakening into a tropical depression is possible sa buong gabi or buwasang kaagahon. And then possibly nga mag-downgrade into a low pressure area by Sunday morning. And then there is may western Visayas. Mag-experience siya katasang range with gusty wind to mini tropical storm Basyang. Ang ating wind intensity na sa strong, ang maghahalin sa direction northeast to north, because nga magkadalasang rough coastal water conditions. Forecast of pressure natin generally na sa 23 to 29 degrees Celsius, ang adlaw na butla alas 6 doon isang aga, pag magkatunod din alas 5:55 karon sa hapon. Pag muli ang ating latest weather update, sa lindis ni Iloilo Doppler Air Station, ako si Leonor Sordas Gabar. Ma'am Leonor? Yes, sir. Oo, ma'am, sa forecast naton may tsansang maka-landfall ining bagyo diri sa Panay Island? So, base diri sa ating forecast structure, hindi na siya based, kung pagbasayan natin ang ating forecast structure, magkapalapit na siya diri sa southern portions ng ating sa Panay, sir. Pero wala man natin dinadula ang possibility na mag-shift northward or southward. So, possible, ang worst case scenario natin is diri sa may southern portions ng Panay Island, mag-landfall siya. Pero ang kadamulon sang iya sining ulan na Ma'am Leonor, ano kadamol ni? Base sa ating sir, ang weather advisory number 27, sir, diri for subong adlaw, sir, may ara sa tang weather advisory na possible nga maka-experience ka sa light to moderate light to moderate at times moderate sa buong adlaw, sir. Okay. Sige. Thank you, Gid. Ma'am Leonor, good morning. Welcome, sir. Good morning, Marcelo. Okay, there you have it. Si Miss Leonora Silvestre, aton sining weather observer diri sa Pag-asa Iloilo. 8 minutos na nakaligad sa tak ng alas 8 sa aga diri sa aton sining pagpanglagad. Check naton ang linya ni Bombo Jomar Villay, balon taman ang preparasyon sang mga kabaranggayan diri sa bahinsang syudad sang Iloilo, ilabi na sa mga
coastal barangay sa naton kay may ara sang storm surge warning sa mga coastal areas nga gina-forecast nga malabayan no sang sining ni Bagyo Basyang bisan hindi man siya matuod maka landfall or mag-igo gid ang iya sining nga sentro sa aton sining kadutaan sa kadagatan man siya maagi pero ang epekto sang iya sining nga dala nga mabaskog sining hangin ang sarang iya nga maka pa sanyog manda no magdalagko ang mga balod nga naga hampak sa aton niya sining nga mga baybayon di mag-amo sina delikado ang mga areas no ang mga pamalaya mga istruktura nga aragid sa mga baybayon kay kun pananglitan nga tabuan pabi nga high tide o kun taob and then may ara pa sang storm surge or may mabaskog sining hangin bangod sa bagyo ti ginapa-intensify niya sina ang ining mga balod na mas dalagko kag matag-as ang iya sinadra nga ugwad kag may porsa gid kun humampak sa aton sining mga baybayon ti kun may mga pamalay dira no or kung way mahingagaw pataka sa mga manok pangisda nato nang ila sining mga sakayan delikado nga ba damage sang sining storm surge. Sekta si Bombo Jomar Villa sa report. Bombo Jomar, go ahead. Naka-alerto na Bombodone ang pila sinig ka mga kabarangayan ilibinigid direkto sa may coastal barangay no sa syudad sang Iloilo sa sining posible epekto karon sang Bagyo Basyang nga may experiensyahan diri sa may syudad sang Iloilo no sa aton sa karon nga mga kabombo. So gin check naton ang pila sa ka mga coastal barangay kay bala mo medyo damo ni halin diri sa may area sang Fort San Pedro, General Hadjes, labay diri sa may area karon sang Maria Clara no lapos diri sa may area sang Rizal. Rizal Palapala 1, Rizal Palapala 2 sa may Boulevard, Kalumpang, diretso dito sa may area karon sang Santo Niño Norte kag Santo Niño Sur no sa may distrito na sang Arevalo Bumudonin yung medyo malawig-lawig ni. So based diri sa pagpangusisa naton diri sa may area karon sang Rizal Palapala 2 kay bala mo ang Rizal Palapala 2 kisaway ganiya sang bagyo nag-awas siya ang tubig sa dalan no kag sa pila sini ka mga barangayan o kun sa pila sini ka mga area dra sa may lugar bangod nga ti ginakabig ini siya nga malapit no sa baybay kag do natuon na siya sa open sea no duay na sa may nagasagang kabukiran sang Gimaras unlike kani diriya sa may Port San Pedro do may nagasagang-sagang pa no kun ipanggid dra sa may area karon sang Rizal Palapala 2 no so natigayon naton diri mapakigangutan si Purong Barangay Judy Nonoy Nabales sa sambit sini karon yang lugar ti sunod sa Tungdan kagabi pa lang daan nagrekurida na ang opisyales sa barangay agod nga mag-inform no sa mga pumuluyo nga panaglitan kon may ara ya sang latest sining announcement no mag-evacuate gilayon amo maning ginakabig sini gani nga challenge sa ila ang pagpatigayon sang pang-evacuate no sa mga pumuluyo kay hindi gyapon madula may mga nagapakatiga no bangod nga ting iban sini na kulbaan nga bayaan ang ila sini nga puluyan bangod nga basikon may mga madula no nga mga pagkabutang so muna nga ang iban kisa kon tawgon no pa-evacuate no nagapangduha-duha pa bangod man sa mga ila sini nga pagkabutang ti sunod sa natungdan gin-emphasize na gid gani kagabi no nga i-secure lang ang ila sini nga puluyan kay ti para hindi masudlan sa kawatan kag ang importante no nga maka-tigayon sila gilayon sang pang-evacuate pananglitan kung may ara sang anunsyo no ang local government unit ang City of Iloilo pananglitan nga may ara na sang may experiensyahan sini no nga epekto sang bagyo. So no gani sa natungdan
ang isa man lang sa ginapukusan nila ang mga malapit gid sa higad sang Baybay-bla, no, tigin assist ni Kap ng mga more or less mga hindi magnubo, no, sa 20 ka mga pamalay ang ara gid, no, makabig naton sa coastal area Bombodoni. Ang ginakangawaan lang sa natungdan in terms karon niya sang pagtaas sang level sang tubig, ti do medyo nagbuhin-buhin, no, ang ila sining kakulba sini kay may ginpamtang sini nga dike mo, no, dira sa lugar ti apisar nga no kun mag-ara sang magtaob, no, hindi ko maburbudlay kag hindi ko maka-epekto sa ila unless kun may ara sang dala sini, no, nga pag madlos ang hangin. So munang isa ginakangawaan sini karon kay ang mga pamalay nga ara gas kilid human sa light materials, no, may mga pilaman sini ka concrete sa nasambit sini nga lugar. Ti isa ni sa ginakabig nila, no, kaon magtingob ang taob kag ang dapyas ang hangin, no, so tendency sina bayuhon gid, no, igoon gid ang mga pamalay sa coastal area. Although nga ti suno kay Kap ang maka-less na isang ila sini kakulba kay may dike na sa nasambit sila nga lugar, pero ti sa gihapon sunod sa tungdan hindi lang magpakampante nga ti mas maayo nga sigurado, no, kag safe ang ila sini karon nga seguridad, no, paranglitan kon mahimo na maka-epekto kung mabatsagan ining epekto karon sang bagyo nga si Basyang diri sa may syudad sang Iloilo, Bombodoni. Suno sa natungdan ti mayo pa man ang tiempo sa subong, doon di pa man gid tanto ka buang ulan ti oni, no, agod nga magpreparar manghimos, no, kung may mga darapat limson para in case kon emerhensya, no, ti madasig nga maka-evacuate ang mga pumuluyo. Aribla, no, ang kabahin sang pahayag ni punong barangay Jody Nonoy Navales sang Rizal Palapalados sang may interview sa Bombo Radio. Good morning. Sa sumong kagabi pa nakapreparar na kami. Nag-announce na kami sa pumuluyo na kailangan mag-ulalig batgate kami sa third gate kaya ang atong daycare center, ang evacuation center na to, ready naman. Nagahulat-ulat naman lang kita sa kanginan kung anong kung ano ang magkalapabo, ara lang kami. Pila ka mga pamalay ang nakita nyo nga daw delikado tananglitan kung hampakon kabalod? Actually, kalabanan nga mga delikado gitan sa baybay niya area. Pero sa subong, nakita natin na okay naman. Kaga tungod sa dike bala, sa seawall nga din na project ni Hong Jam. Nagapasalamat din kami dira. Kaga ang aton nga mga barangay official preparado din. Okay. Kangay sa mga kalamidad, ano ang nagapa-challenge sa inyo? May mga pumuluyo, mablakis akam nga dugo-dugo-duha, mag-evacuate o anong mga challenges? Oo, kahit may ara nga nagaduwa nga taylo kay tungod nga may mga pagkabutang sila kung nga basit magkaladula. Pero sa subong nakita ko kagamay na lang ang dapat nga evacuate nato ang sa seaside area. Mo gina ang ang medyo malapit lang yakon magbahakap ang sa kilid baybay-kid. Ang actually ang tubig wala na nagasaka. Unlike sa una nga grabe gid ang pagba diri. Pero subong wala na nagasaka ang tubig. I see. Kaga safety naman ang pumuluyo sa kung parte lang sa dagat or parte sa tubig. Wala na sang delikado. Hindi ang kuha na lang ang ampak sa hangin ba? Hangin, no? Ampak na gila sa hangin. Mga pila ka balay ang sa baybay kap ang coastal gid? Sa higad gid? 20. Hindi man nubo sa 20. Ako nung hindi na panugyan sa inyo, kita mag-ulalig market kung anong mga problema, kung ano man ang maglatabo sa bagyo, ari lang diri. Sa aton nga evacuation center, nag-ari man diri ang tanan nga barangay. Nabatian si punong barangay Judy Navales sang Rizal Palapalados, may katanan sa ila sining preparasyon na Bombodoni. Nagpanugyan man siya, no, nga mag tipon, no, sa mga kagamitan pananglitan kung may mga power interruption,
no, agod nga ti mas maayo kag updated, no, sa mga nagakatabo sa palibot ilabigit sa pag monitor man sa Bombo Radio, agod nga ti mangin updated pagin sa mga latest sa development sa dalagan sining bagyo nga si Basyang Bombodoni sa aton sini nga mga kabombo. Ti suno sa tungdan from time to time mayo man kuno kay tis nakapakigangot sa Bombo Radio kag pagi sini, no, mangin alerto ang mga pumuloyo sa ila sini karon yang palibot Bombodoni. Sige. Ini si Bombo Jomar Consumo Villa. This is Bombo Radio Philippines, the number one most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Maraming salamat sa kay Bombo Jomar Villa sa gindulong sining report. Kung aton sining basihan dra Bombo Chris ang track and intensity forecast, no, para sa sining tropical storm nga si Basyang subong adlaw sa aton sining mga kabombo, mga amoning mga critical nga mga inuras, no, halin subong nga mga inuras hasta karon hasta magabi kag buwas sa kaganhon kay gina forecast diri by 5 PM, no, or las 5 karon sa hapon ang ining tropical storm nga si Basyang ang mahiumag landfall sa may Negros Island. And then ti hasta na sa gabi nga cross siya kung makalampuwa siya sa Negros Island, cross siya sa Sulu Sea. Ti while ara siya dra sa iya sining hulag nga pa nakatungdan naminhan bud siningon ga pasaka siya, ti mangin mas malapit ina siya diri sa aton sa may area iya sang syudad kag probinsya sang Iloilo, partikular sa southern portion sang probinsya sang Iloilo, no, ti diri halin sa may syudad sang Iloilo, sa mga coastal municipality sa may 1st district, sa may area sang Otonda, no, sa Oton, sa may area sang Tigbawan, Gimbal, Miagao, San Joaquin, no, nga mga areas ang mas mangin malapit kag makabatsa gid sang sining epekto sang bagyo Basyang kag ang southern portion man sang probinsya sang Antique. So amo na nga mga areas gidra, no, kag diri sa aton sa syudad sang Iloilo ang dapat sini nga mag-aligmat, no, sa masunod sini nga mga inuras kag ilabi na karon sa gabi kay ti mabudlay kon gabi nga daan niya ti syempre madulom. Ti kon madulom na kag may mga emerhensya, medyo mabudlayan na sina kita mag respondi pa or kung kinahanglan na naton sini nga mag-evacuate kag tabuan nga gabi, madulom, ti kung may magluntad pabi sini nga power interruption, brownout, ti challenge sina not only sa aton nga kinahanglan sini nga magpadulong sa mas mataas nga mga lugar or sa mga evacuation centers, kundi challenge man sa aton sini nga mga responders, sa aton sini nga mga awtoridad kung magpanawagan kita sa ila sang rescue, no, ti risguhan ginaya nila nga as soon as possible makadtuan man ang mga areas sa diin may mga residente or mga pumuluyo sini nga nagakinahanglan sang rescue. Amo ning ang Office of the Civil Defense ti may ara man sang abiso nga sa mga pumuluyo sa mga danger zones ti dapat kabalusan natin magdetermine ang ilan sining mga local officials, ang mga kabaranggayan kung sa ilan sining assessment. Syempre ti dapat nagapangonseho man sa aton siniya karon nga mga natungdan nga mga insyadra kay kung kinahanglanon na gid nga magpatigayon iya sang preemptive evacuation, ti ang pinaka mayo nga himuon is to evacuate, no, hindi ta na paghulatpon pa nga may magluntad sini nga baha nga tumaas pa ang tubig kag ulihin ang tanan dra kanay mapaligad sang gabi sa bubong sang imo sini nga balay na kun maligaran kapada sang gabi sa amo iya sini nga sitwasyon, no,
So kung may abiso ang aton sini nga mga otoridad for preemptive evacuation, mas maayo nga aton sini nga mga pumuluyo sa mga identified sini nga mga areas magtuman na lang sa aton nya sini nga mga otoridad kay ti sa pila na kakalamidad nga naglabay diri sa aton mga bagyo, no? Ang mga disgrasya, ang mga casualties waay nagahalin sa mga residente nga temprano pa nag-evacuate mo. Waay, no? Ang mga disgrasya, mas mataas ang risgo sang disgrasya o sang trahedya dito iya sa mga areas wherein ang mga tao waay makahingagaw evacuate or nag-decide nga hindi mag-evacuate kay ti may mga ginaulikdan pa sa ila sini nga mga panimalay. No? And those man nga mga kauturan naton nga bisan madalom ng tubig, no, masulog na ang daludo sang tubig sa mga kasubaan, sa mga kasapaan, nag-decide yapon sini nga magtabok, no? Or in some areas sa ganiti nagalapaw ng tubig sa karsada, nag-decide yapon nga magtabok ang mga salakyan, no, ang mga naga-motorsiklo da or ang mga naga-tabok by foot, no, ti dira malapit ang disgrasya. But for those nga nagtuman ya sa aton sini nga mga otoridad nga kung kinahanglan nga mag-evacuate sa way pa iya ang bagyo nga clear pa ang mga karsada, hilway pa sini ang mga alagyan sa mga obstruction sa tubig baha, no? Way gito iya sang may na-record guro nga nagkala disgrasya sila. Anyway, sa mga evacuation centers, ginapasiguro naman subong sa aton niya sining mga natungdan nga insya sang gobyerno. Damo na nagabulig da sa mga evacuation centers, no? Magluwas sa dira sa ara na yang daan nga nakapreposisyon sining nga mga relief goods sang Department of Social Welfare and Development. Ang mga local government units mismo araman, ginatigan-an naman ang mga evacuee sa ila sini nga mga evacuation centers. Ti magluwas sina sa ila, may DSWD, may local government unit, no? May mga malwan pagidya kita nga mga politiko nga nagadulong man sang mga pagkaon kag mga kinahanglanon sini nga mga supplies sang mga evacuee sa mga evacuation centers, no? May opisina ni Kong gadulong pakaldo da, no, opisina ni Vice Mayor ga dulong manda, no, inaya aside pa na iya sa na-allocate niya nga daan sang local government unit, ga allocate pagid ang mga politiko kay Kong, kay Vice Mayor, no, sa mga SB member da or mga city councilors da, no, ti bastante sa mga supplies. Aside pagid sina, may mga private organizations pagid nga naga-extend man sang ayuda, no, pating simbahan, no, ang JSAC diri sa aton Haro Archdiocese na Social Action Center ti kon may ara sang mga damo gid evacuees kag kinahanglan sang additional sini nga mga supplies ti gakuan man nagabulig man sa kutob sang ilan sini nga masarangan ang aton sini nga simbahan. Ti gapon gani sa may area sang Parola Wharf, damo to sa mga stranded nga mga pasayro kay ginpaunta temporarily ang biyahe sang mga sakayan sa mga motorbangka. Ti may nagdululong sang ayuda nga mga government agencies naton and iban pagidya sini nga mga private institutions. Of course, hindi ka lang dara maka-expect galing sang hayahay gid nga sitwasyon sa aton sini nga mga evacuation centers kay ti tingog kamo da, no, common kamo dra sang iban pagid sini nga mga evacuees, hindi mo na matratar kag hindi kada ya makagiho nga pareho sa imo sini kaugalingon sini nga balay, no, pero hindi man na iya sang binulan gid ang imo sini nga tinerda kundi inadlaw man lang pareho sabi ni subong ti kon may mga nag-evacuate na kahapon hasta subong ara gyapon sila drati pagka buwas laban-laban ni buwas sa hapon basi kag maka pull out na ina sila kun clear nang aton sini nga panahon kun malayo na si Bagyo Basyang ti lawig na 3 kadlaw
or bisan mag apat ka adlaw ganiti lawig na, no? Pero at least draya sa mga evacuation centers safe, no? Hilway kamo kung ikumparar dito sa inyo sini nga mga lugar nga ara iya sa delikado sini nga mga lokasyon. Amulan na, nga ti pasiguro lang sa ngaton sini nga mga ahensya sang gobyerno nga naga-manage sa mga evacuation centers naton nga as much as possible mahimo man nga ti convenient, no, ang mangin sitwasyon dra sa ngaton sini nga mga evacuees. Kay isa sa mga delikado man dra kun kaysa kun tingob sa mga evacuation centers ang paglatnanay sa mga balitian kung may mga nagabalatian dati make sure man nga sa mga naga-manage sa mga evacuation centers sa matinlo ang aton sini nga mga evacuation centers kung may mga ginapagamit sa dra nga mga beddings hiligdaan pero normally ang mga evacuees gadala man na sang ila sini nga mga kaugalingon nga mga banig, no, mga kutson da nila, mga habol nila, mga uluna nila o man sila guro ga share da sa iban sini nga mga evacuees, no, ti ang mga hiligdaan kun kaysa ang mga beds da nila or ang mga tents dra nila i-make sure man nga napang disinfect anay na or napang tinluan anay na before pahigdaan or before pasudlan sa aton sini nga mga evacuees kag i-make sure gid nga may bastante sini nga supply sang matinlo nga tubig, no, isa gid na sa mga kinahanglan nga i-secure. Dapat kay bangod amuning ato na sini nga kasami nga kun may ara sang kalamidad naanad na kita nga mag-abiso sa mga pumuluyo nga mag-evacuate na, no, bisan gani sa tiyempo ya nga kun sadto anay amuning nga panahon way pa niya sang mga gari kuridada nga mga barangay officials nga advise sa mga tawo nga mag-evacuate na kamo anay, no, bisan layo pang bagyo ginapa-evacuate na, no, hindi pa niya sang amon sadto ang aton sining calamity response or aton sining disaster preparation, no, ulihin naman niya nga kuan man kita nag-evolve man kita nga may mga preemptive nga mga evacuation na kita, may mga ginatiganan na gid kita nga mga evacuation centers, no, kita nyo isa man ni sa mga paborito nga i-propose ang mga proponent sa mga projects mga evacuation centers. Infrastructure project na mo patindog kada sa building ti kun anong sistema sang ginansyanay da sa iban nga mga infrastructure projects ti sa iban ka katabo man na sa mga evacuation centers, no, ti damo la niya sa mga nagapatindog sa mga evacuation centers kay ti tudlo na abi nga sa aton niya sini nga disaster preparedness kung may mga kalamidad ang mga pumuluyo sa mga low-lying areas kung may bagyo kag ang pamahog is baha or landslide, dapat may mga evacuation center sila ti sadto ya ngita lang sang himata nga sayluhan or ang mga school buildings sa mga eskwelahan ti mga automatic na ya mga de facto nga mga evacuation centers na basta may kalamidad ya ti eskwelahan ginadayon yang gamiton nga evacuation center. Ti kun mag-evacuation center na ti disrupted ng klase ti subong gina amat-amat na ina nga dula kag isa pa ti kun kaisang mga eskwelahan mismo mga flood prone man ti evacuate ko to sa eskwelahan bahaan ka man to gyapon. Ti mo na nga ginapang-identify na ang mga sites nga mataas nga mangin safe dito ang mga evacuees kag dito patindugan sa mga evacuation centers, no. Iba na mga multi-purpose building, may gym, may opisina sang barangay kag may evacuation center, no, package deal na ti mga paborito man nga mga projects nga ginapropose sa mga proponent kag ginapapunduhan sa Department of Public Works and Highways, no. Pero ti on the policy side ti amo na yang aton sini nga pulisa abi subong nga plastaron na naton ang mga pumuloy naton nga apektado sa mga kalamidad ti may mga evacuation centers na kita, no. Ti may mga evacuation centers man nga maayong kaimtangan ang iba niya ti amo nang silingta
nga basta nga makapatindlog lang ibalasang building, may infrastructure projects lang kay ti may pundo mo, may kwarta mo, ti basta may kwarta, may tubod gid na sa bulsa, may SOP gid na, no? Ti iban bisan way nagahinuno nga mga evacuation centers kay pangalan na nila nga evacuation center ni, no? Pero waya nila gin konsiderar kung bala ang ginpatindugan nila husto kag ang quality is ang structure, ang design sang evacuation center. Kung daw pang evacuation center gid man, iba niya ti magulang-gulang lang sa tangkal. Oh, kay ti ila yalagas SOP lang mo. Nga basta may government project, may komisyon gid na, may SOP gid na, may labo gid na, no? Pero sa mga matarong man nga mga evacuation centers, ti amunan ay ang aton nga standard operating procedure subong. So dapat dala na sa aton siniman nga disaster management, ang good management sa aton sini nga mga evacuation centers. Siling gani isang kilala ko ya Bomo Cristi, kung kaysa ni ang mga ahensya sang gobyerno ta maabtik lang ni permi nga maghambal nga preparado na kita. O sa mga pumuluyo da patigayo na kamo sang preemptive evacuation. Tapos pag abot sa evacuation center, ay sus pinabayaan man ang mga evacuees, nagamaang-maang man ang mga evacuees, din sila mahigda, din sila magamit na sang mga comfort rooms, din sila makaon da, no? Hindi organisado, no? Ngayon ang pinudyot lang yabalang tao sa barangay kag ginbutang lang sa evacuation center and then bahala na kamo da, bahala na si Batman da sa inyo kung maano kamo. Di dapat hindi sa kamo sina, no? Dapat kompleto. No, halin sa pagbakwit sang mga pumuluyo, pag-abot nila sa evacuation center, dapat plastado na, no? Inang kunang kilala ko pa, inang makaon kag matulog ka na lang bala. Pag-abot mo da, no? Inang makaon kag matulog ka na lang, hindi ka na magpalibog sa iban da kay ti palaligba na gani nga nagbiya kato sa balay mo, may mga pinamilin kato nga mga propiedad base may magsubli to pag talikod mo. Tapos problema ka pa da, pag-abot sa evacuation center, din tadi masalod tubig di man. No, dinding matinlo nga tubig, dinding potable water, mainom ta nga tubig. Daway tubig diaw, daway sa mga kalan dihaw, daway tadi sang lutuan haw. Inoy sa iban, way naman yan galuto gani ang mga evacuees kay well provided na, no? Ti dapat mangin standard ina sa aton sini nga mga evacuation centers. Nga well provided ang aton sini nga mga evacuees, no? May mga nagakaigo sini nga mga bulong para sa mga nagabatsyag nga mga evacuees nga hindi na maglala, no? May nagadipara gid sini nga mga personnel nga in kaso kinahanglanon yang may mga concern sa mga evacuees, ti may palapitan sila, no? Diri sa syudad sa Iloilo ti may mga arena ding ang mga staff sang CSWDO kung kaisa bisan hindi ya sila sa mga evacuees, bisan ang ila to yang mga lugar hindi palabot sang baha, pero ara ya sila sa mga evacuation centers daw mga evacuees man sila, no? Kay nga tiniran ginila ang mga evacuation centers, ginasituate nila nga may ara sang nagamanage sa ngaton sini nga mga evacuation centers, no? Hindi sila mga evacuees pero ginkabig Manila nga mga evacuees sila kay sa evacuation center naman sila nagtiner, dra naman sila nagatulog, no? Dra naman sila nagkakaon. Pero hindi sila sa mga displaced nga mga persons, but sila ang nagamanage sa mga evacuation centers. Mga good practices ina kuntani nga ang mga opisyales naton sa gobyerno, ang mga empleyado sa aton sining gobyerno, sa mga concerned nga mga agencies, nga mga first or mga frontliners naton sa tion sang kalamidad, no? Nagasakripisyo man sila para sa ikaayo sa aton yan sining nga mga pumuluyo sa tion nga mayara sang kalamidad. So dapat amo na aming standard naton kay tigin himo ta naman ni nga SOP nga kung may kalamidad, may preemptive evacuation, may evacuation center nga dapat sa iluhan ang mga tawo ti himuson taman sang maayo, i-manage man naton sang maayo para nga ti hindi man ma-defeat ang aton yung sining nga purpose. Kay kung
ginamo na to iya sa barangay kay masaka ng tubig baha, no? Gin-evacuate ganit naton to mga tawo para nga mangin matalunsay ng ila sining kaimtangan, mangin matawhay ang ila sining kaimtangan. Tapos pag-abot yan nila sa evacuation center, daw amo-amo man gyapon. 38 minutos na nakiligad sa alas 8 sa aga. Standby, balikan naton dugang sining mga balita kag informasyon pagkatapos lang sa mga pahanumdong. Naga-subscribe ala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na wala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps, kag wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini, kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscriptions agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani, aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar. Standard Time, 41 minutos na nakaligad sa tak ng alas 8 sa aga. Pabalik dari sa Bombohanay Big Time. Gina-istoryahan man ni karon sa bilog nga kalibutan, no, ang ining ginpagwa na nga Epstein Files, no, dito sa Estados Unidos ang Amerika. Ano bala ining Epstein Files, no? Naghalin ini sa American financier and convicted nga child sex offender, pedophile, no? Nga si Jeffrey Epstein. Na convict ini si Epstein sa iya sini nga kaso na priso pero sang nagligad sini nga 2019, no, 2019 ato. Nasapwa na lang ini si Epstein nga patay na, no, sa sulod sang iya sini nga selda. Ginapahayag sa official report sang iya sini nga kamatayon, no, ginapahayag ginutas yang iya sini nga kaugalingon nga kabuhi sa sulod sang prisuhan, sa sulod sang iya sini nga selda.
but may ara iya sang mga pati and may mga nagalapta sini nga mga teorya nga hindi iya sang self-inflicted, no, or waya ginutas ni Epstein ang iya sini nga kagalingon, kundi may foul play. May nagpatay sini sa iya. Kay ang motibo, allegedly, according sa mga theories, nga ini si Jeffrey Epstein ang may hawid nga mga records o kun mga files nga maka-identify sa mga prominente nga mga tao sa bilog nga kalibutan nga nakaupod nga o nangin konsabo niya or naka-probitso man sa iya sining mga illegal activities, partikular ang child trafficking or pagbugaw sa mga kabataan nga mga kababaihan. No? Kay ti kung magwa ini, kung ipagwa niya ini, or kung siya mismo mag-testify nga matuod ina, no? Si amo ni, nga presidente, nakaupod ko ni, and amo ning menu niya permi nga gina-order, no? Ti, siyempre, dako nga iskandalo. In fact, naguluwa na ang mga initial sini nga mga information sa kung sino ang mga individual nga ina, ni mga former world leaders and mga amang sa mga pinakamanggaranon ni sa bilog nga kalibutan, mga bilyonaryo, no, nga nakigtransaksyon sa iya para nga sila ang makakuha kag makagamit sang mga babayi nga ginabugaw ni Epstein. And hindi lang nga mga adult nga mga babayi, kundi mga kabataan gid or mga minor de edad, no? Mga parehos man iya sini nga mga pedophiles. No? So naglaptay na nga mga teorya after sang iya sini nga kamatayon sang 2019. And may mga panawagan sa US government nga ipagwa ang ina nga mga documents nga hawid iya karon sang mga otoridad sa Estados Unidos ng Amerika. No? The so-called Epstein files or ina nga mga records. Ti may mga panawagan nga ipagwa. Pero initially may mga nagapugong-pugong pa. Pero eventually, no? Last year sang nagdaog liwat si Donald Trump nga presidente sa aton sini nga mga kabombo. Ginsuportahan niya ni ang pag-publicize, pagpagwa sang Epstein files. And sang November 2025, ang US House of Representatives ginpasar nila ang ining hagna nga Epstein Files Transparency Act nga gin-aprobahan man sang US Senate and insigida pagkaaga ginpirmahan ni US President Donald Trump nga nag-order ini karon sa Department of Justice sang Estados Unidos ng Amerika nga i-release adto nga mga files. Una diri tingi ang pag-release sang DOJ, gin-criticize both ang mga criticism naghalin sa kampo sa mga Democrats and sa kampo man sa mga Republicans, no? Ang banila ano nang ginaobra nyo DOJ, may Epstein Files Transparency Act na ta. Ipagwa nyo na dapat inyo iya ginatingi-tingi nyo pa anong ginatago nyo da, may mga ginatago pagkamuda, no?
may ginaapinan kamo da, may mga pangalan da nga magwa nga kun ninyo pag panason da, dako nga iskandalo pagid sini ang matuga. No, ti nag give in eventually sa pressure ang mga concerned agency sa US and eventually tigin release nila ini. No, gin-publish sang Department of Justice ang nagalabot sa more than 3 million, no? Imagine more than 3 million ka mga pahina sang Epstein files. No? Ti iyawan kakabasa sini. Sa subong ya gani nga tsimpo, basa ka lang sang bisan isa lang ka page na nga long article daw takaan ka na daw hindi ka nakabasa, no? Amo ni gani nga subong niya kuno nga tsimpo ang mga estudyante assignan sa mga reading material sa ila sining mga manunudlo sa eskwelahan. Sus nagaka-depress na iya mga kabataan kay why na sila naanad nga magbasa sang mga malawig. Ambot kun may bisan isa ka libro may nabasa na sila nga from cover to cover, no? Kiti subong niya ang huyog na lang yan sa mga kabataan abi tinang mga tag one paragraph lang nga balasahon or inang mga caption na nga gani bisan hindi ganiya complete sentence amo lang na yang ila, no? Magbasa iya sila sa mga malawig mga libro, subong pa nga pigado ang literacy sa mga kabataan, no? Ti iyawan na sila kabasa ti ari 3.5 million pages sang mga files, Epstein files ang gin-release. Ti kadamo-damo sa aton sini nga mga kabumbo. And available na ini karon in public. Pero sa gyapon may mga redacted nga mga portions. No, magsiling-siling nga mga redacted nga mga portions. May mga sensitibo pagid nga mga informasyon. No? Ilabi na mga pangalan sa mga biktima, no? Kag ang iban nga mga involved nga ti daw mga inosente man niya ti way na tugin pangalanan. No? Pero ti may ara sa mga prominente gid nga mga individual nga nangalanan sa aton sini nga mga kabumbo. No? So ano ining mga Epstein files nga ini? Ti may lain-lain ini siya nga mga documents, no? May ara sang mga transcripts sang mga istoryahanay through sa email ni Jeffrey Epstein kag sang mga migo niya to nga mga former world leaders, mga dalagko sini nga mga negosyante, mga bilyonaryo, no, mga diplomats, mga istoryahanay nila to. Although ginaklaro sila diri nga ti hindi nayabot silingon nga kon ang pangalan abi sang isa ka individual nag-appear sa Epstein file sa isabi to ka document, no? Pati mga schedule sang biyahe, mga travel kiti si Epstein may mga eroplano ni siya ti kon kaysa amo ning ginasakyan sang iya sini nga mga kliyente, no? Or sang iban man nga basi official yang ila sini nga transaksyon sa kay Epstein ti mo na ti may mga travel records, no? May mga directories, mga pangalan sa mga tawo nga ila sini nga namit, ang mga contact numbers nila, no? So kadamo, so hindi bot siningon nga ara dra ang pangalan sa isa ka individual kuana may criminal activity na, no? Kaya ang iba niya gani basi kay man may mga official man yang mga activities ining si Epstein aside sa mga ginakusar sa iya nga tiga pa-party ni siya sa iya sining mansion, ang mga bisita niya ti simpre mga dalagko man nga mga personalidad, and then ginapang oferan and sila mismo ti nagapangayo sa mga babayi and sa mga kabataan, no? Kay ti pala riyo gani sila nga mga pedophiles. Sang iba niya sini nga mga kaupdanan sa aton sini nga mga kabumbo, no? Ti
it is yet to be established kung ang piladra ka mga individual and madamo ini sila nga mga individual, no, nga naka-communicate or may transaction, may record nga sila ang naka-transaksyon ni Jeffrey Epstein. Hindi pa mapamatundaan kung ina sila tiyang ila to nga transaksyon ang related ya sa child trafficking. No? Pero kay bangod arang ila sini nga pangalan, hindi madula ang suspitso nga basi may amo sila nga transaksyon. Hindi lang ini sa mga files kay pati mga laragway, no? May more than or may ara sa nagalabot sa 180,000 ka mga images o kung mga pictures, mga laragway sa mga tao. And 2,000 ka mga videos, no? May mga videos gidya sa aton sini nga mga kabumbo. Ambot kung ano nga mga videos ato, kung mga videos ato while basi nagasaot-saot lang no, nagasaot-saot kay inom-inom, gakanta-kanta, basi ga borobijoke to ang mga tao to, no? Or kung may mga videos kidya nga naga-perform sila sang sexual act, no, ining iban to with the victims, no, or adtong mga minor de edad nga ginpanggamit nila through Jeffrey Epstein. Pila lang sa mga prominente nga mga individual nga ari diri sa aton sini nga mga kabumbo. And even before pa man iya sang pag-release ang DOJ sang sining kabilugan sa according sa ila kabilugan or ining more than 3 million ka mga pahina sang Epstein files. May mga rumors ani iya na nagatuluhaw, nagalulupok na rin ila sini nga mga pangalan nga may ara sila sang koneksyon sa kay Jeffrey Epstein. No? Isa na diri sa aton sini nga mga kabumbo ang tech billionaire once nangin pinakamangaranon sini nga tao sa kalibutan, si Bill Gates. No? Ang pangalan ni Bill Gates may at least 2 ka mga emails, no? From July 18, 2013, nga daw nagagawa kuno daw si Epstein ang nagsulat sini. No? Nga naka-mention sa kay Bill Gates, hindi na ya bumukri, si Prince Andrew na, no? Karon pa na siya. Si Bill Gates, base sa ila sini nga mga istorya nga naka-acquire kuno ini si Bill Gates sang sexually transmitted disease o kun STD nga among resulta sang iya sini nga mga hampang sa mga Russian girls. No? Mga Russians kuno yang mino ni Bill Gates sa aton sini nga mga kabumbo. No? Ti Microsoft founder or co-founder ining si Bill Gates. Once na ginkilala nga pinakamanggranon sini nga tao sa bilog nga kalibutan. No? Ti siya mismo na implicate kumbaga sa sini iya nga mga files, iskandalo. Ang iya sini nga former wife, si Melinda Gates, no? Ang kuan sila may foundation ni si Melinda kag si Bill Gates, ang Bill and Melinda Gates Foundation. Ang ila sini nga foundation aktibo ini sa pag-promote, pag-advocate man sa mga kuana, no? Mga humanitarian nga mga kausa, no? Daw may part man gani ning bulig sa mga kabataan nga biktima gani guro sang sexual abuse, sa child trafficking, no? Mga muni may mga humanitarian nga mga projects ining Bill and Melinda Gates Foundation. Pero si Bill Gates gali mismo according kay Jeffrey Epstein, no, nagka-STD kay
sagi niya kahampang sa mga Russian girls, mga babayi, maybe ti mga minors ang iban nga mga Russians nga amo ang iya nga gina hampangan to, no? Ang iya sining asawa or former wife si Melinda Gates na pakigangutan man ini sang mga katapo sa media sa mga Estados Unidos ng Amerika, no? Ti sa sabat ni Melinda Gates sining niya saton sining mga kabumbo pagkakita niya kuno sang sining mga nakita man ni Melinda Gates ang pinaguro sa mga pictures to sa Epstein files nga may mga kabataan to nga mga kababaihan, no? Ti daw nakapamangkot kuno si Melinda Gates according sa iya nga nakakuan sa sinya baw Diyos ko paano natabo ini sa mga kabataan nga ini, sa mga kababaihan nga ini, no? Kag daw nagbalik-balik kuno sa iya, kumbaga nangin traumatic para man sa iya sang nahibaluan niya ini, no? Nagbalik-balik sa iya daw na ungkat-ungkat sa iya sining kapaminsaron ang marital problems nila ni Bill Gates, ang ila sining nga marital struggles nga ti amo to sang nabalaan niya na buyagya or na dakpan niya nga nagaluib sa iya sining nga bana nga si Bill Gates saton sini iya nga mga kabombo, no? Ti ang kampo ni Bill Gates may pahayag man ang spokesperson ni Bill Gates, no? Gina-deny nila iti kun ang spokesperson pa ni Bill Gates ini nga mga aligasyon ni pinaghalin niya sa kay Epstein. Ti balaan nyo naman, kilala nyo naman na si Epstein na nga butigo na sa, no? Ti way niya sang kamaturan ang iya sini nga mga allegations da or ang makuha nga mga istoryana sa iya da nga mga files nga pertaining sa kay Bill Gates. So gina-deny nila sa aton sini nga mga kabumbo, no? Pero ti may arada sa mga laragway kita nga of the night si Bill Gates and si Jeffrey Epstein sa aton sini nga mga kabumbo. Kag isa pa gid sa mga araman, no, na mentionar sa Epstein files, no less than si US President Donald Trump, no? Kag sa sining gin-release nga mga files, ang pangalan ko ni US President Donald Trump is mentioned hundreds of times, including ang listahan ko nung naging compile sang Federal Bureau of Investigation o FBI last year, mga allegations against sa kay Trump, no? Ngagin report through sa Threat Operation Center sang FBI. Again, why man sang nagapamatuod or may nagakorroborate diri kung mga matuod ini or hindi, no? Basta nga na-mention lang niya ka nagguwang iya sini nga pangalan sa mga files nga ini, no? Ang iban nga mga allegations na allegations of sexual abuse against sa Trump, tigin deny man ni isang kampo ni Trump sa aton sini nga mga kabumbo, no? Pero hindi lang iya sang tananing transaksyon ni Trump with Epstein or kung anong iladra nga magiging istoryahan. Ang iba ni kuno na mention ang pangalan ni Trump kay ginalibak sa kuno ni Epstein sa iban man nga mga bilyonaryo man kag mga politiko man guro, no? Di kun why si Trump sa luyo niya, kung ara si Trump kuno tanay sila ti daw best of friends sila, pero di kun magtalikod si Trump ginalibak man sa kuno ni Epstein sa iban to nga mga makatubang naman ni Epstein, no? Ti abinyong marites sa mga kuanana, sa mga wala na sang may maubrang trabaho sa mga wais ang trabaho ti para nga mapaligad ang oras, machismis sila da, no? Sa kanto, sa kalye, no? Abinyo dra lang na, no? Sa sirkulo sa mga bilyonaryo kag sang mga high profile
figure sa kalibutan. Amo man na, no, mga marites man sila. Makan mo na mention ko no sa Epstein files nga may mga instances nga ginalibak ni Jeffrey Epstein si US President Donald Trump sa aton sini nga mga kabumbo. O, may laragway kita dra nga bataon pa ni kantay Trump kag si Epstein, no, atong danay pagid bala sila bumukris, no? Si Donald Trump and ang asawa subong ni Donald Trump, si First Lady Melania Trump kin man na, no? And then si Epstein kag may isa pagid ka babaye. No? May mga rumors siya gani nga daw may nang-enroll man kun ni si Epstein kun paano nga nagkilalahay kag eventually na asawa ni Trump ining si kwan ining si Melania sa aton sini nga mga kabumbo. No? Isa pagid sa mga makabig naton devastating nga implication sini diri sang Epstein files. No? Ining involvement sang prinsipe sang Britanya, no? Ang katapo sang royal family sang United Kingdom, si Andrew Mountbatten Windsor or si Prince Andrew. No? Sa nagwa nga Epstein files, sus nakita to, may ara sang picture ining si Prince Andrew, no? Inang ara bala sila sa salog bumukris. May picture si Prince Andrew nga inang daw nagakuan sa bala, daw nagadamhag siya, no? Daw nagadamhag siya sa isa ka babayi. No, wala nagin pakita, hungod na nagin wala gin pakita ang nawong sang babayi. No? Kay daw ginapatihan minor de edad ina sa aton sini nga mga kabumbo. No? So daw nagahana nga nagadamhag or in English kneeling on all fours. No? Galuhod siya tapos kamot niya ras dalom ang babayi ginapatihan minor gahigda sa salog. No? Nakuha ina sa Epstein files sa aton sini nga mga kabumbo, daw lipay-lipay pada si Prince Andrew. No? Bangon sa iskandalo ni nga na kaulamira ni Prince Andrew, amo ning ginbawian siya sang iya sini nga royal title kag daw pinalayas ni siya to sa Buckingham. Kay na-involve siya sa iskandalo nga dagta sa imahe sang royal family. Kay bangod ini siya ang nakusaran man sa aton sini nga mga kabumbo nga sex offender kag ang iya sini nga mga mga minor de edad man, no? Or may pagka-pedophile man ining si Prince Andrew. Or kay bangod hindi na siya sang prince, si Andrew Mountbatten Windsor na ini siya sa aton sini nga mga kabumbo. Another one pagid sa mga na-implicate dito sa aton sini nga mga kabumbo. Diplomat, no? Sa lain naman niya nga pungsod, no? May US, may UK. Area this time nagwa man dito ang pangalan sang minister ini sang Slovakia, si Miroslav Lajčák. No? May 2018 nga record text exchange, no, between Miroslav kag sining ni Epstein nga ang ila kunong nga giniisuryahan sa aton sining nga mga kabumbo, duha ka topiko, no? Ang isa siyempre kay diplomat ining si Miroslav Lajčák,
foreign minister siya that time sang Slovakia mo, ti istorya sila party diplomacy eh. No, party diplomasiya kuno. Ang isa naman niya katopiko, istorya sila party sa mga girls or party sa mga kababaihan ng mga menor de edad. No. Tinag-appear sa Epstein files nga ginsendan kuno ni Epstein sang image or picture. Ining si Lashak, pero why na nakita sa Epstein files kung ano ato nga picture. Basta nag-appear lang sa ila sini nga conversation nga ginsendan niya sang image or picture ining si Lashak. Kag ang reply ni Lashak, no? Why don't you invite me for these games? Nga, hindi mo kapag agdahon daw or pag-imbitaron da sa hampang na. No? Games mo. Games ko no, ti hampang. And then, sugpo niya, I would take the MI girl. No? Sini nga ako ng MI girl na o, ti why mabalaan kung anong ginatumod niya. Sini nga MI girl. No? Tapos nag-reply ko no si Epstein, who wouldn't? Siling niya, sino abing hindi gusto sina, no? Kung sa aton pa. Sino abing hindi siya nagusto sa iya? No? Di siling ni Epstein, ihatag ko na sila nga duwa sa imo. Kay hindi man kuya sang possessive. And their sisters. No? Siling niya, ihatag ko na ang duwa sa imo. No? Hindi ko na pag hindi man kuya sang possessive, no? Or hindi man kuya mahikaw kung sa aton pa. Or hindi man kuya sang dalok. Kagang ilang nga mga sisters. Meaning, aside sa MI girl, no, ang ihatag sa iya ni Epstein, ang MI girl, kag may isa pa gid, no? Both sila and their sisters. So aside sa duha, may ara pa gid sang iban pa, no? Ambot kun ang ginatumod sa diri nga sisters, kun mga utod nila, mga utod sang sini nga mga babayi or daw generic lang nga pag-refer sa sisters kay mga kaparehos nila o mga kaupdana nila, kagrupo nila sini nga mga kabataan man nga mga babayi. No, sa aton sini nga mga kabumbo. Ti after nga nagwa ina si Lashak nag-resign sa iya sining current post as National Security Advisor sang Slovakia. Ambot ko nga ang nag-resign siya. No? Pero ti why man ni sa may file nga kaso sa iya. Nag-resign lang siya ya, no? After nga na-drag ang iya sini nga pangalan sa sini nga iskandalo. Ti why takabalo kung tuod gid man o kung hindi kay hindi naman mapamatudan sa korte ni kay why man siya kasuhan. No, basta nga tiyan mo na drag ang iya sini nga pangalan and then nag-resign siya after nga na-drag ang iya sini nga pangalan sa aton sini nga mga kabumbo. Aside sina, no, ang isa pa gid diri sa pinaka-kuan man controversial nga individual nga na-involved sa sining Epstein scandal, no? Kung may incumbent US President, may former US President. Si former President Bill Clinton. Si Bill Clinton, iya kilala ni saya sa US nga mahiligon Mahiligon magampang, no? In fact, during iya sang iya sining presidency, may iskandalo ni sa White House nga iya sining secretary sa White House, may relasyon sila nga duwa, no? Bisan nga kasado siya sa kay Hillary Clinton, no? Ti nabuyagyag man tong ila sini nga iskandalo sang secretary niya to nga si Monica Lewinsky while ara siya sa White House. President pa sadto si Clinton. Ti patihan man nga adtong iskandalo ni Clinton sa White House, isa to sa mga rason kung nga ang when siya nagdaog or when siya makabalik sa politika. No? Aside sa to, may accusations pagid nga si Clinton ang hampang-hampang man to sa kung ano man tong games ni
Jeffrey Epstein. No? May mga bag-o sini nga mga laragway nga nagwa. Pareho sila, no? Si Clinton daw former, hindi talang matumod kung former president na ni siya or incumbent pa ni siya nga president. No, basta man ang iya sini nga laragway, gapungko siya sa bangko. And then daw may daw hindi man naguro sabak gid mo Chris, no? Daw may mga sabak sa iya, no? Nga isa ka babae nga definitely hindi na iya si Hillary Rodham Clinton. Hindi nang iya sining asawa, tilain nga babae. No? Ginpana sa nang iya sa nadra nga nawong kay ti ginakabig isa man na sa mga biktima. Sa aton sini nga mga kabumbot. Tapos may mga picture pagid kuno nga ara si Clinton sa swimming pool. No? May ara pagid nga ara siya sa hot tub. Pero na-establish man ang connection ni Clinton sa kay Epstein kay makapila ka beses from the 1990s up to the 2000s kuno. May pila na ya ka mga laragway, no? Amo na mga pictures nga of the night inang si Epstein kag si Bill Clinton sa aton sini nga mga kabumbo. No? Pero may ari man disang response halin sa kampo ni Clinton. May spokesman si Clinton, si Angel Orenya, nag-post sa social media sa aton sini nga mga kabumbo kag way man nila gina-deny ina mga pictures, pilote sila nila ina nga mga pictures na sus dinikada dugay na old pictures na ang ginapagwa na, no? They can release as many grainy 20-plus-year-old photos as they want, but this isn't about Bill Clinton. Never has, never will be. No? Kung sa aton pa, bisan may mga picture pa da si Clinton, no? Bisan ano pa da, kadamo ang pagwa yung mga picture, parti sa kay Clinton. No? Ang upod sila ni Jeffrey Epstein, pero way isang bearing na, no? Kung sa iya pa. No, way isang kuana na, way na sang bearing nga mga picture na kay san-usan uhi pa na iya mga 20 pa na niya si Clinton. No? So dismiss nila ang ini nga mga pictures, no? Pero ang suspicion nga mismo si former US President Bill Clinton might have also been involved sa kung ano man nga mga activities, sex offenses nga nahimo sining ni Jeffrey Epstein. No? In fact, kung pamatian mo ya gani ang iban to nga mga conspiracy theorists sa US, no? Sa anggulo nga why kuno iya nagpanginmatay si Epstein kundi hungod siya nga ginpatay sa tong 2019 sa aton sini nga mga kabumbo, no? May duda ya gani nga basi kuno kay muan to sa mga Clintons, no? Pero why na ma-establish amo na iya ang lapta nga mga rumors nga ginapagwas ang iban nga mga grupo to sa may Estados Unidos ang Amerika. No? Imagine, damo pa ni sang mga prominente nga mga individual nga na-involve aside sa mga na-mention naton Bill Gates, Donald Trump, Prince Andrew, ang minister to sang Slovakia, Bill Clinton, no? Pati si Elon Musk na kuan gani din na mention man di. Nga gasakay-sakay man kuno sa eroplano ni Epstein. Ang iban mga public intellectuals sa US, no? Nga inang daw hindi mo ya bala mahambal kuno nga kun sa appearance niya nila sa daw mga inosente man, no? Mga sincero sa ila sini nga mga advokasya, sa ila sini nga mga kausa, no? Pero bangod sa naguluwa nga mga detalye sa sining Epstein files, makaduda ka nga inigali sila may mga itatago man sining nga mga dukot, no?
Ti imagine Bill Gates, no, isa sa pinakaalwan nga pilantropo sa bilog sining kalibutan, no, through sa Bill and Melinda Gates Foundation madamo ni sila sa mga nabuligan nga mga imol, no, pero ti may dukot man gali si Bill Gates, no, sining ganin ni Epstein, no, may ara sang resignation letter. Daw may kuan kuno, may staff siguro sa Bill and Melinda Gates Foundation. No? Resignation letter kuno. Ma-resign siya sa Bill and Melinda Gates Foundation kay permi siya kuno ginasugo nga magbakal sang bulong ni Bill Gates. No? Ang bulong nga ginatubar ni Bill Gates para nga mag-ayo siya sa mga konsekwensya sa iya sini nga gubyar sa mga Russian girls. Tidamo pa ni sila, no? May ariga ni Idris ang isa pagid ka individual nga nag-offer, no, sa kay Epstein nga kononta kay ti na drag na sadtong pangalan ni Epstein sang way pa sa na priso, way pagurod sa na priso, way pa sa na convict, no, ti nagwa nang iya sini nga pangalan nga sex offender nga may mga ginapang dala siya nga mga babayi nga mga kabataan, gina-traffic niya sa iya to nga propiedad sa may US Virgin Islands, may mga isla na to siya, no, amo nang natawag nila sining Epstein Island, no, adto na tong iyang mansyon kag kung makatabok to ti sakay sa iya sining mga eroplano kag ti dito na nagakaladto ang mga prominente nga mga individual nga may mga transaksyon sa iya, no, ti isa na da nga dito sila sa Epstein Island nagagamit sa mga kabataan nga mga kababaihan, no. Ti may isang nag-offer kuno sa kay Epstein nga sige, no, guba nang imo sini nga pangalan ti kuanon ta i-makeover ta ikaw, no, si kuan ini si Steve Bannon, no, si Steve Bannon isa ini sa mga former top advisors ni Donald Trump, no. Pero naghalini siya mga between 2018 and 2019 or before 2019, naghalini siya sa kay Trump sa White House. Ti may mga nakita man sa Epstein files nga mga messages, no, between 2018 and 2019, antes napatay si Jeffrey Epstein, kay 2019 siya napatay. Isa diri ka text exchange, no, man si Bannon kuan nimo White House advisor ti kuan man ni strategist, no, strategist para nga kuan abi ma-promote abing isa ka individual, no, ti nag-offer siya kay Epstein, no, gisurianay sila na Epstein, no, ga palibog sa Epstein paano ko ni ma-redeem ang akon sining pangalan man kay well known ako sa bilog nga kalibutan nga pedophile ko, no, ti ga offer sang mga point si Bannon, no, sining ni Steve Bannon, kalma ka lang Jeff, no, kalma ka lang Eps, no, kay islanta ng naratibo nga ina nga nagapalibot sa imo sini nga pangalan nga isa ikaw ka kriminal, no, amat-amaton ta na una i-tapnaon ta na ang mga kabutigan nga nagahambal nga ikaw ti kriminal, no, kag i-rebuild ang imo sini nga image bilang isa ka philanthropist, no, bilang isa ka philanthropo, no,
pagwaon ta ka nga isa ikaw ka pilantropo, no? Yes, ginakusaran ka nga kriminal, sex offender, ga involved ka sa human trafficking, kag ano pa da nga mga illegal, no? Pero ti matamaton ta na nga hayluhon ang image mo, no? I-rebuild nato ng imo sini nga image bilang isa ka pilantropo, no? Ti para nga matabunan ang mga crimes ni Epstein, no? I-rebrand siya as a philanthropist nga inang binuligon, bilyonaryo ka, ti ang balunta nga ginapang-donate mo lang imo sini nga manggan, akig ka sa kwarta. No? Ikaw maalwan, ga pang bulig ka sa bilog ng kalibutan, ga bulig ka sa mga biktima sang child trafficking, kag sa mga ano pa da, ga bulig ka sa mga ginagutom to sa Africa, no? Ga bulig ka sa mga biktima to sang illegal drugs, sa mga nagkala-addict to sa may Latin America, sa Mexico, sa Argentina, no? Mga kasubong sina para nga mapagwa nga mapakilala nga this is the new Jeffrey Epstein sa bilog ka kalibutan, isa ka maalwan, isa ka pilantropo, no? Tao nga nagahimo sang mga humanitarian na causes or mga advocacies nga nagabulig sa mga pigado nga katawhan sa bilog sini nga kalibutan. No, so may mga amo sina nga mga istorya. Ti ambot lang kung ang iban nga mga pilantropo da si Bill Gates gani, no? Pilantropo gani si Bill Gates, pero nagka-steady kuno kay bangod sa mahilig magkampang sa mga Russian girls. Ambot ang ibanda nga mga pilantropo ti mega pamangkot man subong, no? Sa Epstein files ayhan may Donald Trump, Bill Clinton, may Elon Musk, may Prince Andrew, no? Daw may ara gani sang from Israel nga nagagwa man nangyal sini nga pangalan sa Epstein files, si Ehud Barak, no? Former Israeli Prime Minister, gagwa man na minsan man nangyal sini nga pangalan sa Epstein files. Nga 2017 kuno ila sini nga conversation. Kay may plano kuno si Ehud Barak nga magtiner sa isa to sa mga residents ni Epstein sa may New York City. No? Ti may gapamangkot, may Pinoy ayhan sa Epstein files. No? May Pinoy ayhan sa Epstein files. No? May arayhan sang Pinoy. No? Filipino, wala ta kabalo kung Filipino politician, Filipino businessman, galing diri sa Pilipinas, sabi may ara man yang politician siya bangod kay businessman siya, or businessman siya kay bangod politician siya, no? Daw all in one na nayabi diri sa Pilipinas nga kun damo ya sa mga politiko tadi nga hindi mo na maintindihan kung politiko pa bala na sa kung negosyante gid, or kung negosyante bala na siya kung politiko na, no? Kay ti daw para sa ilaya ang politika kag business is one and the same. They are the same banana. Tiyan mo na nga, ara sila sa pwesto para magnegosyo or negosyante sila nga gapamulitika. No, do hindi mo na maintindihan. Ti either sila sa ila basta, no, kung ano man da sila. Ti ginapang mangkot man karon kung may Pinoy ayhan sa Epstein files. No, syempre ti hindi kada maka transaksyon niya sa kay Jeffrey Epstein, di ka to ya makalupad do sa iya sining nga Epstein Island sa may Virgin Island sa mansyon niya to. Hindi ka to ya makasabay kay Bill Gates sa hampang-hampang to sa mga Russian girls kung lubot to yung bulsa mo. Ti dapat bilyonaryo ka man guro, no? Or dako ka man nga personalidad nga inang sa pakon ka man malayan ni Jeffrey Epstein kay may ara sang kuwaon man si Epstein sa imo para nga may makuha ka man kay Epstein, no? Susubong way pa nagagwa kung may pangalan, no? Although may ara sang pangalan nga ginapatihan Filipina name, no? Filipina name nga nagwa man dito sa mga records, pero hindi to yasang kilala nga pangalan gid.
ginapatihan nga basi kag kwanto isa sa mga nangin employees lang abi siguro no basi nakatrabaho sa kay Epstein no nangin staff niya to or basi nangin kabulig sa mansyon niya to or kun ano no not necessarily nga may aragid sang testimonya nga Pinay nga babae nga minor de edad nga nangin biktima abi sang human trafficking ni Epstein no kay man amo na ganing ginahambal nga hindi tanan nga mga pangalan sa Epstein files implicated sa krimen or sa illegal activity. Kiti ang iban to ya pating mga kabulig nila kuno sa balay ginapanglista nilang mga pangalan no ti ara sa mga listahan nila. So hindi man yan necessarily nga tanandra may implied na nga may nahimo nga illegal. Ang iba na yan ti mga inosente man nga mga pangalan. No, sa aton sini nga mga kabumbo. In fact, may isa gani di sa mga nanging kliyente ni Epstein. May nakita siya kuno nga sa picture guro to or basi nakita niya babayi konektado sa kay Epstein namang coach siya. Jeff, ano na sa professional or civilian? No, ti mga code name nila na or mga code words nila ina ambot kun anong bod silingon anong diferensya sang professional kag sang civilian. Ti kon professional gali ti ano ti kon civilian ano no may mga musina nga mga gagamit sila sa mga code words no ti ginapatihan nga between professional and civilian ano na professional na gahampang na kay kon civilian manog timpla lang na sang Diyos manog mix lang na sang cocktail no hindi pa gilabti na kay civilian na no unlike ya sa mga professional ti dra kaya pili or amo na ya ang mga serviceable kumbaga no sa aton sini nga mga kabumbo ang iba niya ti mga civilian mga gakwana na mga nagapanigpot sang mga dahon-dahon nga nagakahulog bala sa swimming pool no mga muna mga servidora ti mga sibilyan na ya sila mga not for sale na sila kumbaga no or not for public use na kay ti mga kuana ya sila mga civilians no so ginahulat adiri kun may mga Pinoy or Pinay man nga prominente nga mga personalidad no negosyante, bilyonaryo or politiko or both nga magagwa sa Epstein files kiti makan mo 3.5 million ka mga pages ti ano-anohon wala ka pangusisa dira no ti ulaton ta kay base kag may makasipad sinadrang 3.5 million ka mga pages nganing nga gin pagwa na sa Department of Justice kon may mag-come out dira nga pangalan sang isa ka Filipino nga prominente nga personalidad nga may transaksyon sa kay Jeffrey Epstein kag nagwa ang pangalan sa Epstein files. 31 minutos na nagkaligan sa taknakas sa alas 9 sa aga. Iban sini nga mga balita siguro bantayan karon sa Bombohanay Saudo. Sanbay kay magasunod ng aton sini nga mga matahom nga mga drama, mga misteryosang kabuhi. Ang Once There Was a Love kag Recuerdos. Ini si Bombo Donny Dicalan. This is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!